Hinihil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw. May nilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa pa'y magdidilim. Lupa ng araw ng warawangit pagsinta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamating, at namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Bomborajo Philippines. Bomborajo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborajo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborajo Philippines. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga kaabyanan, yung kauturan ko kay Kristo. Pasalamatan nato ng aton mahal nga Diyos sa sining bago nga adlaw nga iya naman ginahatag sa aton, ilabi na gid sa mga grasya nga ginahanda niya para sa aton sa sining adlaw. Ini ang inyo abyan sa kanginan, si Sir Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul, nga nagaagda naman sa inyo sa pagsugod sining aton adlaw, paagi sa pagpamati kag pagpamalandong sang pulong sang Diyos, base sa Ebanghelyo subong nga adlaw. Ako iya makakita sa niya nawong sa pagkamatarong, pagbugtaw ko malipay ako sa pagtamod sang iya dagway. Mga muyo kita. O Diyos nga mo namay, paagi sa kapawas ang imo kamatuuran, tuytuyi ang mga nagatalang agod magbalik sila sa matadlong nga dalan. Kag itugot nga mga Kristiyanos magsikway sa mga butang nga batok sa sinangangalan, kag himuon nila ang mga butang nga angay sa sumulunod ni Kristo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag naghari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton karon ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 20, tubtob 24. Kagin pangbasol ni Jesus ang mga banwa nga ginhimuan niya sang kalabanan sang iya mga milagro, kay wala sila maghinulsol. Kailo ka Corazin, kailo ka man Bethsaida. Kon sa Tiro kag Sidon, ginhimo ang mga milagro nga ginhimo sa inyo. Madugay na kuntani nga naghinulsol sila sa abo kag sako. Gani nagasiling ako sa inyo. Mamag-an pa ang madangtan sang Tiro kag Sidon sa adlaw sang paghukom sang sa inyo. Kag ikaw, Kapernaum, bayawon ka bala sa langit, itagbong ka sa impyerno. Kay kung sa Sodom natabo ang mga milagro nga nahimo sa imo, magapabilin pa kuntani karon ang Sodom. Gani nagasiling ako sa inyo. Mamag-an pa ang madangatan sang katutaan sang Sodom sa adlaw sang paghukom sang sa imo. Sa aton pagpamalandong, ginakalipay na naman naton nga makaupod si Sister Sharon, Madre sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family. Welcome gid kag maayong aga, Sister Sharon. Maayong adlaw, Sister Mercy, kag maayong man nga adlaw para sa tanan naton nga mga tagpalamati. Subong Martes nga adlaw, Hulyo 18, 2023. Ang aton nga ebanghelyo nagapakita nga si Jesus sa Corazin kag Bethsaida nagpanaway to siya.
kag ginhambalan niya ang mga tawo nga kailo kamo, mga taga Corazin kag Betsaida. Kaysa kadamuon sang milagro nga ginhatag, nga ginpakita sila ni Jesus, wala man sila gyapon nagpati. Tig-agyapon nila ulo, ang ilang mga tagipusoon tig-agyapon. Ini nagkakahulugan nga, bisan ano pa kadako sang milagro, hindi sarang makakonverte sa tagipusoon nga matiga kag sang ulo nga sirado. Gani makasiling kita nga ang hulubaton tudtuod gid arang hulubaton nga nagasiling nga para sa mga wala nagapati, wala sang preba o kung sa mga pagpamatuod nga sarang maka-explicar o kung salang makakonverter. Pero sa mga nagapati, ang mga preba kag mga pamatuod hindi na kinahanglan. Kita, anong klase nga tagipusoon may ara kita? Para magpati kita, kinanglan gid bala naton ang milagro? O kung mga dagko nga mga makatilinhaga nga mga butang para kita makonverter? Sa tudtuod lang, kung ang aton mga tagipusoon, mapasinalamaton, kag nag-aapresyar sa kung ano may ana kita, dako-dako na ang milagro. Ang milagro nga kada aga makabugtaw kita, makaginhawas ang libre nga hangin, ang mga bulak nga nagabuskag. Kung makita naton ina, kag maapresyar naton ina, ini sa mga gagmay nga mga milagro, actually dagko ini sa mga milagro, pero kay ini sa mga usual lang nga hindi naton makita, nga wala lang naton ginasapak, pero ini sa ang mga pagpalangga sang Ginoo sa aton nga hindi maisip. May ara pagid nga isa ka punto nga nami pagid no bilang mga Kristiyano. Ang aton nga kabuhi hindi lang nabase sa milagro, kundi kabay pa ang aton kabuhi mismo mangin milagro. Sa tion sang kapiutan, sarang bala kita makalugpay sa mga kasakit sang iban. Kung may traffic o kung may mga hululaton kag nagiging patient kita bilang Kristiyano, naging pasensyoso kita, nagko na ang mga milagro. Nga sarang lang mabuhat sang tawo nga may pagidait sa iya nga kabuhi, may pagidait sa iya nga tagipusoon. Kag makita lang na naton nga pagidait sa aton man nga Ginoo. Sa mga nagamalasakit, sarang bala kita nga maghatag man kalugpay sa mga ginapigos, sa mga ginabugatan, kag may mga nagakinahanglan, sarang bala kita mag-ubra sang milagro para sa ila, paagi sa aton nga mga pagkamaalwan. Kung may pag-ilinaway ang mga tawo, nagadala bala kita sang milagro sang paghangop, sarang bala kita makahangop, o kung makahatag paghangop sa iban. Kung sa mga tao nga ginagutom, sarang bala kita magpadamo sang tinapay sa pagiging maaluman sa paghatag kung anong may ara kita. Ini siya liwat mga milagro nga hindi sarang mabayran. Mga magagmay nga milagro para sa iban, pero dako para sa tao nga nagatuo. Kag para sa mga tao nga naka-eksperyensya sang aton kaayo, ini sa mga milagro man nga makasiling sila nga ang Ginoo buhi. Kag paagi man sa imo nga mga milagro nga mga ginaubra, mga magagmay, maayo nga mga milagro, hindi milagro nga malain ang mga milagro nga maayo. Nagakabatsag sila sa presensya sang Ginoo, kag nagakakonverter sila. Sa liwat, ang mga Kristiyano nga maayo, wala na nagahulat sa mga milagro sang Dios, kundi gahimo sang ila kaugalingon nga mga milagro mismo sang Dios. Sa liwat, maayo nga adlaw sa tanan kag kabay pa nga himuon naton nga ini nga adlaw mangin milagroso para sa iban kag para man sa aton, sa pagiging mapasinalamaton kag para man pagiging maaluan para sa iban. Madamo gid nga salamat si Sir Sharon sa imo reflections kag matahom nga pagpaambit.
Sa mga young ladies nga luyag mag-contact sa mga mothers ang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, pwede ka mo mag-inquire sa LFB page Capuchin Tertiary Sisters Asia o kung mag-text sa cellphone numbers 0916-160-3913 o kung 0966-625-8698. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan. Nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian.
Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon apang nakahibalo-bala kamo. Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Mayong aga Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition.
Subong nga adlaw sang Martes, petsa 18 sa bulan sang Hulyo sininga tuig 2023. Kag sininga aga inyo mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa nagapanguna naton nga balita, sa balita lokal, liwat na naman nga magapatuman sang isa ka round sang big time oil price hike sa presyo no sang produktong petrolyo subong nga aga. Sa separadong advisories, ginpahayag sang Shell Sea Oil nga sila magapasaka sang 1 peso and 90 centavos sa kada litro sang gasolina, 2 peso and 10 centavos sa kada litro sang diesel, kag 1 peso and 80 centavos naman sa kada presyo sang kerosene. Mostly effective ini alas 6 subong nga aga, samtang may pila naman ka firms nga nagapatuman na alas 12 kaina sang kaagahon, and may pila nga karon pa sa hapon no magapatuman sang ilang price adjustment. Sa dugang pa nga balita lokal, ang pulis tubalano nga nakastigo sang duha ka mga kabataan sa may barangay 30, syudad sang Bacolod sang Hulyo 10 na faila na sang kaso. Sa prosecutor's office ginfile no ining kaso batok kay Police Staff Sergeant Harry Gonzaga, personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office, kung sa diin gin kastigo sini nakitaan gid sa CCTV ang duha ka mga kabataan matapos nga mabuka ang windshield sang iya salakyan sang maigo sang bato sining duha ka mga bata. Siya ang gipasakaan sang kaso nga physical injury in relation to Republic Act 7610. So magdepende pa sa piskal no kung ano ang mga evaluation nila sa ginpasaka nga complaint apang positibo ang hepe sa nga Bacolod Police Station 6 nga igapatawag pa sang piskal ining pulis agod nga siya ang makasabat. Subong adlaw natalana na umpisahan no ang voluntaryo nga pagguba sang 32 ka mga pumuluyo sa bahin sang Purok Lampirong, Barangay 2, Bacolod City, ukon sa palibot sining Mambulo Creek, agod nga sila ang makasaylo na sa relocation site. May report man si Bombo Cherry Grace Santillan na tuhoy tubala sa natakpan tubala no sa cybersex. Ti may panugyan dere si Councilor Celia Flor sa mga ginikanan na tuhoy sa pag-atipan sa ilang mga kabataan sa insakto. And naibaluan man suno kay punong Barangay Lady Glass Palen, which pamatian man naton karon ng yapayag nga ang rason kung nga na-track ining mag-live-in partner sa Takuling is bakod sa nadakpan man nga nag-engage sa cybersex or nadakpan sa Cebu nga nag-engage sa cybersex. Sila ang rason kung nga na-track ining mag-live-in partner sa bahin sang Takuling. Haon naton dugay-dugay no ang dugang detalye sa patrol kay Bombo Cherry Grace Santillan. And sa may barangay Takuling sa liwat no may ginpatigayon nga drug by bust operation, magluwas sa illegal nga droga, magluwas sa suspected shabu ang sospetsado nakuhaan pagid sang magic mushroom. Ano ining magic mushroom? Ibaloon naton dugay-dugay. Sa balita nasyonal, gina-highlight sang Commission on Elections o konsang COMELEC kahapon ang commitment sini sa full transparency kag accountability sang gilunsyar sining labing una nga procurement summit. Ang state-run Radio Television Malacañang o kon RTVM amo magadirect sa ikaduha nga State of the Nation Address o kon sa SONA nga patigayuno ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 24. Masami man gini no ang RTVM nga naga-cover bala no or naga-direct no sa mga activities sang presidente. Sa balita international, ang pila ka semana no mga 3 ka semana nga pag-ulan, pagbaha, paglain sang tiyempo dito sa bahin sang South Korea, nakatugas ang kahalitan sa pila ka mga buildings, sa pila ka mga infrastructure dito. At the same time, nakautas na sa karon no sang hindi magdubo 40 kakabuhi. At least 40 people na no ang nagtaliwan or napatay bangod sining paglain sang tiyempo sa may South Korea. Philippine Standard Time 41
minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. This time, ato na checkero no ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod. Subong kaagahon, may mayo ng tiyempo. Kahapon no, nag-ulan sang udto, but pagkagabi do na mayo-mayo naman ang tiyempo. Sige, checkero naton ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod subong aga kang pilapagid ka mga reports nga natipon sang patrol upod kay Bombo Cherry Grace Santillana. Bombo Cheng, good morning. Please come in. Mga kabombo, Bombo Jai, good morning. Bauti, matulutawahay nga kaagahon na diri subong sa syudad sang Bacolod. Kag ti makitaan kag maobserbara naton nga mayara pa lang sang pila ka mga public utility jeepney, specifically sa mga traditional jeepney nga nagabiyahe diri sa dalanon sa syudad sang Bacolod. So mga amoni nga mga inoras, usually makita naton yung mga traditional jeepney lang gid ang nagalibot-libot sa mga dalanon. Gahalin pa ini sa ilang mga garahean mga alas 5 sa kaagahon abang bajay kay T1 ka magambal katay traditional jeepney 24 hours ina sila nga nagalibot sa mga tagsa-tagsa ka mga ruta kag dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Kag di subong nagatahaw-tahaw o kunti wala naman ulan o kunti wala naman kita naka-eksperyensya sang pagpulo panaliti o kung na pagbubo sang ulan sini nga kaagahon do nga tika nami sa gahapon sang barikutot pagtulog bangod nga tika nami sang tiyempo o kung nga paghuyop sang hangin Bombo Jai o do nga wala nagainulan makabatsyag kita sa gihapon sa nga mabulubugnaw nga huyop sang hangin Bombo Jai kag ti base man sa monitoring sa aton nga mga ako na sa aton nga Bacolod City Disaster Risk and Reduction Management Office is so far no wala man sang may nahalitan sang pagbubo sang ulan diri sa syudad sang Bacolod bangod nga ti once nga mayara gani sang pag-ulan naga-monitor gid ina sila sa palibot kag ti sa posible nga pagtaas sa tubig especially sa mga creek o kana sapa kag suba diri sa syudad. So far wala man sang may nag-evacuate bangod sa pagbubo sang ulan Bombo Jai kag ti madamo gid sa mga kauturan naton nga nagapangamuyo nga ti hindi na magbubo pa ang ulan agud nga ti malaman ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga nilabhan kag ti especially bala sa mga estudyante nga fresh graduate o kunti naggraduar sining school year 2023 is nagapangamuyo nga magabulubugnaw o kunti tahaw-tahaw na ang pag-ulan kag ti magwa na si haring adlaw agud nga ti once daan nga fresh graduate kaya Bombo Jai ti nagapangita ka sa especially kung nag-graduate ka sa college so ang iban is baka-baka man pangita sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga posible o kung na pwede nga obrahan Bombo Jai samtang apila naman niya ka mga fresh grad is nagapulo pa huway danay gina-seize danay nila ang moment nga ti makapulo pa huway sila danay sa makadali antes ini sila mag-face sang bag-o chapter sang ilang mga tagsa-tagsa ka mga kabuhi samtang naman niya Bombo Jai ang mga naga-moving up o kuti nag-graduate sa mga senior high school. So, nagabaka-baka man kwa sa mga entrance exam, process ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga documents, agud nga makapa-enroll sila sa ilang luyag nga kurso Bombo Jai. Samtang ti ang iba naman naton nga mga kauturan is ginpili danay nga mag-stop danay sa pag-eskwela bangod nga ti kapusman sa ilang mga budget nga magpatuloy o kung magsigi-sige sa ilang pag-eskwela Bombo Jai bangod nga kabudlayan sa kabuyal do nga ti mayara man sa gihapon sa tsansa nga maka-eskwela sa liwat kag eskwela balik Bombo Jai kay ang education is sige-sige man na iya wala man na sa untat Bombo Jai so hindi man race ang kabuhi o kundi pauna-una dira so take your time kay ti tanan-tanan is mayara gid sa pacing sa kabuhi Bombo Jai samtang ti amo na good luck sa mga tagsa-tagsa ka mga journey sa aton nga mga
kauturan na Bombo Jay. Kag ti sini nga adlaw ti kung maghalin kita sa aton nga mga tagsa-tagsa ka mga panimalay o padulong sa aton nga trabaho o kung ano pa dira nga mga agenda subong nga adlaw. So maghalong gid kita kag ti mas maayo gid Bombo Jay nga may dala gid kita sa gihapon sa nga panaming pareho sa nga payong kalo kag ti jacket kay ti posible di naton mapaktan ang pagbubo sang ulan diri sa syudad sa Bacolod kag pila pa kabahin sa probinsya sang Negros Occidental Bombo Jay kag ti ulan init ya amo man ang baka-baka paglimpyo sang aton nga mga street cleaners sa dalanon diri sa syudad sang Bacolod kay ti kung ulan ya Bombo Jay jacket lang na sila tapos magsuksok sang raincoat kag ti magsuksok dira bisang butas agud nga ti padayon sa gihapon ang ila nga pag-obra buti ka nami lang nga Bombo Jay nga ulan init ya ginagampanan gid ang tagsa-tagsa ka mga responsibility sa aton nga mga street cleaners kag pila ka mga kauturan naton nga nagabaka-baka man sa kabuki Bombo Jay. So ang iba naman is papauli pa lang sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay specifically sa mga security guards, sa mga nag-aobra sa BPO company. So amo na Bombo Jay halong lang gid kita tanan sini nga aga kag ti syempre sa 24 oras halong gid kita sa tanan-tanan nga tinion Bombo Jay. So matawhay ang sitwasyon subong nga kaagahon diri sa syudad sang Bacolod Bombo Jay samtang ti sa naibal-an nato no ato bala Bombo Jay sang tinalikdan nga inadlaw kung sa diin mayara sang nadakpan nga mag-live-in partner kung sa diin ginagamit nila ang ilang apat ka menor de edad nga mga kabataan sa cyber sex so kunti ang sexual exploitation Bombo Jay boti ginikanan pa no ang nagamit mismo sa ilang mga kabataan Bombo Jay. So nakipag-angot kita Bombo Jay sa punong barangay sa barangay Takuling nga siya counselor / punong barangay Lady Glass Palen kung sa diin base sa iya nga nakuha nga information. So dugay naman ini ang magka-live-in partner nga naga-star dira sa barangay Takuling especially ang ini nga lalaki Bombo Jay. So dugay na ini siya nagatinir sa isa ka subdivision diri sa syudad sang Bacolod. So wala siya gani Bombo Jay o kunti suno kaya Kapalen wala siya nag-expectar nga mayara gali isang amo ni bala nga mga kakatabo sa ilang barangay Bombo Jay kag ti abi nila una-una nagapatawag sang kagawad agud ti mag-witness o kunara ang presensya sa amo ni nga ginapatigayon nga entrapment operation ti abi nila bypass operation una-una. Pero ti pag-abot nila didto sa area didto gali nadakpan ang ini nga magka-live-in partner nga involvado sa sexual exploitation Bombo Jay. So aside sa mga kapulisan sa Police Station 6 kag DSSD Bacolod, yara ang presensya sa nga DSWD nga gikan pa sa Cebu Bombo Jay. So madamo sang nagapamangkot nga ara ang DSWD Cebu nga yari diriya ang operation sa syudad sang Bacolod. So didto gali na balaan Bombo Jay nga didto naka-base o kung nakabase ang opisina gid mismo sa nga dong nagalid bala sa nga muning online exploitation nga involving mga minor de edad Bombo Jay kung sa diin ti nagapakita ako na ginapicturan ang mga ginikanan ang mga private parts ang ilang mga kabataan tapos it's either picture o kun video tapos ipasend naman o kun isend sa mga foreign national Bombo Jay kag ti mayara sang na-track ang mga kapulisan kag ti ang mga involvado o kuti sa nagalid sa ining operation nga Australian o kunti Australian foreign national ang nagakapyot sa ila Bombo Jay. Ti aside sa Cebu sa Bacolod, mayara man sila nga na-track nga mayara pagid sa nga iban pa ang mga facilities kag organization nga amo man ni
ang ilang mga Kumbaga Bombocheng do ining Australia National do amo ning ilang recruiter, ilang agency nga ginatrabahuan nila. Yes, Bombojay. Amo na ang base sa pahayag ni Councilor Palen. Do dito ang do sila bala ang handler o konti Australian ang nagakapyot sa ila tapos ang Australian siguro man Bombojay ang nagapangita bala sa client o kunti sendan dirabi sa mga litrato o na videos nga kuha diri sa pungsod Pilipinas sa Bombojay. So aside base sa nakuha ni Councilor Palen sa mga operatiba, so ang ini kuno Bombojay nga o kon mga facilities hindi lamang gikan sa Cebu kundi wala man o kon hindi lamang diri sa Bacolod kundi mayara man kuno sa probinsya sang Iloilo o kon Panay Bombojay. So naga-travel across from Panay Pagijaya ang amo ni nga mga sahi sang modus o kunti ano pa ni nga mga ginatawag nga paagi sa online exploitation Bombojay. So sa amo ni nga hugada man bala Bombojay. So amo ni nga ginapatihan nga mayara sang isa ka organization diri sa pungsod Pilipinas nga nagakontakan ay man lang sila regarding sa amo ni nga mga sahi sang modus Bombojay. So suno gani sana napamangkot ni Kapalen sa isa sa kabataan sang ini nga mga ka-live-in partner. So ginpamangkot sa kung ano ang palangabuyan sang iya nga amay kag Iloy. Susunod sa bata ko na Bombojay, ang pangalabuyan sang iya nga amay is nagabiyahe sang tricycle Bombojay. Samtang ang Iloy sinikunuya naga-cellphone lagi ni siya kunuya pero may Bombojay. Do dira kuno ang iya nga palangalabuyan o kunti pangita sang income through cellphone. Wala sila kabalo, So, sila nagali ang ginagamit nga palangabuyan Bombocheng. yes, correct yun Bombojay, no? Amo giniyang masubo-subo man nga parte bala sang kabuhi sang ini nga mga kabataan. Ti abi guro nila ya Bombojay, normal lang balahaw. Kiti Iloy kag amay nila ang naga-picture pero ti without knowing ginagamit na sila galiya para sa mga amo ni nga mga hugada pa kumbaga o kon aktibidades Bombojay kag gina amo ni nga way is ginahimo palangitan-an sang ilang mga ginikanan Bombojay. So amo man na ang panawagan niya kapag Palen nga ti dapat ya Bombojay ang mga ginikanan mismo ang malid sa ilang mga kabataan sa insakto nga direksyon hindi kay gamiton pa especially sa mga menor de edad sa amo ni nga mga aktibidades Bombojay. Kiti ang una diri nga maapektuhan isang ila mismo nga mga kabataan Bombojay. So Bombojay, yari bala pamatian naton ang payag gikan kaya punong barangay Lady Glass Palen. Coordinate man lang si DSSC sa barangay kay kinahanglan duwa ka representative from the barangay to witness the evidences, the laptop, cellphones, and others. So, kapag abot kami sa mga kagawad, wala na ang mga minors, ang parents, kag ang mga evidences, so na-check na lang. So, ang ang na-face sa information gathered sa ato ng mga kagawad, si Kagawad Tamayo, she's in charge of that, and Kagawad Pilato for peace and order. So, ang nila is ang PSWD from Cebu ang nagkadto dito. Then, ang together with the SSD Bacolod and ang ato ng mga police officers from Station 6. Yes. So, ang inyo, sininga information, Kap, ano ang information nga nakuha nyo dito nga aging patigayunan ini sila sang entrapment operation? Yes, actually pagpabalo hindi na na drug, no? So pag-abot dito ang information is may exploit ang mga minors or iyan ang involved ilang man mama o ilan na mother, no? And ang ilan na father man were in live-in partner man ni mama nila, no? Kada may magulang ni bata. But ang to is gina-involved into online
Exploitation ka? Online exploitation na nagpakita sa inyo ng mga private parts. So, sexual exploitation. Okay, so paano ini sila na track up sa inyo sini nga impormasyon? Actually, pag-abot sa mga kagawad, tapos na ang entrapment, ang business na lang sa mga evidences. So, nang wala sila katag details up to that kung paano na-entrap. Okay. So, bali paano ini sila yan na track gid kap nga naga-engage ini sila sa sex exploitation? May idea nga itong sini nga barangay kap? Yes, ang base man sa amo na pagpamangkot sa DSSD and the SWG Cebu na ang ini is may foreign national which is go Australian na may nagkakapot sa ila. Then may base na sila sa Cebu, that is why na Cebu, DSWD nga. Then may some other parts of the Philippines get na involved, not only in Bacolod but in Cebu. So, may may go kasandipat, may go na mga organization na sila handle sa ila. Okay. So, balikap may nadakpan sa ila sini nga mga kaupdanan nga nag-engage man sa sex exploitation? Yes, this is an official kay magpamangkot mananamot. Yes, sa Cebu may dito kay go dito ang kumbaga main office nila. Okay, so may nadakpan dito ang Cebu, and then nakatungod nga may nadakpan dito, may natrack ang diri sa Bacolod nga sila naga-engage man sa amo na nga himuon. Do amo na ka. Yes, correct. I think nag-travel sila across man sa Panay Island sa another man na isa man naman nagkagat engaged the same activity. Okay. So ang nadakpan dito is mga foreign national man kap or local? No. Local. Actually, ang lalaki is ang mga siyang taga-Takuling. Ang babae is from the other barangay. Na live-in partner sila. So, ang pamangkot nila kung ano ang live yung pamangkot kung ipamangkot ano ang source of income. So, ang ang lalaki is a tricycle driver. Ang babae is sambal-sambata is nag-cellphone ng nananay. Okay, kumbaga mamba man nga housewife nang gid ni siya yakap. Yes, cellphone na kanon ang work ni mama. Okay. So balikap ano na diri ang ila sini nga record, wala man sila record dira nga sa inyo nga barangay kag sa mga police station dira kap. Wala gid sa barangay. For the police hindi lang ko kapalo. At for the barangay wala kay ang is ang lalaki mo taga-Takuling ang others is from the other barangay. So ining amay sa mga kabataan, wala diri record gid sa inyo. Wala. Okay. So, ginkakibot man ni Kaps ang barangay, ang ining natabo? Sorry. Ginkakibot man isang barangay, ang ila, sining ang ginahimo? Of course, no, nakibot kita. Kaya usually, ang ato man lang yan is illegal firearm, drugs, sa panawag ang police, no? So, yes, kasi basis, wala, give me naka-report man, or last 2 weeks ago, dato kami ko sila na area, wala man may nakapanungkit na may na may amo na mga activities sila. Yes. So bali ila gid sila nga boss gid gali yakap taga Australia do amo na. Yes, based sa pagpamangkot sa mga kagawa. Okay. So balikap sa inyo man monitoring aside sa ila may ara pagid sang iba nga nagaamo sina dira sa barangay kap. So far, kabay pa wala na, no? Hindi naman kay ang mini area, though part siya sa subdivision na area, where dapat may housing na may temporary housing. So, nang kabay pa na wala na, kasubo kayang involved mismo ang ilan na parents. Yes, Kap. So, balik Kap, diin ining mga kabataan na buligan man ini sa aton sini nga barangay Kap. Kahaga po, sa natabo, nagsadala kita ng kay bata na diaper, gatas. Mga needs. But there's some needs. But upon coordination from the SSD, na sila sa safe place, for para maka-go back man sila sa ilan na normal life dito, usual activity yan nila as a child. Yes. So kapang imo sini nga reminder sa imo sini nga mga pumuloy dira sa barangay Takuling?
Yes, a reminder, this is a lesson learned sa ato ng mga nanay, no? Of course, sa pagbalay ng nanay, no? Sa mga nanay na to, na hindi nakagigat involved ang ato ng mga bata sa mga amunin na especially sexual exploitation. Kaya ang bata, kagulman takis ang rights of a child, hindi siya part ang ato na bata is to have a decent life, to right to play, no, right for an education, hindi para sa sinihan others, hindi para sa sinihan activity. Yes. So ang ato lang panawagan kapay panawala na natin, no, ang mental review develop sa kapigado. But there are other sources of alternatives. Ang ato na DSSD and the SWD may mga other livelihood programs para dira, no, para ma-divert ang ato na income dira. At those na mga neighbors or sa mga friends, the other family members na may nabalaan na mo na activity, report directly sa barangay, sa police stations, sa ato na social workers, the SSB and the SWD, para kung nag-care kita sa bata, kung nag-care kita sa tupad-balay natin, dapat ihatag natin ang para sa bata na rights natin. So report lang ta, kag-alagas di vigilant sa ato ng mga parents, it might be na hindi matabo sa ilan na within the household, but basi matabo sa other areas, no, sila tas di vigilant on those activity, kaya local tako na organization ini. So let us protect our children. Yes. So Bombo Jai, no, yara naman sa pribado nga institusyon ang ini nga mga apat ka minor de edad nga bata o kung kabataan sang magka-live-in partner nga tiko sa diin ang ini nga mga ka-live-in partner is yara naman nahunong o kung naaresto sa Police Station 6 para sa proper disposition. Bombo Jai, samtang ti Bombo Jai ang bilang chairperson sa Committee on the Welfare of Children nga si Councilor Celia Flor, ti kasubuan man ini siya Bombo Jai bangod nga ti may ara sa nga amuni nga insidente nga ti may ara sa apat ka minor de edad nga nadalahig pa sa amuni nga mga aktibidades sang ila nga mga ginikanan. Bombo Jai. So nagahambal man ini siya nga pinaka-importante dira is yara ang DSSD magapatigayon sang operation agud ngiti mahatagan man sa insyakto nga pag-atipan ang ini nga mga menor de edad. Bombo Jai, kung sa diin tiyara naman ini sila sa isa ka area, kung sa diin hatagan ini sila sang kahigayunan nga ti ano man bala sila Bombo Jai, maplastar man ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga paminsarhon sa mga natabo bangod nga ti aduwagin nila kaginikanan ang naarestado sa amo ni nga mga aktibidades. Bombo Jai, agud nga ti mapadayon sa gihapon ang ilang pag-eskwela kagati ano man sila gihapon mapadayon ang ilang kabuhi kag ti ano man nila Bombo Jai ano man bala nila ang ilang mga paminsaron o kuno huna sa mga gakatabo. Bombo Jai, ti amo ginang pinaka-importante nga mayara gid sa nga proper guidance kag ti nagapanawagan kag nagahingyo gid si Councilor Flor sa mga munibala nga mga sahi nga ginikanan nga kuntani dapat ibilang isa ka ginikanan dapat treat ang tagsa-tagsa ka mga kabataan sang maayo kag ti ang iban gani Bombo Jai ang iban nga mga ginikanan do haluson nga hindi palamukon o kon palamukan ang ilang mga kabataan yan hangid tsaktuhon bala nga pagpadako ti amo na bala Bombo Jai kabay pa nga amo man na ang paminsaron sa tanan nga mga ginikanan nga ti hindi nang mga child labor mga pareho sini nga mga online exploitation kabay pa nga ti hindi na mag-engage pa sa mga amo nga aktibidades ang mga ginikanan kag kung sino pa dira nga luyag o kung nagagihimo sa gihapon sa nga muni nga mga aktibidades sa Bombo Jai involving minor o kon menor de edad. Bombo Jai. So Bombo Jai, yari bala pamatian naton si Councilor Celia Flor.
Ano na siya, ginavideohan. So, pwede na siya sa cybercrime. Tapos, may ara na siyang OSEC, online, ano ganini? Sexual abuse of children, na bala mo, SAEC or OSEC. So, they can be accused of that. No? So, pwede ginaka-file dapat. That's a public crime na siya. So, I think the social worker can file a case against the parents, no? So, tapos, dapat i-secure na ang kabataan. So, may i-rescue na sila dapat sa social services nato. So, I think na pwede nga police lang mo. Dapat may social worker, gita siya. And then, dapat, ma-file gina sila kaso against the parents, and may counseling pa na ang minors, may counseling man na ang parents. Pero, dapat file lang gina kaso. To sa tanig mo na, pag-rescue, dapat aragid ang sa bali sa tanan nga proseso, aragid dapat ang social services, ang social workers. Pati kabataan yun na di ba lagi ginkuan yun na, ginbunag ina siya, nga dapat hindi lang gani masiling naton nga pagpalangga, pagdakuon naton ang kabataan hindi lang sa pagpalangga, kundi sa pagrespeto. Children have rights, no? So, hindi na siya siling miyara kita nga ginadisiplina po na amo pa nga sakit niya, no? Hindi na pwede, no? So, much more nga ang aton kabataan, mayara kita nga laws protecting them, no? So, ang mga ginikanan, this is a warning to you, no? From the city, nga hindi niya pag-itolerar sa syudad na amo ina nga mga modus sa mga parents nga ilang nga ginakwartahan ang ilang kabataan, no? So, that is abuse and a form of actually extreme abuse ina sa kabataan, no? So, be warned. Ako niya, be warned kay kadamo sa mga parents naton nga abi nila kay tungod online ang abuse is do hindi mabatyagan, no? Pero grabe na nga trauma sa kabataan. Hindi lang trauma kundi ang ilang thinking, you condition them nga para sa abi nila normalization of that kind of abuse, no? So that should not be done sa aton kabataan. So, dako gid no, insakto gid Bombocheng, ang mga inepekto sini sa mga bata at isubong wala pa sila nakaibalo, bala nga hindi ni gali dapat kay ti dako man nila pagsalig sila mga ginikanan, pero makaapekto gid ini no sa ilang pagdako kun hindi bala Bombocheng maagapan or ma-assess man bala no sa Department of Social Welfare and Development, pero maayo gid kinatapna bala samtang temprano pa Bombocheng agod nga maprotektahan man ang futuro sining apat ka mga kabataan. Yes, correct. Kaya Bombo Jai, no, amo gina pinaka-importante dira nga as time goes by nga ti ano man bala masangkol man sang ini nga mga kabataan ang ilang mga inagyan kay ti tama gini ka traumatic sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga paminsaron, although nga ti may ara pa sa nga nagaedad 2 years old Bombo Jai, kung sa diin ti kabay pa nga magdako sila ti mabalaan nila nga hindi amo ang ginubra sang ilang mga ginikanan kag ti kabay pa nga magdalag ko sila nga ti mangin maayo pagit sila nga mga kabataan kag ehemplo man sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga tawo sa ilang palibot Bombo Jai. Sige Bombocheng, thank you gid. Bombo Jai, report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo. Madamo gid salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan live dito sa Bukal Public Plaza kag sa update man nga iya ginhatag na tuhoy sining mga ginikanan no 28 anyos nga si Mary Rose Maribao Campaner, ang amay 35 anyos nga si Romy Librando Ligid-Ligid kag sa ginhimo nila no sa ilang mga kabataan makaluluoy iti wala pa ni mga buot no ini mga bata nila anom katuig nga bata nga lalaki, siyam katuig nga babayi kag may ara pa sang kapid no fraternal twins nga nagaedad sang 2 katuig. So na-rescue sila ang gindala na sa may balay pasilungan sa Bacolod City Police Office samtang pending pa ang assessment sa Department of Social Welfare and Development. Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga.
Magabalik ang aton palatuntunan pagkatapos ng pila ka importante nga mga panumdom. Sa mainit, mapaa nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Mamang super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na Time 14 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan ang Bombo Reports First Edition. Kahapon, nag-award na na bato na sang maswerte nga mga tagdaog sa aton nga Buena Mano Salvo Year 17 promo ang ilang mga cash prize. And this time, handa na bala ka mo mga kabombo sa bago na naman nga launching sang aton nga masunod nga promo. Di malapit na lang no, magasugod na naman ang isa ka bongga nga promo diri sa Bombo Radio Philippines. 6.5 million pesos worth of prizes ang ikapanagtag nationwide. So matipo na kamo sang masunod nga mga proof of purchase. Samtang temprano pa no, ang mga masunod nga proof of purchase nga inyo tipunon ang ginalakipan sang una efficacent oil. Magatipo na nga daan sang isa ka efficacent oil cover in any size and variants. Kaduha, Knorr broth cubes, no? Isa ka empty pack sang Knorr cubes in any variant, kag pwede man ang box. And Orocan, isa ka product sticker or coupon bearing all Bombo Radio promo titles, kag of course Silver Swan. Soy sauce na siya o kon sukang puti. Isa ka empty stand-up pouch or empty stand-up pouch paper label, at least 3/4 whole o kon isa ka sachet sang Silver Swan soy sauce o kon sukang puti.
kag R Florete Pawn Shop and Jewelry. Saman kakapon, for every 100 pesos purchase of jewelry, watches, o kon any pawned item. So bantayan lang mga kabombo ang official launching no sa adlaw sang Domingo this coming Sunday na July 23, 8:30 a.m. sa Good Morning Philippines program para sa dugang pagid nga mga information, sa dugang nga mga guidelines no kung paano maghulog sang entry kung ano pagid ang iban pagid naton nga mga kinahanglanon. So subong pa lang magbakal na kamo kag magtipo na sang napilian nyo nga mga proof of purchase. Philippine Standard Time 16 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Sa bahin no sang South Korea nagdangat na sa hindi magnubo 40 ka mga persona ang nagkalamatay bangod sa mabaskog nga pag-ulan kag pagbaha nga nagtugaman sang landslide kag pagkaapekto no sang ilato nga electricity and nagkasubong man sa ilang internet sa bahin no sa pungsod South Korea. So at least 40 na ka mga persona ang nadulaan sang kabuhi. So far, abisar nga madamo sa mga Pilipino dito sa pungsod nga nagatrabaho bilang overseas Filipino workers, wala man no sang minor record nga involved o kon halitan or nasamaran dito sa malain nga tiyempo. Ang disasters or ang wala no nga insidente ang nagatuga mano nga magpanawagan bala si President Yoon Suk Yeol natuhoy sa climate change no sa pungsod kay summer to sa karon sa may South Korea pero amo na 3 na kasimana nga nagainulan. Isang Sabado gani ginsaka to sang baha no naglapaw gid ang tubig sa isa ka tunnel sa bahin to sang Chongjo. Kaga sa latest diri nga figures, hindi magnubo sa 13 ka mga persona ang nagkalamatay samtang yara sa sulod sa ilang mga salakyan matapos nga natrap sang tubig baha. Ang kabugusan nga death toll sa karon hindi pagid matulid no, hindi pa mabalaan, pero nagapadayon pa ang pag search and rescue operations dito sa mga mga rescuers no, nagapadayon pa ang ilang pag ubra or pagtrabaho dito sa drain, sa tunnel sa Central City sa Chongjo kag nag-deploy naman no sa mga divers agod nga ma-retrieve ining mga biktima. Makaluluoy at least 15 ka mga vehicles lakip na no ang isa ka bus. May mga pasahero pa ining unod ang natrap sa underpass sang Sabado matapos no or kadungan sang nagpagsaka sang tubig sa nasambit nga tunnel. Mayara man sang siyam ka mga survivors nga nakitaan samtang ting mga pamilya naman niya nagakasubo pa no kag nagakasubo gid bala no sa ini nga insidente, especially ang mga may namising bala kay tigakabalaka kung diin na ang ila nga mga himata kung buhi pa bala no or kung may tsansa pa nga masapuan or makita ng mga ini nga mayara pa sang kabuhi. Philippine Standard Time 19 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay balikan naton si Bombo Cherry Grace Santillan kay sa may barangay Kabog Balano. May ginpatigayon nga drug by bust operation kung sa diin 3 ka mga persona ang nagkaladakpan. Aside sa nakuhaan ini sang suspected shabu, nakuhaan pagid sila sang magic mushroom. Ano ining magic mushroom? Ang magic mushroom o kon ginatawag nga shrooms o kon mushrooms no. Isa ini kasahi sang mushroom. Nalipat ko sa Ilonggo nga term sang mushroom no pero oo isa ini siya kasahi sang mushroom nga nagaunod sang drugs nga psilocybin o kon psilocin nga ginatawag. Ang ini nga mga drugs no nga yara sa magic mushroom is nagatuga ini sang hallucination. Kaga ining psilocybin do ano ni siya do powder ni siya pero nagakaman siya in capsule form. May
pila ka mga mushroom nga mga poisonous pero mayara mga kabombo nga mga mushroom nga makapahayiman bala sa isa ka persona. So aside pagidya sa illegal nga droga, aside sa suspected shabu, nakuhaan man ining 3 ka mga persona sang magic mushroom nga nagaunod sang psilocybin o kon psilocin. Di masami naman niya nga ang mga mushrooms no ginakaon nato no, may pila ka mga mushroom nga sarang nga makaon. No, pero ining ohong gali sa Ilonggo no, sa Iligay non ining mushroom. So ang may pila ka mga ohong no nga makaon naton. And muna may pila nga nagaunod sa nga drugs nga makatugas sa nga hallucination. So ining powdered psilocybin ang pwede nga ma-snort bala no or masuyop or ma-eject man. Kaga ang ini nga mga mushrooms no pwede ini mabutang sa tea, madugang sa ginluto abi nga pagkaon, madugang man sa fruit juice. And mayara man nga mga mushrooms no nga do kaangay bala sa psilocybin mushroom pero poisonous, no? So kung magkaon ka abis sa nga poisonous nga mushroom, ti ma-damage ang imong liver, no? Or worse, madulay mo kabuhi. Tiga dumilian, no? Sa layi, ang magpatubo, magbaligya, o kon mag-bit-bit sining nasambit nga mushroom. Kung madakpan ka, posible ka nga mapinahan o kon mapreso. So ang mga naga-suyop or nagagamit or nagakaon sining mushroom nga mayara sang psilocybin or psilocybin mushroom, ang ila masami nga nagakabatsyagan is do excited sila, no? Do bala makalot hawat ang ilang nga ginabatyag, and then confused o kon paranoid, anxious o kon overwhelmed. Amo ning gaka-epekto bala sang nasambit nga mushroom sa emosyon sang isa ka tao, no? Do over the edge ka bala, no? Excited ka, the same time paranoid ka. Tigi amo magina mas amino sa mga nagagamit bala sa illegal nga droga, nagaka-paranoid sila, abi nila may danger bala sa palibot, no? And then nagaka-anxious sila and nagaka-overwhelmed. Ang epekto sini sa lawas sang isa ka tawo, amo na hallucinations, kag tripping. And then, hindi bala maayo ang imo nga pamatian, kag ang imo nga pananawan, gaka-distort ang sound kag vision, and posible man nga magsuka-suka. Ang eksperyensya sang pagpalanuka. So, masami ini nga nagakabatsyagan ini nga amo sini nga nga epekto for 5 hours, no? Maga-last ini for 5 hours. So, ining ng 3 ka mga persona nga nadakpan sa drug by bust operation, nakuhaan pagid sang magic mushroom dito sa bahin sang barangay Kabog. So aton ibaloon ang dugang nga detalye tuhoy dire, no, sa identity sining 3 ka mga persona, kaga di nilaging kuha ining magic mushroom kag kung ano ang tikang sang mga otoridad tuhoy dire. Yara sa piyakalinya chekeron ta si Bombo Cherry Grace Santillana. Bombo Cheng, please come in. Mga kabombo, bawajay 3 ka mga persona ang arestado matapos ang ginpatigayon ang bypass operations sa Bacolod City Police Station 5 sa may area sa Barangay Kabog sa syudad sang Bacolod. Kung sa diin na konpeskar sa ila ang kapina 13 ka gramos sa suspected shabu nga nagabalor 88,400 pesos kag magic mushroom nga nagabugat yara sa kapina 3.6 kilograms kung sa diin mera sang market value nga 361,000 pesos. Ang ini nga mga sospetsado ang ginkilala sa Dayan Tolmo, isa ka babayi kag starman sa nasambit nga lugar, samtang ang isa is ginkilala nga siya Franz Jovi Tulmo, 26 anyos kag isa ka lalaki, kag nga ginkilala man siya Fiere Santillana, naga-starman sa nasambit nga lugar, kag isa ka lalaki. Bombo jay. So bali 3 ini sila nadakpan mismo sa isa ka subdivision sa may
Barangay Kabug, Bombojay. Kag ang ini nga bypass operation is gapangin pangunahan sa station commander sa Police Station 5 nga si Police Major Jory Puerto. Kung sa diin na recover sa ini nga mga persona ang isa ka heat seal transparent plastic sachet nga mayara sa nga suspected shabu bilang bypass item, 2 ka dalagko nga pakete sang suspected shabu, 5 ka medium sang suspected shabu, kag 2 ka mga gagmay nga pakete sang ginapatihan nga shabu, Bombojay. Kag tinakumpiskar man sa ila ang bypass money nga nagabalora 500 pesos kag 400 pesos nga ginapatihan gikan ini sa nasari-sari nga denomination, Bombojay, o kuti ginapatihan nga proceeds ini nila sa illegal drug trade. Kag nakumpiskar man sila ang isa kadagko nga pakete sa magic mushroom, 5 ka medium size nga mayara man sang magic mushroom, kag 11 tanan ka mga gagmay nga pakete nga mayara man sang unod nga magic mushroom, Bombojay. So sa karon ti kunyara ini sila sa may kustudiya sa kapulisan agud nga ti sa paidalom pagid sa investigasyon kung diin ini nila nakuha ang magic mushroom kag amo man ang suspected shabu, Bombojay. So ti do ka bag-o naman ini no nga recovery kay ti masami makuhaan sa mga persona kung subject sa mga bypass operation is sa marijuana kag suspected shabu samtang subong kadalagko o kuti 3.6 kilos gid sang magic mushroom, Bombojay. Kay ti ang Bombocheng no sining makitambla sa nga Facebook live nga mga pictures kadalagko sa mga photo sining magic mushroom wala pa dayon nila daw na powderize no basi plano pala ni nila iputson kay ibaligyaman. Yes, correct kay Bombojay no, posibleng at ipakpan nila sa gagmay man kay mayara pa sang isa ka pakete nga dagko pa ang putos sini, Bombojay. Kiti ang ining magic mushroom, Bombojay, is illegal diri sa pungsod Pilipinas when it comes to pagbaligya sini kag pagtransport. Apang legal ini siya when it comes to possession kag cultivation, Bombojay. So amo pag ginaton nga hibalon sa karon magkuha kita impormasyon gikan sa station commander sang Police Station 5 kung paano ini ginapatigayon ang bypass operation kag kung ano ginibala, Bombojay, ang magic mushroom kay tiya base sa nakuha naton nga initial nga information kag tiya base sa research, Bombojay, ang ini nga magic mushroom is makapahalusinate sa isa ka tawo once nga mag-take sa magic mushroom, Bombojay. Ti amo pag gina no do improve man ang pagbaligyaanay sa nga mga illegal nga droga o ti illegal nga mga buluhaton diri sa syudad sang Bacolod, Bombojay. Hindi pa sila kontento, Bombocheng, sa shabu. Gusto nila super high pag-edugangan pag nila sang magic mushroom. No? Sige, kuhaon naton ang dugang nga detalye tuhoy diri, Bombocheng. Bombocheng, subong aga patuman man ang oil price hike, no? Yes, correct gid, Bombojay, no? Masubo-subo ni nga balita para sa aton nga mga motorista bangod nga price hike o kundi mayara naman sa pagsaka sa presyo sa gatong, Bombojay. So sa gasolina ang pagsaka sa presyo ay siyara sa 1 pesos and 90 centavos sa kada litro, samtang sa diesel 2 pesos and 10 centavos, samtang sa kerosene is mayara sa pagtaas nga 1 pesos and 80 centavos. Kadako gid sa pagsaka pesos gid 1 to 2 pesos gid ang pagsaka sa presyo sang gatong, Bombojay. So far no wala pa man na-adjust ang presyo sa isa ka fuel station pati sa karon ang presyo diri sa gatong, Bombojay is yara sa sa diesel mayara sa balor nga 54 pesos and 10 centavos, samtang sa unleaded is yara pa sa gihapon sa presyo nga 60 pesos and 85 centavos. Then ang platinum o kunang premium
yara sa balor nga 61 pesos and 75 centavos. Kaya ang pila naton ka mga fuel station is nag-a-adjust sa ilang presyo alas 6 sang aga. Samtang ang iban is kaina sa kaagahon alas 12 ba mo. So kahapon madamo gid sa mga naghihingagaw nga magpatughong o kung magpagatong at least kahit papaano makalesen pa sila sa presyo bombo dyan. Kamusta sa karon Bombo Cheng ang sitwasyon dira sa syudad sa Bacolod? Kamusta ang tiyempo, ang dalagan sang trapiko? So far, Bombo Jai, no, matulutawahay pa ang paglakat sa pagdalagan sang trapiko diri sa syudad sa Bacolod, especially diri sa may Dalan Rizal kag Dalan Lacson, Bombo Jai, kag dutay palanggid ang mga nagabiyahe nga mga public utility jeepney apang tiapon anay man ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga pasahero, especially sa padulong sa norte nga bahin o kundi sa may terminal o northbound terminal diri sa syudad sang Bacolod. Kaya ang iba na magwa ako natin magbiyahe sa luwas ng syudad sang Bacolod, samtang ang iban padulong sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga trabaho. Samtang ang kalangitan Bombo Jai medyo sanag-sanag naman siya apang mayara pa sang pila ka bahin sang kalangitan nga mayara sa nga manipis nga paggulugalom apang padayon sa gihapon ang paglimpyo sa mga street cleaners sa mga dalanon kag makit-an diri naton nga tikalimpyo na gid sa dalan Bombo Jai kiti amo ginaiya once diri sa syudad sa Bacolod pagsidlak sa adlaw is malimpyo na gid ang mga dalanon Bombo Jai. Sige Bombo Cheng, thank you gid. Bombo Jai, report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan sa mga balita nga natipon sang patrol. So alas 6 karon sa aga or dugay-dugay no mag-adjust na ang presyo sa produktong petrolyo. Isa na naman ka round sang oil price hike ang igapatuma. Dugay magasulod ng aton nga mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up no magakuha kita sa pilaman ka mga nagapanguna kag dalagkuan nila no nga mga balita lokal sa nagkalain-lain nga bahin sang Region 6 no dere sa aton. Yara na ang aton nga mga sister station nasa sa inyo na sa mga pumuluyo sa tagsa ka mga barangay ang gahom sa Oktubre 30 kung sino yang inyo nga pagabutohon kating magapamuno man sa inyo dira tagsa ka mga barangay. Kung palaan nyo malang kagti may mga kung may mga ihibalo na kamo nga involved sa illegal nga aktibidad ang mga nagapadalagan ibutohon nyo pa. 100 pa kamuda 500 pesos or 1,000 pesos ibutang nyo sa alang-alang ang inyo dira nga buwas damlaga para mga future plans kung tani nga ti makapaugwad sa inyo tagsa ka mga barangay. Ara na sa piyakalinya na ka-standby ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning, Bacolod. Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas, good morning. Diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa nagapanguna namon nga mga balita, todo suporta sa karuno ang Department of Education Region 6 sa delegasyon sang Western Visayas nga magabiyahe na sa Hulyo 23 padulong sa may Marikina National Capital Region agod nga magpartisipar sa palarong pambansa 2023. Tina-interview din no si Hernani Escoliar Jr., Public Information Officer sa Department of Education Region 6 and suno sa iya, mas bentaha para sa mga athletes kung mas temprano pa sila nga magpadulong sa bahin sa Marikina agod nga sila makaplastar no kag makapreparar sa ilang mga aktibidad pag-abot sa venue. Ginatawag man sini nga home of the champions ang region nga naging top 3 sa nakaligad nga mag-focus or sa nakaligad no nga palarong pambansa. So, naibaluan na Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas nga ang palarong pambansa is magasugod na this July 29, Tub-Tub, Agosto 5 sa Marikina and suno kay Governor Bong Lacson sa Agosto 5 nga amo man ang closing no sa palarong pambansa 2023. Ginalauman nga iga-announce kung sino ang magadaog sa bidding bala kung sino ang mag-host sa palarong pambansa 2024.
Sang tinalikdan nga Biyernes, no, Hulyo 20 o kuno Hulyo 14, nagpadulong si Governor Bong Lacson sa may Manila. Nagpresentar to siya sang bid sa Department of Education Manila. Kag kaupod niya man ang Cebu kag Antique nga nagabid no or nagalaom nga makakuha bala sining bidding agod nga maga-host sa palabuton nga palarong pambansa 2024. So confident man no si Governor Bong Lacson nga na-present yaman sang maayo ang ikasarang no sang Negros Occidental para sa pag-host sang masunod nga palarong pambansa. And ginalauman nga ini ang iga-announce sa munang ginawala-tulas sa karon sa Agosto 5. Samtang nagapangita sa karon ang city government sang Bacolod sang masobra 7 ka hektarya nga duta nga patindugan sang terminal sa sur nga bahin sang syudad. Nagaplano dire no ang city government sa Bacolod nga magdugang balas ang isa ka terminal diri sa Amon, and suno sa alkalde si Mayor Alfredo Benitez luyag sini nga invisible kag viable para sa pampubliko nga salakyan, drivers, kag mga operators kasubong man sa mga commuters ang ipatukod nga terminal. So ginalauman nga public-private partnership ang ini nga proyekto, and 7 ka mga hektarya ang luyag sa mga operators nga kalapadon sining terminal agod nga makapatukod man sila sa pila ka mga infrastructures bala may kaangtanan man sa ila nga pag-serbisyo. Kaya tinutuyo man ni Mayor Alfredo Benitez nga iplastar ang South Terminal kaangay sang North Terminal kati manami gid diri no ang pagplastar sang amon nga North Terminal diri sa amon sa syudad sa Bacolod. Kung ikumparar no sa South Terminal ti mas luyag no sang alkalde namon nga plastaron man ining South Terminal agod nga malimitahan ang pagsulod sang pampubliko nga salakyan nagikan sa sur. Isama ni kuno ka pamaagi no sa pag-address sang mabugat nga lakat sang trapiko sa syudad. Samtang sa dugang panamon nga mga balita, na-filean na sang kaso sa prosecutor's office ang pulis tubalangan ng astigo sang duha ka mga kabataan sa bahin sang Barangay 30 diri sa syudad sa Bacolod sang Hulyo 10. Ining si Police Staff Sergeant Harry Gonzaga, personnel ini siya sang Negros Occidental Police Provincial Office, ginkastigo niya ining duha ka mga kabataan makitaan gid sa CCTV footage matapos nga mabuka ang windshield sang iya salakyan sang maigo ini sang bato sang mga bata. Di pasakaanay ni siya sang kaso nga physical injury in relation to Republic Act 7610 kaga magadepende pa no sa piskal kung ano ang ilang mga evaluation kaga igapatawag man no ining akusado agod nga siya ang makasabat man. Samtang subong adlaw natalana nga umpisahan ang voluntaryo nga pagguba sa 32 ka mga pumuluyo diri sa Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sa Bacolod ukon sa palibot sang Mambulok Creek diri sa Amon agod nga sila ang makasaylo na sa relocation site. Kahapon kun tani no umpisahan ang voluntary demolition sang mga pumuluyo apang ini ang ipaiway bangod kahapon medyo malain pa di gihapon ang tiyempo sa Amon sa Bacolod City. Nagaulan-ulan ti subong medyo mayo-mayo naman so far ang kalangitan. And ginalauman nga madayon na ini subong adlaw. Amoy na so far ang mga natipon namon nga mga balita diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Magkapaging salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man, Bombo Lindsay, kag mga Bombo Radio Western Visayas sa mga balita manamon. Diri sa amon sining probinsya kapon nga adlaw na tigayon amon mapakigangutan si board member Alvin Cruzam kung sa diin ginklaro sini Bombo Lindsay nga wala siniya gintolerar ining ginhimo sang iya sining anay nga staff nga pagpang falsify sang mga dokumento para sa financial assistance. Ay man sang nagligad nga bulan sang Mayo, Bombo Lindsay naga-surface ining issue nga ining staff ni board member Alvin Cruzam nga si Mr. Fernando Garcia ang ginapayag nagpang falsify sining dokumento para sa financial assistance nga kung sa diin may baluan gani nga sa financial assistance kinahanglan ini mga dokumento kaangay sang certificate of indigency kag medical certificate man. So nakaabot sa atensyon
sang kapitan sang barangay Poblasyon Takas Cuartero nga ining ging produce nila nga barangay certificate of indigency kag subong man sa atensyon man sang midwife sang municipal health office sang banwa sang Cuartero nga ining gin-produce man nila nga medical certificate ang somehow gin-reproduce siya sining nainambitan nga personnel ni board member Cruz Am. So may baluan nga daan nga kung nagapangayo ka sa bulig tagsa ka mga opisina nga pasaan mo sini let's say opisina sa mga board members ay dapat ang ginapasa mo gidira mga certified true copy ay so natamara na siguro yung magbalik pa sa Cuartero kag pangayo pag sandugang nga kopya iya ginimo iya gin falsify na lang no gin photocopy kag siya lang yung nagpirma Bombolinsi. Tawa sunodan kay board member Alvin Cruzam hindi man gidaan madeterminar sa tagsa ka mga opisina sa mga board members kung bala inang pirma dira gid no amo gid ang pirma sang midwife man o kun sang kapitan. So sa part man ni board member Alvin Cruzam ginsabat kay ini bangod ginklaro ya nga wala ya gin tolerate kay suno siya sang naibaluan niya nga may kasubong sining issue nga sining staff man ining si Mr. Fernando Garcia gilayon niya ini nga gin-suspend sang tinalikdan nga Mayo 8 kag matapos ang pulo kadlaw amo pa lang ang pag-reinstate ya liwat. So May 18 na ni nakabalik ining nainambitan man nga staff ya kag ginpayag ya nga sa duration to nga pulo kadlaw Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas ginpahitso yan yanay sa nasambit ya nga staff ang iya sini nga problema. So dito nagpangayon siya sang pasaylo ining staff sa barangay man sa Poblasyon Takas sa kapitan kag sa midwife kag ginpayag nga okay na to. So bilang pagsiguro suno kay board member Cruz Am gintawagan niya ni ang kapitan man kag subong man ining midwife kun bala okay na hindi na sila bala mag-file sang kaso batok sa ining staff kay ginainganyo pag ani nga mag-file sang kaso Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas pero suno sa kapitan kag sa midwife to ay hindi na sila mag-file man niya sang kaso. Pero nakibot na lang ni si board member Alvin Cruz Am nga sang tinalikdan nga Hulyo 3 kung sa diin i-renew na yan natani ni ining staff nga si Mr. Fernando Garcia ay patawag siya ni Vice Governor Banwa nga may ara gali sa complaint letter batok sini kay kay Garcia kagang nag-file sini o kunang padala sini sa sangguniang panlalawigan amo gani ang midwife ya Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas. Ani immediately no matapos nga naibaluan man ni board member Cruz Am waya naging renew ni ining si Mr. Fernando Garcia kag sunod diri nagabot diri ang complaint letter sa sangguniang panlalawigan sa opisina ni Vice Gov sang June 9 pa ya no gin-forward ni Vice Gov sa HRMO sang June 18 amo nang ni na kibot man ni saya nga amo na to July 3 na siya napaibalo. So ginpunto yan diri nga wala sa sang pagtolerar nga ginhimo diri kabaliskaran sa sining mga ginahaboy karon nga istorya nga bilang boss no maka big boss ni Mr. Fernando Garcia ginatolerar ya ang hindi tama nga buluhaton sining iya nga makabig anay staff na Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas. Sa ibang paginamon nga balita diri man sa amon sining probinsya sang nagligad to ganing adlaw ginkasani ang drug by bus operation sa makatapos sa PDEA batok sa sining 5 ka persona nga naga-ro gid no nagaduso sa illegal nga droga sa bahin sa barangay Tisa, Roa City. Partikular sa isa dira ka boarding house malapit sa Capiz National High School kag sa Villarreal Stadium. Now kagabi napakigangutan namon si Barangay Kagawad Adonis Alihaga man kag ginpayag sini nga nakaginhawa na sila. Kaya on their part natukibalaan nila nga may mga nagakainabo dira pero hindi man sila maka-action bilang makatapo gid sang barangay official ganigin pa kamayo ni nila nga i-report sa natungdan nga ahensya ano man sila nagakalipay nga natigayon gini karon nga ma-operate dira kag nadakpan na ining mga
suspect ni nga ilaman gani nga ginakabalakan kay malapit sa eskwelahan no kag posible bala base ang mga parokyano sininila mga estudyante na. Suno sa kay Barangay Kagawad Aliaga nga chairman sining committee on peace and order ay mapinasalamaton gid sila kag ginasigahom gid nila ang ila sini barangay malimpyuhan gid sa sining pagduging man sa illegal nga droga gani nagapangayo man sila sa kooperasyon karon sa ila dira nga mga pumuluyo nga kun mahimo mag-report gid sa ila man nga konseho para nga matutukan ini kag mapalabot sa mga natama nga ahensya para masolusyonan ining anuman mga nagakainabo dira nga illegal nga buluhaton. Sa dugang paginamon nga balita diri man sa amon sining probinsya sang nagligad tong adlaw San Domingo nagbisita liwat diri sa Roas Component City Police Station ining si Police Brigadier General Sidney Villaflor kung sa din bombolin si Bombo Radio Western Visayas liwat yan naman sini nga ginpanumduman ng kapulisan nga mangin transparent mangin transparent sa ila sini nga anuman pagpanerbisyo kaga pabakuron gid sunod diri ang relasyon sa komunidad kag subong man sa media agud nga ang ila sini nga mga pagtrabaho ang mangin mangin productive bala mapahibalo kung ano ang ila sini mga ginahimo kaga hindi bala sila mabansagan nga permi lang nagapinungko kag nagapinadako sang buyon kaga dugang pa sini nga imintinar man dapat ang katinlo sang tagsa ka mga police stations kaga ang pag-checkar always man sang ila sini nga mga armas kay para nga sa tion sang mga pagresponde nila sigurado nga magamit gid man ini nila bombolin si Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far mga balita manamon diri man sa maya syudad sa Roas kabugusan nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo bombolin si. Madamo gid nga salamat Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas sa ilog ka sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning, Bombolan si Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri madinalagko na nga naibalik sa kulungan ang ini nga inmate balang nagtakas sa may bahin sa amon nga Aklan Rehabilitation Center sang nagligad nga Hunyo 6. So matapos ang masobra isa ka bulan man nga iya nga pagtago to sa may bahin sang Kulasian Tika Gapon nagdesisyon na ini siya nga magsurrender, voluntaryo nga magsurrender sa may bahin sang Kalibo Municipal Police Station. Pero ini nga si Randy Polencio ang ini nga tumakas nga inmate sang Aklan Rehabilitation Center may isa lamang gid ka kondisyon sa Kalibo Municipal Police Station. Amo na ang hindi siya pagibalik sa talatapan sa amon nga Aklan Rehabilitation Center. Tagdiri ginsay-say man ni Randy Polencio sa Bombo News Team kung ano to ang naging rason kung nga nagtakas siya sa nasambitan nga pasilidad kung sa rin iya to nga gina-insister nga may iya nga personal nga problema. Kagti during that time mga 12:30 sang udtradlaw ti ginapabutyag niya nga dululungan nga nagpaniaga ang ini nga mga jail guards nga tiyam tanan kabilog kagti siling naman to manubo malanggali ko ang pader sa may likod nga bahin sang ini nga nasambitan nga pasilidad dito siya kag nakaisip ang ti lumpaton ang pader sang nasambitan nga pasilidad. Tugtog nga ti nakatakas ini siya kag nagpanago sa may bahin sang Kulasian Tika. Ti bangod man sa request sang ini nga si Randy Polencio nakatalanan siya nga ibalik sa Bureau of Jail and Management Penology o kon BJMP Aklan kung sariin siya nauna nga nakapreso. Tigin kulong nga siya ini bangod 2016, 2019 bangod sa paglabag sa illegal nga droga kag sa kaso nga robbery. Dito siya ginkulong sa BJMP Aklan apang
During that time, nga aral siya sa BJMP Aklan, nagdrama-drama man siya. Kay ti iway man kuno siya naluyag. Ti dira sa BJMP, nag-request man ang pamilya nga isaylo sa Aklan Rehabilitation Center. And bangod man sa pila man ka mga problema, particular nang hindi kuno bastante nga pagkaon, tumakas man siya, kag gusto na naman liwat nga ibalik sa BJMP Aklan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang iniman bala nga may kaangtanan no sa palabuton nga State of the Nation Address o konsona ikaduhang sona ni President Ferdinand Marcos Jr. napakipagangutan namon ang Secretary General sa bagong alyansa ng Makabayan o kun Bayan Panay ti ginpabutsag ni Mr. Ilmer Foro nga ti magapatigayon kuno sa transport strike ang No to POV Phase Out Coalition dira sa probinsya sang Iloilo kag iban sa iban pangabahin sang Panay para ti panawagan kuno ang ila to nga pakikipagbato para sa kinamatarong sa mga jeepney operators nga hindi na madulaan sang pangabuhian bangod sa iri nga ginaduso nga POV modernization. Samtang kapinag diriyo sa 937,000 pesos ang naipanulupod nga ayuda man sa ngamon nga Aklan Provincial Government kasunod man ina sang pagpaidalom under sa state of calamity sa amon nga bugos nga probinsya bangod sa African Swine Fever o kon ASF. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri balik sa imo Bombolensi. Maging salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon dari nga mga nga nagapanguna nga balita kay tinag maging bulgar diri ni Senator Amy Marcos nga magapadalagan kuno sa 2025 local elections ang iyang mga hinablo sa iya utod nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yang nahibaloan niya dari Bombo Radio Western Visayas mapadalagan kuno iya isa ka hinablo sa Iloilo kag may isa pagid sa Mindanao. Di tatlo ni kapilog anak ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag ni First Lady Liza Araneta Marcos. Di ang isa ya nakaposisyon na congressman si Sandro Marcos. Ang duha na lang gid ang nabilin pero ti dra sa Bacolod ang nagagwa naman dra yang speculation dra sa inyo Bombo Jairi nga si William Vincent Vini Marcos kuno padalagan as congressman ra sa may Bacolod sa diin niya haling radyo puwak Bombo Jairi kiti si Senator Amy Marcos na nagasaling sa Iloilo kag sa Mindanao ni magapadalagan ang mga anak ni President Marcos. Bombo Jairi. Bumalinsi sang tinalikdan nga tuig panino nagwa ang ining mga speculations nga si William Vincent o si Vini Marcos magapadalagan kuno bilang kongresista sa 2025 elections diri sa syudad sa Bacolod kung ma-divide ang syudad sa duha ka congressional districts kay ginaduso man ini nga daan subong diri sa Bacolod nga ma-divide balar mangin duha no ang distrito diri sa syudad. So last year nagwa ini mga speculations nga magapadalagan dire no bilang kongresista si Vini Marcos no last year pa ini kay matapos wala ang Mascara Festival to Bombolinsi, Bombo Western Visayas nakitaan si Vini Marcos kaupod ang iyang iloy nga si First Lady Liza Araneta Marcos nga nagtener diri sa syudad sang Bacolod sa sulod sang duha ka adlaw. Ti mas nagdako pagid no ang speculations matapos nakitaan bala no ang litrato ni Mayor Albi Benitez kaga sa bata sini nga si Victoria City Mayor Javi Benitez nga gina-welcome ang first family Bombo Western Visayas. Pero mga speculations pa malang na no Bombo Lindsay wala man diri sang confirm pagid nga mga information kung magapadalagan gid man bala diri sa syudad sa Bacolod kiti wala pa man gigani na finalize or dalagko gid nga development na tuhoy sa redistricting bala sa syudad sa Bacolod. Pero amo na no ang pahayag man diri nila last year nga malayo-layo pa man kuno 2025 pa ang masunod nga eleksyon. So hindi lang anay mag-focus bala sa politika ay nagina-focusan sa karon sang first family diri gid man bisan Negros Occidental or sa syudad sa Bacolod is ang programa sa bahin sa agrikultura bangod ang presidente is amo ang secretary no sa Department of Agriculture. Pero ti kwaon tanan ni si Vini diri sa aton sa may Western Visayas kay gin-adapt na ni siya gadi dito sa may bahin sa Surigao del Norte at kay hambal ni
Senator Amy Marcos may isa sa Mindanao kuno nga mapadalagan mo. Diba? Sige man si William Vincent Vini Marcos gid man. Kay nabilin amo si Simon diri sa amon diri gid-check man amon to kahapon ang Commission on Elections ni wala pa man kuno Bumozaldi ang mga Marcoses nga pinakarehistro diri sa amon sa Iloilo pero ti inaya wala pa. Kay ti possible nga sa mga masunod nga pag-resume sa registration sa mga botante basi pa lang magtuhaw liwat sa data magtuhaw ang ining mga pangalan sa mga Marcoses, especially ang mga kabataan ni President Marcos sa database sang Commission on Elections Bumozaldi. Ay bantayan ta na Bombolinsi kay kulang taon tano negatukod sila karon empire na ya sa Pilipinas. Ay padalaga na lang sila lang taon tagaling kung mabakal gid man ang mga tawo sa ila kung liwat nga pagabaklo ning ila sining apelyido mana Bombolinsi. Lang taon ta kung basi labot man dira sa Iloilo sa Bacolod nga 31 milyon ang boto man nga maganar Bombolinsi. Base pa lang Kasi kung matandaan nato nagligad nga eleksyon nabi sa Western Visayas ang kasumpong yan ni President Marcos ang nagdaog diri sa aton mo. Pero di hambal sa iban maayo man kuno kung mayari diri sa mga kabataan man ni President Marcos ingati magapungko man diri sa lokal nga bangin Bombo April. Ti, maayo gid tani man Bombolensi. Kami diri sa Aklan open kami Away gid sila gusto di nga magpadalagan diri sa Aklan nga Iloilo kag Bacolod dangang ginabati-bati basi may ara pa sila ali forest dira ti padalaganon nila di man sa Aklan Bombolensi para at least lakman man na magbalapit man kami sa luwag kay malayo nga daan kami sa luwag Bombolensi. Ate amoged darawan big happy family bla may Luzon, may Visayas kag may Mindanao. Sige lang alang na ginakangat siya po. Madam, magin nga salamat. Sa panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayara sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Gani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon ukon sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit ni aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo-bala ka mo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang
Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang Minuto sa kaligid sa Taknang Resay sa Agama Kabombo. Welcome sa Bombo News and Views. Morning edition karon nga daw sang Martes, Hulyo 18, tuig 2023. Kakaroon dito na kita sa ato sa mga headline sa balita lokal. Pulis nga nagpagastigo sa duha ka menor de edad sa syudad sa Bacolod ginpasakana sang panumbungan. Mga tagdaog sa Grand Draw, sang buwan naman o Salvo Year 17 promo sa area sang Bacolod kag Negros Occidental may tagsa na kagamitan sang ilang premyo. Voluntary demolition sa babalay sa Pangpang sa Mabulo Creek siguro na subunga daw. Findings sa preliminary hearing sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo ginsumiter na. Sa mga balitan, National State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ika-direct sa Radio Television Malacanang kag indi na si Direk Paul Soriano. President Bongbong Marcos nagpanguna sa paglunsyar sang digitalization sang serbisyo sang gobyerno. Anay Presidente Rodrigo Duterte personal nga nakigistorya kay Chinese President Xi Jinping. Sa balita international, Russia hindi na mag-renew sa crucial deal nga nagapanugot sa Ukraine nga maka-export sang grains pagi sa Black Sea. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina nagsaka sang 1 peso 90 centavos subong nga aga. Presyo sang diesel nagsaka naman sang 2 pesos and 10 centavos. Balita sa nampang Novak Djokovic sang Serbia nahulog sa world number 2 matapos malutos sang 20 anyos nga Spanish professional tennis player. Sa balita sa entertainment, Pinay singer-songwriter nga si Moira de la Torre nagbulig sa marriage proposal sa iyang fan sa London Music Festival. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa Taknang Resay Saga kakaroon mga kabombo dito na kita sa Maritalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino. Sa oras naton sa nga balita lokal, napasakana sang complaint sa City Prosecutor's Office ang pulis nga nagpagastigo sang duha ka makabataan sa Barangay 30, syudad sa Bacolod, Hulyo 10. Maramdaman nga ginsakit ni Police Staff Sergeant Harry Gonzaga, personnel sa Negros Occidental First Provincial Mobile Force Company ang duha ka makabataan matapos mabuka ang windshield sa iya salakyan sa maigo sang bato sa mga bata. Sura kay Police Captain Dax Santillan, ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 6, ang pulis ang gipasakan sang kaso nga physical injury in relation sa Republic Act 7610. Patag sang hepe nga magadepende pa sa prosecutor kung ano ang maging evaluation nila sa ginpasaka nga complaint apang positibo ini nga igapatawag pa sang prosecutor akusado agud nga ini ang makasabata sa tion nga may makita nga probable cause magasaka naman ang kaso sa korte. Samtang sa pagpag-angot sa Bacolod Police Station number 6 sa Nokpo gipahig sa may ini nga restricted na ang hulag ni Gonzaga sa idalom sang kamaring officer kung sa rin ini o kung ini nga talatapan ang nakadestino. Preventive measures ang gindagdag sa wakapulisan nga nagapangatubang sang kaso. Physical injuries relation sa RA 7610. Hindi pa nasa anay sa piskalya kung ano ang pag-apresya sa piskalya no sang gipasaka ang complaint kapag insindi ko padalan pa man sa sumon sa piskalya para makasabat sa akusasyon sa iya, and after siya na i-evaluate ni piskal kung may probable cause, then that's the time na ipasaka sa proper court. Nabatian si Police Captain Dax Santillan, Station Commander sa Bacolod Police Station number 6. Tuman ang kalipay sa mga tagdaog sa Grand Draw sang buwan naman o Salvo Year 17 promo kadungan sa pagbaton sa ilang premyo kahapon sang aga. Ang 1 million peso winner nga si Ebenezer Melendo nga nagikan sa Pulumulok, South Cotabato, ang isa ka stroke patient gani ang misis ni nga si Raquelin Melendo ang nagpasalamat sa tanan nga sponsors kag sa Bombo Radio sa grasya nga ila nabaton. Ako si Raquelin Melindo, ang asawa ng winner ng 1 million pesos sa Grand Draw ng Buena Mano Salvo Promo. Hindi pa makapagsalita ang aking asawa dahil nagpagaling pa siya matapos siyang ma-stroke. Kaya bilang may bahay, lubos po kaming nagpasalamat sa Bombo Radio. Totoong mananalo ka sa lahat ng mga promo dahil walang hokus-pokus ang kanilang promo. Natanggap na namin ang 1 million pesos at gagamitin namin ito sa full recovery ng aking asawa at gawing kapital sa negosyo. Maraming salamat sa lahat ng sponsors, lalong-lalo na sa Surf Laundry Powder
at sa Bombo Radyo. Basta radyo, wala nang iba, Bombo! Nabatian si Raquelin Melendo, asawa sang 1 million peso grand prize winner nga si Ebenezer Melendo. Tuman naman ang kalipay sang 3 katagdaog sa Grand Draw sang Buenamano Salvo Year 17 promo sa area sang Bacolod kag Negros Occidental sang ila na nabaton ang ilang mga premyo. Ang first prize winner amo si William Prieto sang Purok Greenfield, Barangay Tango, Bacolod City nga nagamit sang proof of purchase nga Mighty Mom kag siya ang nagbaton sang 15,000 pesos nga cash. Sunod diri pagkabati sini nga siya nalawagan bilang winner man gidang iya kalipay kag sa karon nga nakuha sini nga premyo mas nalipay pagid ini. Plano ni Prieto nga ipakayo ang ila kusina nga nagatulo-tulo kung nagaulan. Idugang mas sinibakal sang sudan kag bugas ang iya nga nadagan. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 pesos, 5,000 pesos, 6,000 pesos, 7,000 pesos, 8,000 pesos, 9,000 pesos, 10,000 pesos, 11,000 pesos, 12,000 pesos, 13,000 pesos, 14,000 pesos, 15,000. Nabatian ang pag-award kay William Prieto, winner sang 15,000 pesos nga cash. Ang second prize winner naman amo si Napoleon Española sang Barangay Rizal, Silay City. May proof of purchase nga Silver Swan kag siya ang nakabaton sang 10,000 pesos nga cash. Sunod diri ang iya nadagaan na natala na ang ibakal niya sang maintenance kag dugang gasto sa pangadlaw-adlaw. Dugang pa niya mayara na siya sa inugbayad sa gin-order sini nga sobre nga idagdag naman sini sa masunod nga papremyo sang Bombo Radyo. Pahayag ni Española pampadula sang stress ang paghimo sini sang entries. Una nga hatag 1,000. Duha 2,000 pesos. Dugangan ko pagid 3,000 pesos. Ari pagid 4,000 pesos. 5,000 pesos. Ika 6,000 pesos. Ika pito kong hatag 7,000 pesos. Ika 8 8,000 pesos. Ika 9,000 pesos. Ika 10,000. Nabatian ang pag-award kay Napoleon Española, ang winner sang 10,000 pesos nga cash. Samtang ang third prize winner naman amo si Nona Dicena sang Purok Santol, Mandalagan, Bacolod City nga nagamit sang surf powder kag nagbaton sang 5,000 pesos nga cash. Sunod diri mayara na siya sang maintenance para sa iya nga high blood. Tuman ang kalipay sini sa pagbaton sang premyo kag ini ang idugang man sini nga gasto sa ila nga pagkaon. Nagpasalamat ang 3 katadaog sa Bombo Radio kag Star FM sa ila pagdaog kag sila man ang nagpangagda sa tanan nga mag-intra sa masunod nga papremyo agod nga magdaog kaangay nila. 1,000 pesos unang hatag. Ikaduha 2,000 pesos ang ikaduhang hatag. Ikatatlo 3,000 pesos ang ikaapat. 4,000 ang ikaapat nga ginhatag. Kag ang ulihi nga hatag 5,000 na tanan ang nabaton ko. Magpasakop lang permi sa Bombo Radyo kay majakpatan kamo, may 5,000 man kamo nga dag-on. Nabatian si Nona Dicena, ang winner sang 5,000 pesos nga cash. Tuman naman ang pasalamat sang tagdaog sa 100,000 pesos special draw para sa mga entries nga nagamit sang Silver Swan bilang proof of purchase matapos nga nabaton sining nga premyo. Suno kay Maria Tapaos, 73 anyos, residente sa Langob, Astoria, Cebu. Dako nga blessing ang iya nabaton ganito man ang pagpasalamat sini sa Bombo Radio Philippines sa pagpatigayon sang promo. Labis ang aking kaligayahan dahil sa biyaya na aking natanggap ngayon sa Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Philippines. Ako si Maria Tapao, 73 anyos, taga Langob, Astoria, Cebu. Natanggap ko na ang aking premyo na 100,000 peso bilang special prize winner nga Silver Swan Soy Sauce sa Grand Draw ng Buenamano Salvo Year 17 promo. Aking taos pusong pasasalamat sa Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Philippines sa biyayang ito dahil isang malaking tulong na ito para sa aking pamilya. Basta Radio Bombo. Nabatian si Maria Tapa, winner sang 100,000 pesos nga cash sa special draw sang Silver Swan.
Sa ibabay naton sa ring nga mabalita na talana na ang umpisahan subong nga daw ang voluntaryo pagguba sa 32 ka mga pamilya sa Proclampirong sa Barangay 2, Bacolod City o kon sa palibot sa Mabolo Creek agud nga sila makasaylo na sa relocation site. Sa kay Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. kahapon kung tani umpisahan ang voluntary demolition sa mga pumuloy apang ini ang ginpaiway bangod sa pag-ulan. Madumduman nga gintanyagan ang mga residente sa relocation sabay sa Proc Araw Barangay Vista Alegre bangod makaparagyan ang Department of Public Works and Highways sa DPWH ang dredging kag widening sa Mabolo Creek. Ang pagpanapad kag pagpadalom sa Mabolo Creek ang parigunon agod nga masolusyonan ang masaming nga pagbaha sa pila ka bahin sang syudad. Suno kay Ting makabaton sa 10,000 pesos apektado residente nga makaguba sang ila ka gulingon nga balaya. Apang patag sa City Legal Officer nga indi tanan sa 32 ka mapumuluyo ang makabaton sa 10,000 pesos. Bangod may ban pa sa ila ka disqualified bangod renters lamang sa lugar samtang may ban naman nga una na nga na-awardan sa relocation apang nagbalik lang sa Mabolo Creek. Una naman nga na-checkar sa mga residente ang relocation site nga ila pagasayluhan. Nakahanda naman nga mag-provide sa salakyan ng city government kag ang DPWH para sa pagsaylo sa mga kagamitan sa mga informal settlers. May financial assistance pagid na 10,000. Mga truck tao na mabulig sila guba. Kasi sabong nga ano pa man kami voluntary kay kung mag-forced demolition karon ang mga ila to mga kahoy karon to maging punanay kasi magilinaway pag ito sila bagabot sa location sa gusto lang nila na sigurado na once na ma-demolish ang kwarta mabato nila kwarta. Pag demolish na ang ila balaay na nakarga na sa truck gaan sila 10 times saylo na sila kay kung na-demolish na sila dapat masaylo na sila karga na sa truck. Ang kabay sa paig ng Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ginkumpirmar ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga mahimo ang may baluan na sa maabot ng Agosto 5 kung sino ang mag-host sa Palarong Pambansa 2024. Nagpadulong sa Manila ang gobernador sang Biyernes, Hulyo 14 agad nga ipresentar ang bid sang Negros Occidental sa Department of Education. Sunod diri mahimo nga sa pagtakop sang Palarong Pambansa 2023 nga ginapatigayon sa Marikina. Iga-anunsyar naman kung sino ang mag-host sa pahampang sa masunod nga tuig. Payag sang gobernador nga matapos ang ilang presentation sang Biyernes, giliyon man nga nagpatigayon sang deliberation ang panel. 3 ka mga local government unit ang nagpresentar sang bid nga ginalakipan sang Negros Occidental, Antique kag Cebu. Aminado si Lacson nga pareho nga confident ang 3 ka LGU sa presentation kasubong man sa pagsabat sa mga concerns sang Palarong Pambansa Board. Patag sini nga kalakip sa ginapangita ang kwalifikasyon amo ang kahandaan sang LGU sa manage sang Palarong Pambansa samtang ang concerns naman sang board amo ang pagluntad sang pila ka engkwentro sa tunga sang militar kag New People's Army sa probinsya nga kaangay man sa concerns nga ginpalabot sang tuig 2019. Apang panindugan sa gobernador nga malayo ang mga lugar nga ginuntaran sa mga engkwentro kag ini ang resulta sang agresibo nga tikang sang gobyerno sa pagtapna sang insurhensya. During the end of the 2023 Palaro in Marikina, the Vice President and Secretary will make that announcement. After our presentation last Friday, nag-deliberate na to ang panel. Well, if there are no leaks, then we will really know by August 5. That's the official announcement. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa katapusan nga balita lokal ginsabit na sa ang findings sa preliminary hearing sa pagpatay kay Negros sa Oriental Governor World Gamo kag siyam kaiban pa sa prosecutor sa pagkatumod kung ano ang ebidensya nga kaigo para sa pagbasaka sa kaso kriminal. Sa ginaluman no show sa tion sa proceeding sa Department of Justice sa Manila o kon sa Manila sa Negros Oriental 3rd District suspended Representative Arnolfo Teves Jr. ang ginatudo nga mastermind sa pagpatay. Wala nag-file sa counter affidavit to refute sa aligasyon ng kampo ni Teves sa apang sa baylo nagpasa ang maini sa motion to dismiss. Una na ginhingi sa kampo ni Teves sa DOJ nga mag-inhibit niya sa preliminary investigation bago sunod sa mga aligasyon sa Legal Council sa mamalidha nga gin-prejudge ng kaso santo sa pahayag sa publiko ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Nagtambong sa proceedings ang balaw ni Governor Roel Digamo nga si Pamplona Mayor Janice Digamo kag ang abogado sa dinga sa Attorney Andre Tagom. Yaraman ang presensya ni Nigel Electuna anay pulis sa Dumaguete City nga sa karon nagapamuno nga security sa bahin sa HDG Bayawan Agri-Ventures Corporation nga ginaparingahan sa pamilya Teves ang lugar kung sa din sapan ang otoridad o kung sa otoridad ang armas utang kag amination
Pagkaon sa tion sa raid ang HDG compound sa Panwasang Bayawan. Nagtambong man ang piloto sa helicopter nga si Captain Lloyd Garcia ang gipahayag nga gisakyan sa managpalagyo nga masuspetsado matapos ang pag-ambush sa balay ni Rigamos adtong Marso 4 nga una na nga nagpaginwala sa alegasyon. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 19 minutos na kaligad sa takna kalas 6 agad nyo pasato sa ring pagpanabalik ato na balong pinakuling lakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Water Station. Standby. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang ka bombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matan. Bacolod Philippine Standard Time 23 minutos sa kaligad sa takna alas 6 sa aga kakaroon po nato pinakuling lakat sa panahon upon sa kay Bombo Macy o Pamen nagikan sa Bombo Water Station. Bombo Ponds kag mga kabombo, alas 3 kaina sang kaagahon ang low pressure area ang nakabase sa tanan nga available nga data ang yara sa 810 kilometers sa nasidlangan sang northeastern Mindanao. Ang southwest monsoon ang nagapekto sa Luzon kag Visayas. Ang Caraga kag Davao Region ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan nga may kaupod nga pagpangilat kag pagpanaguob tuga sang trap sang low pressure area. Ang Zambales kag Bataan ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan nga may kaupod nga pagpangilat kag pagpanaguob tuga sang southwest monsoon. Ang nabili nga bayan sang pungsod ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan
nga may tumalagsahon nya tsansa sang pag-ulan kag pagpanaguob dalas sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mabatsyagan ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga uyop sang hangin sa Luzon kag nakatungdan nga bahin sang Visayas padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob na bagatnan. Ang baybayon na mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius, 86% niya tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 3.1 km per hour nga may broken clouds. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 6% niya tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 3 km per hour nga may cleared periodic clouds. Kawayan, 24 to 33 degrees Celsius, 84% niya tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 2.5 km per hour nga may overcast clouds. Kalibo, 25 to 32 degrees Celsius, 79% niya tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 5 km per hour nga may overcast clouds. Davao, 23 to 29 degrees Celsius, 94% niya tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 3 km per hour nga may light intensity shower rain. Ang adlaw na butlak alas 5:35 sang kaagahon kag magatunod alas 6:29 karon sa gabi. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 26 minutos sa nakaligat sa takdang alas 6 aga kagaron dito na kita sa detalye sa maminita. Kagdalkuan nga ba Barita National. Gimpaig sang kamara nga ang state-run radio television Malacanang ang magadirect sa ikaduwaga State of the Nation address sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa palabuton nga Hulyo 24 Lunes. Suno kay House Secretary General Reginald Velasco nga ang impormasyon na rigikan sa Office of the President kag Presidential Communication Office. Sino kay Velasco ang RTVM na ang bahala sa pagdirect sa sonar kag tanan nga events. Kung sa rin ang Presidente ang main guest o kung keynote sa speaker, sila ang nag-cover gani kabalo na ang maini kung ano ang dapat ngayon. Ang Presidential Broadcast Staff nga RTVM ang ginmanuan nga maghatag sang audio kag video documentation sa official nga trabaho kag aktibidad sa Presidente. Magapargan sa coverage kag broadcast production sa mga aktibidad nga may kantanan sa pungsod mga espesyal nga selebrasyon nga ginatambungan sa Presidente. Ginanunsad ni Velasco nga si Presidential Advisor for Creative Communications Paul Soriano ang magadirek sang sona sa Presidente subong nga tuig. Suro pa kay Velasco ipedalom sa full lockdown ang Batasan Pabansa Complex sa palabuton nga Huwebes Hulyo 20 samtang otoridad ang magapreparar sa palabuton nga event. Limitado naman sa authorized personnel ang makasulod sa premises sang Batasang Pabansa Complex. Gimpahag sang mansang House Secretary General nga tanan nga preparasyon ang nakapatigay na kag pila diri amo ang physical arrangement kasubong man ang sabahin sang security. The RTBM will take care of it. In other words, yung mga veterano nila, sabi nila kayang-kaya nila. These people, yung RTBM staff, all the events where the President is the main guest, keynote speaker, ilang nagko-cover, so they know what to do already. Ang kabahin sa pahig ni House Secretary General Reginald Velasco. Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon ang paglunsyar sang duha ka sistema nga may tinutuyo nga mangin-digitalize na ang serbisyo sang gobyerno. Ginupdan ang presidente sa mga opisyales sa Department of Information and Communications Technology kag sang Department of the Interior and Local Government sa national launch sa Electronic Local Government Unit System kag sang People's Feedback Mechanism kung sa din ini ang mga vital components ng eGov.ph Super App, isa ka mobile application nga nag-upod sang multi-sectoral government services sa isa ka single platform. Ginasuportahan sa sistema ang misyon sang gobyerno nga maghatag sang one-stop shop para sa iya nga serbisyo. Sa speech sang presidente ginpayag sini nga programa ang nagmarka sang pagbag-o sa paradigm sa pagmaagi nga ang gobyerno kag ang mga pumuluyo ang maka-interact sa isa kag isa. Suno kay Marcos sa gahom sang teknolohiya mahimo nga mautod ang barriers kag bridge gap sa mga pamaagi nga wala mahimo sang una. Ang ELGU ang nagapasakop sa halos tanan nga serbisyo sang gobyerno kaangay sa business permit licensing, notice of violations, notification system, community tax, health certificates, local civil registry, business tax, kag real property tax.
We now live in a world where technology is occupying a vital and important part of our existence. Let us embrace it and see the good it can do for our society. Let us continue to transform the way we serve the Filipino people. Let us usher in a future fueled by digital empowerment and inclusive progress. Namatian si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gin-highlight sa Commission on Elections kapon ang commitment sini sa full transparency kag subong man accountability sa gilunsar sini albing una nga procurement summit. Ang duha ka daw nga procurement summit na sa dalom sa procurement management department sa ahensya ang ginabugusan na sa delegasyon sa pila ka mga suppliers, contractors kag service providers. Sa speech ginpahayag ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia ang summit ang kabahin sa policy direction sa ahensya nga siguruhon ang nagakaigo paggamit sa pundo sa publiko. Sunod kay Garcia, kinahanglan may full transparency sa Commission on Elections, accountability kag exclusiveness. Sunod rin, inibihimo nga pila lamang ang nakabalo o kung nakapartisipar. Sunod pa sa COMELEC official, ang complete transparency ang crucial bangod dako nga bahin sa pundo sa publiko ang ginagasto sa tion sa preparasyon kag pagparigayon sang piniliaya. Sunod kay Garcia, manual man o automated bilyon ang ginagasto inilang sa pagbakal sa supplies kundi sa pagdala sang logistics. Sunod pa din dapat may salabto ng COMELEC sa mga tawo kag dapat nga giisip ang taksa ka sentimos nga ginagasto. Bilang kabahin sa accountability measures na talana nga ipagwa sa COMELEC ang procurement manual sa mabot nga nadlaw. Sunod kay Garcia, ipagwa ang procurement manual kay ipasa agad na mahambal na ang COMELEC ang predictable. Kinakailangan may full transparency sa Commission. Kinakailangan may full transparency, accountability, and inclusiveness. Hindi pwedeng iilan lang ang nakakaalam, iilan lang ang nagpaparticipate. Ang kabahin sa pahayag ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, personal nga nakikinunanon si Anay Presidente Rodrigo Duterte kay Chinese President Xi Jinping. Suno sa Chinese Foreign Ministry, ginpanugyanan ni Xi ang Anay Presidente sang pungsod nga padayon nga iduso ang maayo nga relasyon sang duha ka pungsod. Nagluntad ang pagkinunanon sa Dayutai State Guest House sa Beijing kahapon adlaw sang Lunes. Gindayaw ni Xi si Duterte bangod sang ini ang nagpungko bilang presidente ginpasanyog pa sini ang maayo nila nga relasyon. Madumduman sa nakaligan nga bulan ginpayag sa presidente nga sa tion nga maipit ang Pilipinas sa tensyon sa tunga sang Estados Unidos kag China manginlulubngan ang pungsod. 31 minutos sa kaligad sa takna sa isagaliton kita sa mga detalye sa babalita international. Sa Moscow, nagpahayag na ang pungsod Russia nga hindi na ini mag-renew sa crucial deal nga nagapanhugod sa Ukraine sa pag-export ng grains paagi sa Black Sea. Saro kay Kremlin spokesperson Dmitry Peskov nga ang nasamit nga agreement ang natapos sa kapon o kung nalabot na ang de facto end. Ang Black Sea deal ang nagapanhugod sa cargo ships nga may karga nga trigo o kontrigo kag mais tagikan sa Ukraine nga hilway mag-aagi sa Black Sea. Ipagban sa Moscow nga magabalik lamang ini sa agreement sa tion nga natumana ang mga kondisyon na madugay na nga nagareklamo si Russian President Vladimir Putin ang kabahin sa kasugtanan nga nagapanugod sa pag-export sa Russian food kag subong man fertilizers ang mga ginatagan sa pagtamod labi na ang trigo nga wala ginasupply sa mapigado nga pungsod nga isa sa mga kondisyon ang agreement. Liwat-liwat nga ginareklamo sang Russia nga ang Western sanctions diri ang mag-export sa kaugalingon nga agricultural exports. Pasulit-sulit naman nga nagpaandam si Putin nga mag-pull out sa agreement. Kag sa katapusan nga balita international sa Greece, ginmandoan ng mga villagers nga magbiya sila mga puluyan matapos nga mas impadasig pa sang hangin ang duha ka separado nga wildfire sa pagtupod sa mga balay sa nabagat na rasidlangan kag nakatungdan nga bahin sang Athens, Greece suno sa mga otoridad. Pila ka mga balay gintubok sang kalayo nga nagduha sa village sang Kovaras, kapin 27 ka kilometros o kon 17 miles ang kalayo nagikan sa capital sang Greece kag madasig nga naglapta sa malapit nga komunidad suno sa Greek Fire Service official. Nagresponde sa nasambit nga sunog ang kapin 150 ka mga bombero, 40 ka fire engines, kag 11 ka aircraft agod nga makontrolar ang kalayo sa piyak sa mabasko nga paghuyop sang hangin. Kalakip sa mga nag-evacuate ang kapin 1,200 ka mga kabataan. Nagpaandam naman ang Greek Meteorological Service ang mataas nga tsansa sang pagluntad sang sunog samtang ang pungsod ang nag-recover pagikan sa unang major heat wave sang summer.
Balitang espesyal game panagiran sa mapunglo sa Hong Kong at tulokon sang may pagkadisgusto ang mga nagaparegirilyo bilang kabahin sa effort agad makahimo sang tobacco-free city. Suno kay Hong Kong Health Minister Professor Lu Chung-Mao ang matawong magasindi sa sigarilyo sa malugar nga ginadubilian ang may magamay nga tsansa nga pangakig o kung magbato kung sila ang tulokon sang masakit. Sa meeting sang Health Service Panel sa Legislative Council na ginapaninugan sa professor nga ang sigarilyo ang makatugas sa kalitan sa ikayong lawas para sa tanan. Gani panawagan sini nga kung may makita nga persona nga nagapanagrilyo sa non-smoking areas apisar nga wala sang law enforcement officers, dapat nga ang mga ini ang tulukon nga may pagkadisgusto. Nagapati silo nga kung ang persona nga magsindi o kung magasindi sa sigarilyo sa sulod sa restaurant ang tulukon sa masakit sang tanan nga sa sulod sa establishmento ang nasambitan nga persona ang wala sa kaisog nga magpanakit magod ini ang tubtob lamang sa tulok. Suno sa profesor aktuasyon ang makabulig agod nga makaangkon sang non-smoking culture sa syudad. Panagdom sa ring wala sa lahi nga nag-require nga magpila sa pagsakay sa bus stop apang ini ang kaangay nga kultura sa matawog kag ginasunod sang kadaman. Ini man ang kultura kaluyag sini nga makita nga may kangtanan sa sigarilyo o kung makahuman sang non-smoking culture sa syudad. Nagpandaman si Professor Lu nga gamiton sa otoridad ang mga surveillance footages o footage o video clips gikan sa publiko bilang evidence sa paglagas sa mga nagasindi sa sigarilyo sa mga restricted areas. Ang statutory no smoking area sa bahin sa Hong Kong ang ilakipan sa mga restaurants, workplaces, indoor public places, kag pila ka mga outdoor public places. Kag ang magalapas ang may tubangon nga penalties nga 1,500 pesos Hong Kong dollars o sa masobra sa 10,000 pesos. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligan sa taktak, sa isaga nyo nabatian ang kabuksan nga pagbalita sa Bombo News and Views sa Morning Edition ko nga daw sang Martes, petsa 18 kita sabay sa bulan sa Hulyo tuig 2023. Kami ang inyo mga taga-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Taga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa Popo de Pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Kakaroon sa atong sarili Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Acciones. May tigulo, Sona. Ni PBBM sa sulod nga simana pati gayunon, iplastar sa katawan ang inimuan sang sini nga administrasyon. Sa sulod na sa isa ka tuig nga siya ang nagpungko, may mga resulta na bala sa iya mga pangako. Kangay man sa ito nagligad ng administrasyon. Bangod sang pasalig nga madula ang druga, siya ang ginbutang sa posisyon. PBBM nagpromisa presyo sa bugas, mangin 20 pesos na lang. Amo man ang nangin rason sang iya sa politika nangin kadalagaan. Pero liwat pabalaihan naton mabatian ang ini nga tinaga. Ngay gambal sang aton presidente sa iya nga suna. O kung aton mabatian ang mga proyekto nga ang pundo gikan sa aton pinangutangan. Kung ano man ang sentro sa Inyasuna, hindi pa naton may baluan. Sa karon ginalauman na lang naton, nga kabay pa, mamitlangan. Ang sabahin sa sektor sa agrikultura, kaysa karon aton produkto ginakulang sa iban nga pungsod kita, naga-paayuda. Ang ini nga panguna-una pananawa ng ginpadala ni Manuel Pariñas sa Barangay Panukoy, Bacolod City. Sa mainit, mapaang panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang sun o kung si haring adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman Super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit ni aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang
ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod. 45 minutos na nakaligad sa tagnang alas 6 kag welcome sa palatuntunan na Bombo Reports second edition upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Leksyon. Istudom kita sa tagnang alas 7 kag kita magadulong sa iya pinakamanga dalagko nga mga balita lokal, national kag international. Kag gina-welcome nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas, sa buma sa matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag sumuma na pinagi sa aton nga Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ang mabatayan kita pagi sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton pinaka nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, may drug by bus operation gid patigayon. Do may droga nga na recover kag may ari ining ginatawag nga magic mushroom nga na recover man, no? Nga sa diin ang ining magic mushroom daw bago lang man nato nabatian. Do may ari gali siya sang daw may ari ni siya sang hallucination effect kung masubran ikaw sa pagkaon sini. Kag daw may nagagawa sa imo balay nga paminsaron nga pinsan mo matuod pero hindi gali. Amo na siguro nga gadlagan ka sa dala, no? Daw may nagalaga sa imo. Okay, ini nga mga mushroom, mga kabayan, ining magic mushroom. Kita yung magic mushroom nga daw alasakpan sa aton nga Facebook Live. Makita sa Facebook Live naton ang magic mushroom ang itsura sini daw payong lang daw ay makahumlad nga daw sa ambal sa mga kabataan sang una nga kwan ining gilistaran sa mga kama-kama. Ang magic mushroom mga kabyanan tigayon nga ma-recover. So kung ano-ano na lang ginakuha naton, gina-take naton para lang yang maka-create sang maayo nga pamatyagan. Pero ginagamit kuno ini siya banwa bilang antidepressant ang ining magic mushroom nga natigayon nga ma-recover upod sa mga druga sa ginapatigayon mga kabyanan nga bypass operation. Samtang sa piyakabahin may isa man ka mamumugod ang pilason matapos ginbuno gamit ang
flat screwdriver no sa banwasang Kanduni. Amo ni ang pinakamanga balita subong dinhi sa palibot sa probinsya sang Negros Occidental. Nga gawon ko ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan sa piyag nga linya Bombo Cheng. Please come in. Mga kabombo, bombodana, pilason ang isa ka mamumugon sa may area sa Kanduni o kuno sa may barangay Kaningay, banwa sa Kanduni sa probinsya. Yes, Kaningay. Kaningay, oo. Sa banwa sa Kanduni sa probinsya sa Negros Occidental. Ang sospetsado ang ginkilala nga siya Fritz Joan Galan, isa ka lalaki kag 43 anyos kag isa man mamumugon kag residente man sa nasambit nga lugar. Samtang ang biktima ginakilala nga si Reynold Apabile, 43 anyos. So base sa investigasyon sa Kanduni Municipal Police Station, ang ini nga biktima is yara sa influensya sang makaulubog nga ilimnon kag hinali lang nga ginatake ini nga sospetsado. Apang ti ang sospetsado is nakapalagyo siya kag ti nakakuha sa bombodan sa isa ka flat screw driver kag ti buno niya ako naging buno niya ang ini nga biktima sa kung sa di nakaagom ini nga biktima sa pilas na sari-sari nga parte sang iyang lawas gamit ining flat screw driver. Samtang ti pagtapos ang pagpamuno sang ining sospetsado, nagapalagyo ini sa gilayon sa wala na ibalaan nga direksyon bombodan. Samtang ti ining biktima is ginpadala sa gilayon o kung gidala sa gilayon sa may Kabangkalan City District Hospital agod nga ti mahatagan sa medical treatment. Samtang ti nagapadayon man sang hot pursuit operation ang kapulisan agod nga ti mapatigayon nga maaresto ang sospetsado sa banwa sang Kanduni Bombodan. Samtang sa piyak naman nga bahin nakakumpiskal sang balor 4,908,518 pesos ang kabugusan sa suspected shabu sa kabugusan nga Western Visayas o Police Regional Office 6. Sa balor nga ini nga illegal nga droga o suspected shabu, ini is nagabugat sa 721.841 grams sang suspected shabu. So amo ni siya ang tanan nga balor sa na-recover sang PRO6 sa ginpatigayon o kung ginapatigayon nga birada si Mana Bombodan. Kag samtang naman sa operation naman niya against sa loose firearms, mayara sang ginpatigayon nga 17 tanan ka operation nga ginakandak ang mga kapulisan kung sa diin 21 ang naaresto kag 240 tanan ka firearms ang na-recover kag 19 ka mga explosive nga na-surrender kag gina-surrender nga explosives bombodan sa kapulisan sang Western Visayas. Samtang sa pag-operation naman niya sa kontra illegal gambling o kuna panahor, para sa ginpatigayon niya sa 66 tanan ka mga operation nga nagresulta sa pag-aresto sa 182 tanan ka mga persona. Kag na-recover ang bet money is sa 59,935 pesos. Kung sa diin ginkalipay man sa head sa ako ng mga regional director nga si Police Brigadier General Sydney L. Villaflor ang ining kampanya sa illegal nga buluhaton diri sa Western Visayas. Kag ti suno sa iya gina-commend niya gid ang mga tagsa-tagsa ka mga personnel sa kabugusan nga PRO6 kag biskan gamay o kun dako man dira nga contribution is nagapakita gid ini o kunti pakita gid ini sa mga tagsa-tagsa ka mga serbisyo kag nagampanan gid sa mga tagsa-tagsa ka mga kapulisan ang ilang role agud nga ti
labot ang mission kag vision sang organisasyon a Bombodan kag ti ginapangabay manini nga ti ako na ano man nga ginapakita o kunti nga madamo pagid sa nga operation nga ma-accomplish kag ti sa ini nga pagkampanya kontra illegal nga droga, illegal nga gambling kag ti pagdakop sa mga wanted person is makabuligid sa pag-maintenar sang mataway kag kalinong sa kabugusan nga Western Visayas Bombodan kag ti nag-commit man si Police Brigadier General Villaflor nga hindi lamang o kung wala diri nagauntad ang ilang pag-serbisyo kag commitment sa pagkontra kriminalidad sa kabugusan nga Western Visayas kag tinagpasalamat man ini sa tanan-tanan nga mga pumuluyo nga naga-coordinate kag nagapadayon nga pagsuporta sa mga kapulisan para sa kalinong kag katawhay sa isa o kung sa kabugusan nga komunidad a Bombodan. So maayo gid nga tikang sa ini nga mga kapulisan nga nagapadayon gid ang ilang nga pag-serbisyo kontra mga illegal nga buluhaton sa Region 6 Bombodan. So Bombodan no ti pareho sinibala sa bypass operation nga ginapatigayon sa Police Station 5 sa may area sa nga Barangay Kabog nga ti mayara naman sa nga Magic Mushroom nga na-confiscate a Bombodan kung sa diin masobra 3 kilos man to ang na-confiscate a Bombodan kay ti usually once nga magambag kita gani bypass operation kung hindi marijuana ti amo niya ang suspect ako ng shabu pero ti naman niya Bombodan mushroom o kon magic mushroom naman ang na-confiscate o kon na-recover sa mga 3 ka persona Bombodan. Ti grabe ni bagulang mangani ko kabati man sining ining magic mushroom gali ginagamit naman sa mga adiktos. Kay kun ano Yes, na lang kay kung ano na lang yung pwede nga substance nga pwede gamiton nga para nga magka-create sang hallucination effect. Amo na yung gusto sa mga adiktos sa bumbucheng. Yes, correct gid Bombodan o ginatistingan gid ang tanan nga makapahallucinate sa ila nga mga tagsa-tagsa ka mga paminsaron o kuna balatsagon Bombodan. So miski ano na lang gid nga mga illegal. Yes Bombodan. Nakita mo to kagapon ang send ni Romo nga picture sang lalaki di nga naglabay sa bumbo nga nagahublas. Bati Bombodan no. Kasi amo tong epekto sang magic mushroom. Ati laban-laban Bombodan amo ginang epekto no kung masubrahan ka bala kag adik kagid ko nabuang kagid sa nga take sa nga magic mushroom bote amo gid to ang resulta Bombodan malakat ka na lang nga wala kaya sang panapton Bombodan. Kalain lang kun mapatay ka sinibla. Yes, posible Bombodan no amo pa ni ang rason nga makapatay kay ti bangod nga masubra bala ang imo nga take kag ti hindi mo bala ma-control mismo sa imo kaugalingon ti posible Bombodan amo pa ni nga resulta sa nga pagkadula sang imo nga kabuhi Bombodan. Ipanumdum na nato sa aton mga tagpalamati nga nagaka-curious subong ini kamuya magtulo testing sa mga mushroom lang nga daw kaangay sa itsura sang magic mushroom kay ang mga mushroom bumbuching daw halos nagaplaryo lang na itsura. Dapat may baluan nyo ang mga mushroom nga edible or pwede makaon kag ang hindi pwede makaon. May mga mushroom yang makamamatay gidya kaangay sang Yes, correct. Kung makita mo sa mga panghigaron da kung may mushroom gani nga ang iyang ang iyang lang stem antes ang iyang payong-payong may ara nagapalibot nga daw nagaring hindi kay sila magkaon kay puisonos na basta may ring ang mushroom. Yes, dapat kabalo kagid mag-differentiate Bombodan kung ano lang ang edible nga mga mushroom o kunti ang uhong kay ti makahilo, makaaladig kag dapat Bombodan kabalo kagid kung ano lang ang pwede kaunon nga sahi o kung klase sang mushroom Bombodan. Ang mushroom yang pwede makaon kag bisan ano lang klase nga luto o sampat gid ang mushroom nga mamakol
Inang mushroom na nga daw, brown nga daw, dark brown ang color bla sa iyang payong nga makita mo na pirmi katubo sa mga kasagingan. May ara man ang puti nga ginatawag india naton nga uhong. May ara man nga oyster mushroom nga mo nang makita naton sa market ginabaligya. Nga gina-culture na, no? Amo na iya ang mga available lang yan nga pwede ka kauno naton. Ang ligbos, pwede man. Pero ang iba niya mga mushroom, hindi ka mo yung magtulo-tilaw-tilaw. Sanda, kapin pa kung daw ang color niya, daw pula-pula. Marimalaso ka mo. Bumbucheng? Yes, correct gid Bombo Dan. Kung pwede ya makaon nga mushroom, ti sampat gid. Sampat gid na Bombo Dan, iprito mo lang na or ti iluman mo sa itlog kagarin na, boti sampat na dan. Yun nga isudan Bombo Dan. Tumayo ako. Yes, correct gid Bombo Dan, tsaktuhan ginatanay pag pulo pamahaw subong aga kay ti naga buo naman ako ti maka-eksperyensya naman kita sa nga pagpulo panaliti o kon manipis nga pagulan diri sa syudad sang Bacolod Bombo Dan. Sige. Bombo Dan, ina-report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. Daw ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Second Edition. Bantayin ninyo ang sunod nga programa ang Bombo o kun ang Bombo Network News. Magasunod na. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa number 1 na most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Top naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Martes, ika-18 sa buwan ng Hulyo, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. inaming simple lamang ang kanyang State of the Nation Address. Paghahanda para sa kabuuan ng State of the Nation Address, nasa 95% na. Ang bagong slogan naman na Bagong Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. iginigit ng senador na hindi daw makakatulong sa bansa. Dating Pangulong Duterte at Chinese President Xi Jinping nagpulong. Nasa 5 pulis naman ng MPD o Manila Police District na inireklamo ng robbery extortion, sumuko na. Sa ating provincial report, pag-aalboruto ng Bulkang Mayon, posibleng matatapos na sa mga susunod na linggo. At sa international news naman, si US President Joe Biden at opisyal ng Vatican magpupulong sa White House para talakayin ang giyera sa Ukraine at Russia. Samantalang maraming mga bansa naman kinondina ang desisyon ng Russia na tapusin na ang Black Sea Grain Deal. At sa sports balita, Jordan Herring hindi makakasama ng Gilas sa World Cup dahil sa back injury. At live nationwide bias at live dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Magkakasabay na nagpatupad ng mga kumpanya ng langis ng taas presyo sa kanilang mga produktong petrolyo. Kaninang alas 6 ng umaga nang ipatupad nila ang 1 peso and 90 centavos sa kada litro ng gasolina. Mayroon namang 2 pesos and 10 centavos ang itinaas sa kada litro ng diesel at 1 peso and 80 centavos naman ang itinaas sa kada litro ng kerosene. Paliwanag ng Department of Energy na ang pagsipa ng presyo nito sa world market ay mataas na demand doon sa bansang China ang siyang dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Samantala, nasa 75% ng kumpleto ang mga paghahanda, isang linggo na lamang bago ang nalalapit na ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon yan kay House Secretary General Reynald Velasco. Inaantay na lamang anya ang pinal na listahan ng mga panauhin mula sa Office of the President, Senado at iba pang mga organisasyon na inaasahang matanggap nito lamang araw ng Lunes. Planchado na rin ang lahat ng physical arrangements, gayon din
pagdating sa seguridad na ipapairal sa Batasang Pambansa Complex kung saan gaganapin ang taunang State of the Nation Address ng Pangulo. Inaasahan na niya na magiging kasado na rin ang lahat sa araw yan ng Biyernes dahil magsasagawa pa ng rehearsal. Hindi naman dadalo si Pangulong Bongbong Marcos sa rehearsal dahil ang focus nito ay sa technical side. Wala pa sa ngayon anyang petsa para sa rehearsal, subalit kinumpirma naman ni Velasco na magpapatupad na ng lockdown sa Batasang Pambansa Complex simula yan sa araw ng Huwebes. Ibig sabihin, hindi na papayagan pa na makapasok sa loob ng Batasang Pambansa Complex ang mga individual na walang kinalaman sa paghahanda ng State of the Nation Address. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni House Secretary General Reggie Velasco. Well, sa preparation, almost 95% na eh. Ang hinihintay na lang namin talaga yung final guest list ng mga offices, ng Office of the President, Senate, at saka other organizations. Samantala, kaugnay naman sa mga imbitasyon sa mga dadalo, nasa 70% sa mga invited guests ang nagpahayag na dadalo sa State of the Nation Address. Kabilang na dyan ang ilang dati at kasalukuyang opisyal ng gobyerno na sina Vice President Sara Duterte, dating President Joseph Estrada at dating President Gloria Macapagal Arroyo. Ayon kay Velasco, mas pinili ni Arroyo na miyembro din ngayon ng 19th Congress na umupo kasama ang dating mga opisyal ng gobyerno. Kinumpirma din ni Velasco na base sa impormasyon ng Office of the President at ng Presidential Communications Office, ang Radio Television Malacanang ang in charge sa pagdirect sa ikalawang State of the Nation Address ng Pangulo. Subalit inisyal na ngang inanunsyo din ni Velasco noon na si Presidential Advisor for Creative Communications Paul Soriano ang siyang magdidirect muli sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaugnay ho ng balitang yan, aminado si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siya ay nababahala dahil hindi pa tapos ang kanyang talumpati sa kanyang ikalawang State of the Nation Address nito sa July 24, 2023. Sinabi ng Pangulo na magiging simple ang kanyang talumpati kung saan kanyang iuulat sa bayan ang mga nagawa ng kanyang administrasyon. Ayon sa Chief Executive, kanyang ipapakita yaong mga napag-usapan noong kanyang unang State of the Nation Address na ngayon ay nagawa na. Binigyang diin ng Pangulo na sa kanyang unang taon sa panunungkulan ay nagkaroon ng tinatawag na significant progress, lalo na sa international community. Inihayag din ng Pangulo na hindi nito alam kung ano ang kanyang susuotin sa State of the Nation Address. Yan ay gaganapin na po sa araw ng Lunes. Samantala, sa mga karagdagan pa ang balita mula sa labas ng himpilan, ang slogan naman na Bagong Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. iginigit ng isang senador na hindi daw makakatulong sa bansa. Kaugnay niyan, may nakalapang detalye si Bombo JC Galvez. Iginiit ni Senate Deputy Minority Floor Leader Risa Ontiveros na hindi panibagong slogan na Bagong Pilipinas ang makatutulong sa bansa, kundi honest to goodness na pagsusuri sa sitwasyon ng Pilipinas na nararapat na ipayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pamagitan ng kanyang State of the Nation Address o SONA sa darating na Hulyo 24. Ayon kay Ontiveros, kinakailangan na rin ng Administrasyong Marcos na maglatag sa bawat ahensya na tutugon sa suliranin ng bansa. Sinabi ng senadora na hindi naman niya pinipigilan ang gobyerno na magkaroon ng slogan, pero para sa kanya ay dapat maging makatotohanan naman ito dahil mistulang puro pangako pa lang ang pamahalaan pero kulang na kulang pa sa pagtupad ng mga programa at proyekto. Git pa nito, masyado pang maaga para masabi na taglay na ng gobyerno ang kahulugan ng bagong slogan, lalo't sa unang taon ng pamamahala ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay incomplete ang grado nito. Ang Bagong Pilipinas slogan anya ay mistulang kawangis ng bagong lipunan na slogan ng dating Administrasyong Ferdinand E. Marcos. Hirit pa ni Ontiveros, kung magre-rebranding ang pamahalaan, ay dapat na i-timing ito ng maayos kung saan talagang may makikitang pagbabago ang mga Pilipino. Well, syempre timing, kaya lang kung pag-uusapan din lamang ang timing, dapat nga kung magre-rebrand sila, pagkatapos na meron tayong nakikitang mga konkretong pagbabago talaga na umaandar na at papuntang irreversible na. Besides, honestly, bilang isang martial law baby, Bagong Pilipinas sounds too much like Bagong Lipunan. At alam naman natin kung gaano ka hindi naging bago
yung lipunang iyon. Dahil hanggang sa ngayon, yung legasiya niya ng paglabag sa karapatang pantao, yung pagdarambong sa pera ng mamamayan at ng gobyerno ay hindi pa nga resolved. So, ewan ko ba, hindi na sila natuto sa pagtatak ng Maharlika dun sa isang bill. Ito na naman, something that sounds familiar. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabumbo, hindi naman imbitado itong si Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. sa ikalawang ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 24 at ayon sa House Secretary General na si Secretary General Reginald Velasco, nananatiling epektibo ang 60 araw na suspension laban kay Teves. Nauna nang sinabi ni Teves na umaasa siya na siya ay papayagan na dumalo sa State of the Nation Address kahit na sa pamagitan ng online platform lamang. Sinabi nitong si Velasco na kapag suspended ang isang mambabatas, wala itong access sa plenaryo maging sa mga committee hearings dahil ito ang House rules. Sa kabilang dako, patuloy ang ginagawang paghahanda ng Kamara para sa ikalawang State of the Nation Address ng Pangulo. Sinimulan na rin ang pamamahagi ng mga imbitasyon bagkus hinihintay pa nila ang official list ng mga bisita mula sa Office of the President at Senado maging sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sa iba pang balita, sumuko na sa Camp Crame ang 5 pulis ng Manila Police District na inireklamo ng robbery extortion ng isang computer shop owners. Nito lamang gabi ng Lunes ay magkakasunod na sumuko kay Presidential Anti-Organized Crime Commission Undersecretary Gilbert Cruz, sina Staff Sergeant Ryan Tagle, Pakulan at John Erwin Santiago Isaac, Corporal John Mark Gonzalez Dabukol at mga patrolmen na sila Jeremiah Sesma Pascual at John Lester Reyes Pugara. John Lester Reyes Pagar na mga miyembro ng Manila Police District Intelligence Operations Unit. Ang nasabing pagsuko ay ilang araw lamang matapos na ipag-utos ni Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Jr. na arestuhin ang mga ito dahil sa ginawa nila. Ang nasabing mga kapulisan ay inireklamo noong nakalipas na linggo ng isang 63 anyos na si Hermenegildo Mateo matapos na hingian daw ng 40,000 pesos dahil sa pag-ooperate umano ng online gambling. Bukod pa dito ay kinuha rin ng mga inirereklamong pulis ang hard drive ng kanilang CCTV at maging ang pera sa kaha na nagkakalaga ng mahigit 3,000 pesos. Humirat pa nga daw ang inireklamong pulis na dapat magbigay ang complainant ng 4,000 pesos kada linggo bilang proteksyon. Nakatakda namang iharap ang mga ito kay Philippine National Police Chief at maharap sa kriminal at administratibong kaso. Personal naman ang ipagpulong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Chinese President Xi Jinping. Ayon sa Chinese Foreign Ministry na pinayuhan ni Xi ang dating Pangulo ng bansa na patuloy na isulong ang magandang samahan ng dalawang bansa. Naganap ang pulong sa State Guest House sa Beijing nitong Lunes. Pinuri nitong si Xi si Duterte dahil sa kanyang pamumuno ay mas pinalakas pa nito ang magandang ugnayan ng dalawang bansa. Magugulit ang noong nakarang buwan, sinabi ng dating Pangulo na kapag naipit ang Pilipinas sa tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at ng bansang China, magiging libingan ang Pilipinas. Samantala, ang Philippine National Police naman magsasagawa ng communication and simulation exercises ngayong linggo bilang pag-aandayan sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay niyan, may nakalapang balita si Bombo Marlene Padiernos. Pagpapagawa ng communication and simulation exercises ang mga tauhan ng Philippine National Police ngayong linggo. Ito ay bahagi ng paglalatag ng seguridad ng pambansang pulisya para sa kanilang nagpapatuloy na paghahanda sa darating na ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, kasabay nito ay nagsasagawa na rin ng ocular inspection, walkthrough sa mga areas of convergence at gain din ng mga clearing operations ang pambansang pulisya. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo.
As of yesterday po ay so far wala pa naman po tayong nare-receive na any credible and serious threat. But just the same, sabi ko nga po, nabanggit ko na kanina, patuloy po tayong nagkakandak ng simulation exercises in any eventualities. May mga na-identify po tayo ng mga possible scenario. Ano po yung mga appropriate action ng ating police. So this week you expect tuloy-tuloy po yung simulation exercises po natin. And by the end of the week, we also expect na mag-start na rin po yung ating skeletal deployment po as a preparation for the SONA. Giit ng pulisya, iginagalang nila ang pagkakasa ng kilos protesta ng ilang grupo sa bansa bilang pagrespeto na rin sa kanilang mga karapatan sa malayang pamamahayag. Sa Quezon City Memorial Circle, hinihikayat ng Philippine National Police na magsagawa ang mga grupo ng kilos protesta, ngunit upang mapahintulutan ang mga ito ay kinakailangan muna nalang makakuha ng permit mula sa pulisya o doon na rin sa mga lokal na pamahalaan. Pero ayon naman kay Philippine National Police spokesperson Colonel Fajardo, wala pang natatanggap hanggang sa ngayon ng Quezon City Local Government Unit na anumang application para sa permit ng pagdaraos ng kilos protesta. Kung maalala, una nang inihayag ng Philippine National Police na aabot sa mahigit 22,000 na mga pulis ang kanilang ipapakalat para magbantay sa iba't ibang lugar sa kasagsagan ng State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan 5,000 sa mga ito ang ide-deploy naman sa batasang pambansa. Matatandaan din na kaugnay nito ay nagkatakdang magpatupad ng gun ban ng Philippine National Police sa Metro Manila, Central Luzon at gayon na rin sa Calabarzon Region. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin 14 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Gagamit ang Department of Social Welfare and Development ng isang sistema para sa food stamp program upang matiyak na tanging yaong mga benepisyaryo lamang ang makikinabang dito. Ayon sa Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan ni Assistant Secretary Romel Lopez, hindi maaring maipasa sa iba o maipasa sa iba o isang ang ibibigay na ATM o Electronic Benefits Transfer Card dahil mayroon itong kakaibang mode of verification upang masiguro na ang recipient lamang ang gumagamit. Kaya't para maiwasan ang misuse dito, sinabi ng Department of Social Welfare and Development na ang 3,000 pesos na halaga na laman ng food stamp card ay hindi maaring ma-withdraw o ma-convert sa cash at maari lamang ipambili sa partner merchant ng ahensya. Nakatakdang magsagawa ng ceremonial rollout ang Department of Social Welfare and Development para sa food stamp program ngayon pong araw, Hulyo 18, na dadaluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nasa 50 pamilya sa Tondo ang unang benepisyaryo na mabibigyan sa pilot run ng food stamp program. Natukoy ang mga pamilyang benepisyaryo sa pamagitan ng targeting system ng nasabing kagawaran. Samantala, pinayuhan naman ng Embahada ng Pilipinas sa Italia ang mga Pilipino na mag-ingat sa heat wave dahil sa labis na init ng panahon na kanilang nararanasan. Sa inilabas na abiso ng Italian Ministry of Health na ilang lungsod sa Italia ang nakataas na sa red alert level kung saan pumapalo sa mahigit 40 degrees Celsius ang temperatura. Ang nasabi nga temperatura ay maaari pang tumagal ng ilang araw. Dahil sa nasabing kalagayan ay pinapayuhan nila ang mga may edad, ganon din ang mga buntis at mga bata na huwag magbabad sa labas at ugaliing uminom ng tubig. Sa pagtaya pa ng Department of Foreign Affairs na mayroong halos 200,000 na mga overseas Filipino sa Italia. Samantala, hindi pa mangyayari sa ngayon ang pinangangambahan na pag-phase out ng mga tradisyonal na jeep dito sa Pilipinas. Ito ang tiniyak ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Subalit mangyayari pa rin ito na posibleng ipatupad sa loob ng 2 hanggang sa 3 taon mula ho sa taong kasalukuyan. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadis III, base sa 40 konsultasyon na isinagawa ng pamahalaan, ang pangkalahatang daing ng sektor ng transportasyon ay ang phase-out ng traditional jeepney. Subalit tiniyak naman ng opisyal na maari pa ring pumasada ang mga jeep drivers sa kanilang mga ruta basta't roadworthy o ligtas bumiyahe ang kanilang mga sasakyan o pumasa sa basic test ng Land Transportation Office.
Para naman anya sa mga mawawalan ng kabuhayan sa oras na magsimula na ang Public Utility Vehicle o Vehicle Modernization Program, may nakahandang social support program ang pamahalaan upang matulungan ang mga madi-displace na mga tsuper. Sa ngayon, nakatutok ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa pagkumpleto ng industry consolidation kung saan as of June 30, mahigit 63% o katumbas ng 100,349 ng mahigit sa 158,000 jeepney units ang consolidated na. Ang phase-out ng traditional jeepneys at mandatoryong consolidation ng mga prangkisa bilang bahagi ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan ang dahilan ng pinaplanong 3 araw na tigil pasada sa Lunes, Hulyo 24 o mismong araw ng State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala sa iba pa ang balita, ang Makati City Mayor na si Binay naman nais iparanas daw sa mga dating kabarangay nito ang mga benepisyo na kanilang natatanggap matapos na mailipat sila sa Taguig City. Kaugnay niyan may nakalap pa ang balita si Bombo Jovino Galang. Pinatitiyak ni Makati City Mayor Abigail Binay na kung anong benepisyo ang natatanggap ng mga residente nila noon na ngayon ay bahagi na ng Taguig City ay dapat matanggap din nila. May kaugnay nito sa naging desisyon ng Korte Suprema na nagdedeklara na ang Bonifacio Military Reservation kabilang na ang Bonifacio Global City ay bahagi na ng Taguig City. Aabot kasi sa 10 barangay ng lungsod ng Makati sa ikalawang distrito rin na mayroong 300,000 na mga residente ang nailipat sa lungsod ng Taguig. Kinabibilangan ito ng Barangay Pembo, Simembo, Sembo, South Sembo, West Rembo, East Rembo, Pitugo, Rizal, North Side at South Side. Kami nakakatanggap ng kopya ng nasabing desisyon. Ngunit, nais kong linawin na igagalang ng Makati ang desisyon ng Korte Suprema. Nais ko ding linawin na ang isyu ay hindi tungkol sa pagsunod ng Makati sa nasabing desisyon. Ito ay hindi tungkol sa BGC at mas lalo nang hindi ito tungkol sa politika. Iisang bagay lang ang bumabahala sa akin, ang kapakanan ng mga Makatizen sa 2nd District. Nababahala ako sa kinabukasan ng libo-libong mga kabataan at estudyante na hindi na makakapagtapos sa mga elementary at high school ng Makati. Sila ang mga inaaruga at inaalagaan ko sa simula't simula. Sa katunayan, nitong 2022 naglaan ng city government ng higit 9 bilyong piso para sa kanilang kapakanan. Hindi namin ito tinitignan na gastos kung di karapatan ng bawat Makatizen, karapatan nila bilang taxpayer at mamamayan ng Makati na maging bahagi ng pag-unlad ng syudad. Sinasabi ng Taguig na handa raw sila nagbigay sa mahigit 300,000 katao na nakatira sa 10 barangay ang mga benepisyo at serbisyong natatanggap nila sa ngayon. Hindi lahat ng serbisyo at benepisyo ng ibinibigay ng Makati ay ibibigay o kayang tapatan ng Taguig, maging sa dami o sa kalidad. Dudulog din ang Makati City Government sa mga ahensya gaya ng Commission on Audit, Department of Education para magkaroon ng magandang transition mula sa mga residente ng Makati papunta ng Taguig. Sa mga Makatizen sa 2nd District, kahit na nakataling aking mga kamay bilang inyong mayora ay handa akong ipagpatuloy ang paglilingkod sa inyo. Handa ako at ang inyong city government na tulungan kayo saan man kayo mapunta, kayo ay mananatiling mga Makatizen. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 22 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, inalis na ang daily water service interruption na nauna nang ipinataw ng Maynilad Water Services bilang hakbang upang matugunan ang kakulangan sa supply ng tubig kasunod ng muling pagdadagdag ng mga dam at reservoir dahil sa malakas na pagulan noong mga nakaraang araw. Sinabi ng Maynilad na ang Tropical Storm Dodong ay nag-ambag upang mapataas ang level ng tubig sa Ipo at maging sa Angat Dam.
Batay sa datos ng Department of Science and Technology, tumaas ng halos 1 metro ang level ng tubig ng Angat Dam na umabot ng muli sa 180 meters. Ang level naman ng tubig sa Ipo Dam sa kabilang banda ay nasa 100.82 meters. Nauna nang inanunsyo ng Maynilad na sinimulan nito ang daily water service interruption noong araw ho nitong Hulyo 12 na nakaapekto sa mahigit 591,000 kabahayan o ito'y halos o mahigit sa kalahating milyon. Ito'y kinabibilangan ng Caloocan, Malabon, Valenzuela, Navotas, Quezon City at maging sa lungsod ng Maynila. Ito'y matapos ibaba ng National Water Resources Board ang water allocation mula sa Angat Dam mula sa 50 cubic meters per second at inilagay na lamang sa 48 cubic meters per second. Samantala, nakikita namang solusyon pa rin ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System laban sa epekto ng El Nino ang Kaliwa Dam. Sinabi mismo ni MWSS Administrator Leonor Cleofas nang nasabing Kaliwa Dam ay isang long-term solution na may tuturing para hindi magkulang ang supply ng tubig sa Metro Manila. Huli namang nagtayo ng dam ang bansa ay noon pang 1978 kaya mararapat anya na maitayo na ito sa ngayon. Napapanahon din ito dahil sa pagdami na rin ng populasyon ay tumataas din ang demand sa tubig. Natatagalan din anya ito na maitayo dahil sa patuloy din ang pagtutol ng iba't ibang grupo na maapektuhan nito. Samantala, inanunsyo naman ng Land Transportation Office na humigit kubulang sa 5,000 na kopya ng driver's license card ang darating bago ang ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa susunod na linggo. Ayon kay Land Transportation Office Officer in Charge, Assistant Secretary Hector Villacorta, ang Banner Plastic Card Incorporated ay inaasahang makakagawa ng hanggang sa 15,000 hanggang sa 30,000 card araw-araw sa loob ng 10 araw bilang bahagi ng pangako nitong maghatid ng 1,000,000 card sa susunod na 60 araw. Anya, ang mga overseas Filipino workers at mga bagong aplikante para sa driver's license ay tatanggap ng unang batch ng mga license card. Dagdag pa ng opisyal, ang Banner Plastic Card Incorporated ay maaring makagawa ng hanggang sa 15,000 card araw-araw. Samantala, sinabi naman ng opisyal ng Land Transportation Office na maaari nang ma-access ng mga driver's license holders ang kanilang mga electronic copy ng mga lisensya sa pamagitan ng Land Transportation Management System Portal. Una ho rito, inanunsyo ng Land Transportation Office na pinagkalooban ng Department of Transportation ang nanalong bidder na Banner Plastic Card Incorporated ng kontrata para sa 5.2 million na mga kinakailangang plastic card. Narito pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Asek Villacorta. The paper will soon be out of date because the production of license cards will start with 15 to 30,000 plastic cards a day within 10 days. And the promise is within 60 days they can make 1 million cards. So the issue of lack of supply of plastic cards will be history. Matatandaang noong Abril, nahaharap ang Land Transportation Office sa driver's license at ang ahensya ay nagpalabas pa ng mga pansamantalang lisensya na nakaprint lamang sa papel para tugunan ang kakulangan ng plastic card sa ating bansa. Oras natin mga kabombo, 26 na minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Mabalad ho tayo ngayon pong umagang ito mga kabombo dahil makakasama ho natin si Justice Francis Hardelesa. Siya po ay dating Solicitor General ng Pilipinas mula 2012 hanggang 2014. Yan po ay dating Associate Justice ng Supreme Court o Korte Suprema ng Pilipinas mula po 2014 hanggang 2019. Ipinanganak siya sa Haro, Iloilo noong pong September 26, 1949 at nagtapos ng Bachelor of Arts, Major in Political Science sa UP Iloilo College. Nagtapos ng Bachelor of Laws sa University of the Philippines College of Law diyan sa may Diliman bilang cum laude at agad na ipasa ang bar exam bilang pangatlo sa may pinakamataas na marka. Siya po ay nagkaroon ng average mga kabombo na 88.35%. Nagtapos din po siya ng Master of Law sa Harvard Law School sa Cambridge, Massachusetts doon sa Estados Unidos. Good morning at welcome back sa Bombo Radio Philippines, Justice Francis Hardelesa. Justice. Magandang umaga po, Bombo Genesis at saka Bombo Everett. Opo. Kamusta ho kayo, Justice? Kamusta po ang buhay retirado, Justice?
Mabuti naman po. Okay. Ang ating po pangunahing topiko o pag-uusapan na Justice ay tungkol ho dito sa kasalukuyang kalagayan nitong West Philippine Sea, na matagal na hong pinuproblema ng ating bansa. 7 taon na mula ho nung ilabas yung ruling ng The Hague na nagbabasura ho sa 9-line claims ng China doon sa West Philippine Sea. Ano pong assessment ho ninyo sa kasalukuyan na sitwasyon ng West Philippine Sea, Justice? Ang sitwasyon natin ngayon sa West Philippine Sea ay na-improve na ng konti kasi nung bago natin itunulog ang ating kaso ay walang liwanag sa tawag na batas pandaigdigan o international law. Nang dinulog natin ang kaso natin ay nagkaroon ng isang desisyon ang International Tribunal. Ang mahalaga dito ay nabigyan ng malaking liwanag ang mga punto ng batas. Katulad ng walang bisa, walang batayan, ang tinatawag na 9-line ng China. At saka mahalaga din ay itinalaga ng korte, ng tribunal, ang mga limits ng mga kalawakan ng mga karagatan. So napakalaking bentaha sa atin sa international law o batas pandaigdigan. Subalit ang batas pandaigdigan o international law ay may limitasyon. Ang international law o batas pandaigdigan ay batas ng mga masoberanyang mga bansa. Kaya ang mga bansa ay kanya-kanyang soberenya nga. So sa madaling sabi, walang pangkalahatang pulis o walang pangkalahatang sheriff na magpapatupad ng isang desisyon ng isang international tribunal. Kaya tayo ay nasa kalagayan natin ngayon. Okay. Oo. Pero gayon pa man, Justice, hindi pa rin po nire-respeto ho ng China yung 2016 arbitral ruling. Although nabanggit nga po ninyo kanina na wala pong police power or walang pagkalahatang police. Pero yung ito hong pagpabor na ito ng The Hague doon sa kaso ho ng Pilipinas, ano ho ang dapat gawin po dito ng Marcos administration para igiit po yung karapatan ng Pilipinas doon po sa West Philippine Sea, Justice? Ngayon, ang problema ng Marcos administration ay wala na rin pinag-iba. Problema noon ng Aquino administration. Sapagkat nung 7 years ago, nung ipinataw namin ang kaso natin, ganun pa rin ang mga options na humaharap sa Pangulo natin. Katulad ng ang China ba ay papayag? Ang sa akala namin, baka hindi. At saka katunayan, hindi nga sila pumayag. So, kung mananalo man tayo, hindi natin matawag sa English, hindi natin ma-enforce. Kaya ang mga ginawa natin noon at saka ginagawa natin ng Pangulo ngayon ay tayo ay humingi ng mga panig sa Estados Unidos at sa mga ibang bansa. Tayo ay nagpapalakas ng ating armed forces, ng mga patrolya natin. Sa makatuwid, marami tayong ginagawa. Subalit, hindi rin tayo nagkikipag-away. Sabi nga, ang foreign policy natin ay independent. We do not give up 1 inch of our territory. But still, we are friends. We are a friendly neighbor to China. Ang kalakal natin ay malaki pa rin. So, malaking paghahamon po sa Pangulo sa darating na SONA kung ano ang direksyon ng ating bansa. Pero right now po, Justice, kontento ho ba kayo sa... kasi nakita ho ninyo kung paano po hinawakan ng Aquino administration and the Duterte administration. And right now, sa paghawak po ng Marcos administration, kontento ho kayo kahit paano, Justice? Ako po ay sa pangkalahatan, ako ay kontento na. Subalit, kung tanungin mo, sa isang individual may mga maliit na bagay, mga nuances sa English nga
na kung ako masunod, pero hindi naman ako ang Pangulo. Katulad ng tayo ba ay dapat makipag-alyado sa Estados Unidos? Oo, kasi may tratado tayo. Pero katulad niyang bakit naman tayo masyadong maraming joint patrols? Hindi ba natin pwedeng hingin na lang, nabigyan nyo kami ng kakayahan ng mga eroplano, kami na magpatrolya kasi ang magigiting natin ng mga Navy man at saka Air Force may marunong din. So hindi na tayo yun ay isang ng independent foreign policy. Pero sa pangkalahatan, mukhang tama naman ang ginagawa ng Pangulong Marcos. Ayan. Okay. Justice, ang ating katandem si Bombo Ever, meron din karagdagang katanungan, Bombo Ever. Okay, Justice Hartileza, kayo rin po ay napapakinggan ngayon sa 31 digitalized platform po ng AM and FM station po ng Bombo Radio Philippines nationwide. And mamaya, meron din po kaming mga katanungan live galing din po sa aming mga sister stations. Pero bago po yan, una na pong ipinangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kanya pong papanindigan ang landmark ruling na una na nga pong inilabas noong taong 2016. At kamakailan, sinabi din po ng Pangulo na hindi lamang po ito basta isang claim, kundi isa na po itong karapatan dahil sa naging ruling nga sa The Hague. Lahat po ng ito ay nakahanay sa mga naging pangako po ni Pangulong Bongbong Marcos nang sinabi po niya na hindi niya aabandonahin po ang kahit isang pulgada ng teritoryo po ng Pilipinas. Pero ano po yung nakikita po ninyong implikasyon ng mga sinabi po ni Pangulong Marcos dahil hindi naman po naglabas ng statement noon pong July 12 ang Malacanang hinggil po sa ika-7 anibersaryo ng nasabing ruling, Justice. Ako po ay sang-ayon sa posisyon ni Pangulong Marcos na huwag tayong magbigay kahit isang pulgada ng teritoryo natin. At ma-remember natin na kahit si Pangulong Duterte ay pumunta rin sa United Nations at sa kanyang iginiit na mahalaga at kailangan bigyan pansin ang award ng tribunal. Ngayon, ang tanong mo ay bakit hindi walang komentaryo ang Malacanang nung anniversary sa July 12, ano? Well, hindi ko po alam, but sa opinion ko, sabi ko nga, napaka-importante at napaka-komplikado ng issue. So, I think, antayin na lang natin sa zona ng Pangulo, sana ay magbigay siya ng mas malinaw, mas definado na polisiya tungkol sa West Philippine Sea. Justice Hartileza, follow-up lang din po ano naman po ang inyo pong komento or side hinggil po dun sa plano na magdideklara po ng West Philippine Sea Victory Day, Justice Hartileza? Well, I think payag ako doon kung kami sa Office of the Solicitor General ay sa una-unahang pagkakataon nung isang linggo kami ay nagroon din ng selebrasyon, no? So payag ako doon kung magdeklara man ng national holiday, payag din ako kung ano man ang iba pang mga mungkahi. Okay. Justice, bigyan lang po natin, katulad po na nababanggit natin kanina, bigyan lang po natin itong mga katanungan ng ating po mga sister station. Ngayon pong napapakinggan po tayo sa 31 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM. Ang una po natin bibigyang daan ay mula po dyan sa norte, ang Bombo Radio Kawayan. Nasa linya po natin si Bombo Kervin Gamad, Bombo Radio Kawayan. Magandang umaga po, Justice Hartileza. Ano po ang mas matimbang para sa inyo? Kasi in asserting our victory, we will be also responding to geopolitical and geoeconomic risks na may malaking impact sa state policies at state relations na rin sa ibang claimants at mga kalapit nating bansa. Maliban sa internal at external defense, kabilang din siyempre sa mahalagang konsiderasyon ang information and communications technology, infrastructure, health, governance at iba pa. Ano po ang take po ninyo kaugnay ho rito? Well, sa nasabi ko na po, kaya siguro hindi makapagbigay ng opinion ang Malacanang noong July 12 ay
ay malaking pinag-iisipan kung ano ang pulisiya natin. Kasi hindi lang naman ito tungkol sa batas. Ako po ay isang abogado. Siyempre, ang alam ko, ang may contribute ko ang paukulan sa batas. Pero nandun ang military, nandun ang trade natin, napaka-importante. Kaya ang Pangulo ay tinatawag na Chief Architect of Foreign Policy. Parang konduktor ba ng orkestra, maraming players, iba-ibang pananaw, iba-ibang interes ang itinataguyod. Kaya ang Pangulo ay may napakabigat na tungkulin at bigyan natin ang Pangulo ng nararapat na panahon. Ang masasabi ko lang, ang lahat naman ng mga mamamayan ay dapat magbigay ng kanilang mga kuro-kuro para kung may paabot sa Pangulo, may paabot sa mga members ng Congress ay makarating din. So para ang gagawin ng Pangulo sana ay may suporta ng buong bayan. Okay. Maraming salamat, Bombo Radyo Kawayan via Bombo Kervin Gamad. Bigyang daan din po natin Justice, ang katalungan po ng Bombo Radyo Cebu. Nasa linya po natin ang Bombo Radyo Cebu sa pamagitan ni Bombo Fons Cabrillos. Bombo Fons. Dumarami na po ang bilang ng mga bansang nagpapakita ng suporta sa Pilipinas. Kaugnay sa posisyon nito sa West Philippine Sea kung saan kinabibilangan ito ng mga bansang US, France, Australia at iba pang mga Southeast Asian countries. Will this development help the Philippines sa claims nito o can this development somehow stop China from bullying other claimants, especially sa bansang Pilipinas? Oo, kabayan, napakalaking bagay kasi noon pa man ang estimasyon namin ay hindi papayag ang China sa kung ano man ang magiging hatol ng tribunal. Pero ang laro natin ay nga sa world of public opinion. So nakakatuwa na maraming mga bansa ngayon ang kapanig natin. Subalit ang sa sa international law, ang katotohanan diyan ay ang isang hatol sa batas sa tribunal kung hindi tutuparin, hindi papansinin ng isang makapangyarihan na bansa, ay may problema pa rin tayo. Kaya tayo naman ay pinaglalakas natin ang ating sandataang lakas, umanap tayo ng mga kaalyado. Okay. Justice, just a follow-up dun sa katanungan po ng Bombo Radyo Cebu. Dun sa nababanggit po ninyo na laro ng public opinion, sa tingin ho ninyo, Justice, anong bansa ang may pinakamalaking bearing kaya sa mga kaalyado ho natin dito ho sa West Philippine Sea, Justice? Well, sa pagbigay ng opinion, lahat naman ay parang patas. Ang importante diyan ay sino ang makakatulong sa atin. Ngayon, ang may pinakamalaking tulong diyan ay ang Estados Unidos sapagkat number one, tayo ay may tratado, ang Mutual Defense Treaty. Yun ay napakalaking bagay o napakalaking deterrent sa China. Kung may atake sa mga tatahang lakas natin, ay may tratado tayo sa Estados Unidos na sila itutulong. At saka sila ay tumutulong sa pagbigay sa atin, sa donate o pagbenta ng mga armas. Ngayon, sa Pangulo naman, sinabi niyang independent foreign policy. So, tayo ay naninimbang na habang tayo ay nangangailangan ng mga kaibigan, tayo rin ay isang bansa na independyente. Okay. Indulgence po, Justice Hardileza, may karagdagan din pong katanungan ang Bombo Radyo Dagupan. Go ahead, Bombo Oliver Dacomos ng Bombo Dagupan with your question. Ang amin naman pong katanungan mula dito sa Bombo Radyo Dagupan, naglabas ang European Union ng isang statement kamakailan na nagsasabing nais pa
ng mga member states nito na palawakin ang trade routes sa ilalim ng Indo-Pacific region kung saan naroroon ang West Philippine Sea. Will this help stabilize the situation o lalo lang gagalitin ang China? Well, oo. Ang kung maglagay ng mas marami pang trade routes, yun ay napaka-welcome na development. At saka, alam niyo po, kung masagana ang trade ay mas malayo ang sigalot sa paggamit ng armas. So, palagay ko, kahit siguro sa umpisa, magsiselos ang China na ang mga EU countries ang maglagay ng bagong mga ruta, kung lalago ang ekonomiya ay mas mabuti para sa lahat. Justice Hardileza, meron din pong katanungan coming from Bombonaga. Ang Armed Forces of the Philippines has been involved in a lot of military exercises. Kasama na po ang iba pong mga bansa like the US, Australia, India at iba pa po. Simula na nga naupo po si Pangulong Ferdinand Marcos, ilan sa mga aktibidad ay idinaos po sa may West Philippine Sea. May bigat po ba ang mga hakbang na ito para maipakita ng Pilipinas na hindi po ito nag-iisa? Opo, malaking bagay din na maraming mga bansa ngayon ay nagkakaroon ng joint patrol o joint freedom of seas navigation. Kasi ipapakita ito na sila ay payag sa ating mga hangarin. So very welcome ito po. Justice Hardileza, simula po noong taong 2017, makailang ulit na nga pong hinaras ng Chinese militia ang mga Pilipino pong mangingisda and even po ang Philippine Coast Guard mismo at ang Philippine Navy. At nakapaghain na rin po tayo ng Pilipinas ng sandamakmak po na diplomatic protest maging doon po sa previous administration po ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pero mistulan po na wala pong nangyayari. Is there a better way pa po ba para po masettle ito pong ganitong bullying incident sa may West Philippine Sea, Justice Hardileza? Oo, sa bilang ko ay more than 500 na noong pang panahon ni President Aquino hanggang kay President Duterte hanggang ngayon. Sa bilang ko nga, ang release ata ng Malacanang, 97 diplomatic protest na. So ang tanong ng mga kababayan natin, bakit naman ganito pa rin ang inaasal ng China at saka anong magawa nito? Kaya ako naman ay may mungkahi na siguro panahon na para magdulog tayo ng pangalawa o tawag nga ay follow-up na arbitral case sa UNCLOS o may isang ambassador kamakailan nagsabi sa isang ITLOS, ibang tribunal naman. Okay. Justice, meron din pong katanungan ho dito ang ating sister station, ang Bomboradyo Bacolod. Sabi ho dito, sang-ayon daw ho ba kayo sa suhestyon ni Senator Risa Ontiveros at retired Justice Antonio Carpio na iakyat ang claims ng Pilipinas doon sa United Nations General Assembly? Ilang senador na rin po ang sumuporta ho rito at umaasang magagawa ng United Nations General Assembly na mag-impose daw ng penalty at iba pang sanksyon. Ano pong appreciation ho ninyo dito? Oo. Salamat sa katanungan ng ating mga kababayan diyan sa Negros. Ang mahalaga diyan at napaka-importante ang mga Senador Risa Ontiveros, si Speaker Subiri ay nagmumungkahi. Ang ibig sabihin ay napupuno na ang mga Pilipino sa inaasal ng China. Ngayon, ako naman ay may konting konting pagkaiba. Sa akin pong kung mamarapatin po ng mga senador natin, sa palagay ko mas maigi siguro na doon tumulog tayo ng pangalawang kaso kaysa sa UN. Bakit? Kung tayo po ay dudulog sa UN, alam po naman natin ang UN ay tinatawag na debating assembly. So magdedebate po tayo sa General Assembly. Idudulog natin ang ating kausa. Ang question, mananalo ba tayo? Now, magboboto yan. Now, ang question diyan, ano ang resolusyon na ipapataw natin ang resolusyon? Kasi tayong gagawa, tayo ang proponent. So,
kung masyadong malakas ang proposal natin, kunwari sabihin mong masyado nating hinusgahan ang China, baka naman mas kukonti ang boboto sa atin. Ngayon, ano naman ang katumbas ng suporta ng kunwari Estados Unidos? Now, and then ito ang pinakamalaking punto ko. At the end of the day, ang makukuha natin sa United Nations ay isang boto. So, kung matalo tayo, malaking problema. Kung manalo man tayo, it will be what they call a non-binding resolution. Hindi ho mapwersa ang China. Hindi po magbibigay ng hatol ang General Assembly na uutusan ang China. Hindi po magbibigay ng damages. Magsasabi lang na ina-approve nila yung resolution natin. Remember nyo po yung sa Ukraine, ganun ang nangyari. The Ukraine, of course, I think rightly, they went to the United Nations. Nagkaroon ng majority vote condemning the invasion of Ukraine. But it did not stop Russia from continuing with the invasion. Now, of course, there will be a moral victory. But ang sabi ko naman, kaya mungkahi ko, dumulog tayo ng panibagong kaso, iwasan natin ang malaking gastos ng pagkuha ng mga dayuhan, ng mga abogado. Nandyan po ang OSG, Office of the Solicitor General. Kayang-kaya po ng Pilipino na ipagsulong ang isang panibagong kaso. Anong kaso ito? Maaring for compensation sa mga nasisira nating Navy ship, mayroong violation ng tratado sa Polrex o ang tratado sa ng mga barko na para hindi magpanggaan. So marami tayong magagawa sa kaso. Ano ang kaigihan ng kaso? Kahit hindi may risgo pa rin na baka hindi sumunod ang China. Pero isipin nyo na lang, babalik ako sa napanalo natin. Ang napanalo natin ay 422 pages na paliwanag, nagbigay ng liwanag sa batas pandaigdigan. So, kung yun ay makuha natin sa isang bagong kaso, yan sa palagay ko, sa akin ng prokuro, ay mas mahalaga kisa sa isang moral victory din sa United Nations General Assembly na pagkatapos ng botohan, wala nang mangyayari. Kasi ang kasangga natin sa UN, marami. Ang pagdulog natin ng kaso, tayo lang ang magkakaso. Hindi natin kailangan humingi ng permiso sa kung kay sino man. Justice, follow up ko lang dun sa nababanggit po ninyo na ire-representa uli ng mga legal expert ng Pilipinas ang ating claim o ating side. Would you be willing again na tatayo para ho sa Pilipinas knowing na kayo po ang naging Solicitor General ho natin a few years ago, Justice? Ay, hindi po. Ako po ay sincero na nagsasabi na ibigay natin sa OSG. At saka may isang importante po na bagay. Kasi sa karanasan namin nung kaso na yon, ang puro-puro ko lang, ang maaasahan mo lang talaga na magsusulong ng interes ng Pilipinas ay mga Filipino lawyers. At saka hindi lang yung mga kung sino-sino abogado, ang mga abogado ng gobyerno. Bakit? Sila ang may accountability. Sila ang may pananagutan. Ngayon, may mga maraming strategiya ang mga foreign lawyers natin na hindi kami sang-ayon. So, mahabang usapan. Pero ang importante ay ilagay natin sa Pilipino ang pagsulong ng bagong kaso. So panibagong hamon kung sakali para po sa Office of the Solicitor General Justice. Justice, ito na lamang po. Ang dami po namin nakikitang aklat sa inyo pong background and I believe meron po kayong kalalabas na aklat na sinulat po ninyo kamakailan, Justice. Pwede makakuha mo ng background tungkol ho rito sa inilabas po ninyong aklat or sinulat po ninyong aklat, Justice?
Ito po ay pagdugtong-dugtong lang mga desisyon ko ito nung nag-retire ako sa Korte Suprema. Bibigyan ko po kayong dalawa ng Thank you, Justice. Libre kopya. Okay. Justice, maraming salamat humuli sa pagpapaunlak po ninyo sa amin ng panayam. Gayon po napakaaga pa lamang po. Maraming salamat at siguro sa mga susunod pang mga pagkakataon, kayo po yung aming makarinigan muli at makatanungan humuli dito po sa Bombo Radio Philippines. Thank you so much, Justice. Thank you. Mga kabombo, si Justice Francis Hardelesa, mga kabombo, ang dati hong nagsilbi bilang Associate Justice ng Korte Suprema ng Pilipinas. There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Ang ikalawang ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Once again, Bombo Radio Philippines brings you our special coverage of the State of the Nation Address direct from the House of Representatives, Batasan Complex in Quezon City. Ano kaya ang ilalatag na mga solusyon ng Pangulo sa mga problema sa bansa? Ano kaya ang mga hiling niya sa Kongreso? I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Yan at iba pang mga kaganapan ihahatid sa inyo live ng 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Simula alas 2 ng hapon, Lunes, Hulyo 24, mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Orason natin mga kabombo, 6 na minuto bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, buha po tayo ng development mula po sa bahagi ng Albay. Yung pag-alboruto raw ng Bulkan Mayon, posibleng matatapos na sa mga susunod na linggo. May nakuhang report dito ang Bombo Radio Legazpi. Inihayag ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na posibleng matapos na sa mga susunod na linggo ang pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Ayon kay TVOX resident volcanologist Dr. Paul Alanis, base sa computation ng ahensya, umabot na sa 16 million cubic meters ang volume ng volcanic materials na inilabas ng Bulkang Mayon. Nakikita niya ang pagkakapareho nito sa 2009 eruption na umabot sa 20 million cubic meters ang ibinugang volcanic materials. Sa assessment ng ahensya, wala namang na-monitor na namuong lakas sa loob ng bulkan sa loob ng 40 araw na pag-aalboroto na posibleng magresulta sa malakas na pagsabog. Tanging silent eruption lamang ang naitala, patuloy na lava effusion, volcanic earthquakes, rockfall events at may hina lamang na volcanic tremors. Dahil sa nakitang pagkakapareho sa parametro, sinabi ni Alanis na malapit nang matapos ang mga aktibidad ng Bulkang Mayon. Now, ano yung possible scenarios natin? Sa ngayon, sa tingin namin, yung sa volume na nailabas from our computations, nasa around 16 million cubic meters na po ng volcanic materials ang inilabas. And kung i-compare natin yan sa similar eruption nung 2009 na umabot between around 20 million cubic meters din yung volcanic materials na yon. So kung titingnan natin na kung pareho yun dun, kung pareho itong 2023 sa 2009, konti na lang po ang yung aantay natin para tumigil yung eruption. So from our assessment, siguro mga ilang linggo na lang titigil na po yung yung eruption. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Leslie Bingbing, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Makakapulong ni US President Joe Biden ang high-level emissary na ipinadala ni Pope Francis. Nasa Amerika na kasi si Cardinal Matteo Zuppi kung saan sa araw ng Miyerkules ay magtutungong ito sa White House. Isa sa nakatakdang talakayin nila ay ang usapin sa giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Pangunahing inalala ngayon ng Vatican ang mga bata at mga sibilyan na naapektuhan ng mahigit isang taon na kaguluhan sa Ukraine. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang mga kabombo sa palitan po ng piso kontra sa iba pang mga foreign currencies, ang isang US dollar, ito ho'y katumbas ngayon ng 54 pesos and 38 centavos. Para naman po sa Hong Kong dollar, katumbas po ito ng 6 pesos and 95 centavos. Nasa 41 pesos and 15 centavos naman, nakatumbas ng Singaporean dollar. Ang isang Saudi Arabian Rial, ito ho'y katumbas ngayon ng 14 pesos and 49 centavos, habang ang isang euro po ay katumbas ng 61 pesos and 7 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord Thanks be to God. for allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Morning Edition mula dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Rapogate nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligal sa tak ng alas 8 sa aga. Ngayong aga, surat sa Bacolod Negros Occidental, nagaplag ng paratuntunan ang Bombo Hanay Big Time. Sa karon nga daw sang Martes, petsa 18 kita sa bahin sa bulan sang Hulyo tuig 2023. Kopon dialakan Bombo Ponce Espino diri sa ato sa Liga Bacoor, isa ka syempre no do kumbaga do diri nang kita sa bahin sang Manayanaya no nga adlaw kon nga klema naton no diri sa bahin sa ato sa Liga Pagparagad diri man sa ato sa Liga palatuntunan no. So ang adlaw ti makitanda na katila na sa ring adlaw, pero sa gihapon ang mga panganod sa ibabaw sa kalangitan iara man Japon. No, so may tendency man Japon nga ti magakuan ko na no, aluntad no ang ining mga pag-ulan sa karon nga makabarad sa ato sa mga kabombo no, diri sa syudad sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental. So welcome na sa pagbaragad sa pang Martes na kita subong edisyon sang Bombo Hanay Big Time.
pinakuling lakat sang panahon no diri sa aton sa pagparagan alas kaina sang kaagahon ang low pressure area ang nakitaan base sa tanan nga available nga data era sa bahin sang 810 kilometros sa residlangan sang northeastern Mindanao. Ang southwest monsoon pagyapon nag-epekto diri sa Luzon at the same time sa bahin sang Visayas. Ang Caraga kag Davao region maka-eksperyensya sa bagaluumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan nga may kaupod nga pagpangilahat kag pagparaguob tugas ang trough sang low pressure area. Sa aton sa nga mga kabombo. So dugang pa diri ang Zambales, Bataan, ang maka-eksperyensya man sang magaluumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan nga may kaupod nga pagpangilat kag pagparaguob tugas ang southwest monsoon. So ang nabilin naman nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa pagurugol-umon tubto bagaluumon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga tsansa sang pag-ulan kag pagparaguob dala sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Batsagan ang kasarangan tubtob mabaskog nga huyop sa hangin sa Luzon no kag subong man sa nakatungdan nga bahin sa Visayas padulong sa nabagatan nakatungdan tubtob sa nabagatan ang baybayon na may makasarangan tubtob mabaskog ang pagbalon. Ang nabilin nga bahin sa pungsod no ang batyaga sang mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatan nakatungdan ang baybayon na may makanay tubtob kasarangan nga pagbalod. Ang Bacolod City kag Negros Occidental naka-eksperyensya sang 24 to 31 degrees Celsius kag 86% ang tsansa sa pagulod. Dito halos pilaman ka adlaw no nga nagabatsyag kita sang siring nga mga pag-ulan-ulan karon no diri sa aton sa may bahin sang syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental o diri sa Western Visayas. Ang importante nga preparado kita sa anuman nga mga posible matabo sa ato especially sa sining pag ulan-ulan no sa bahin sa ato sining nga palibot no. So si Dudong kahapon sa nasaling tana nagbiya na finally sa bahin sa Philippine Area of Responsibility. Promo naman ang ginabantayan nato no ang ining isa ka low pressure area nga posible gati magatuga naman sang sining nga mga pag-ulan no diri karon sa aton sa bahin sang Visayas sa syudad sa Bacolod ka sa probinsya sa Negros Occidental. 5 minutos sa kaligan sa tak na lasoso sa aga sa aton nga pagparagan o beng talopangdot pila ka madalagkuan nga mga balita sa top series of the day madalagkuan nga mga balita nasyonal. So una sa aton sa nga presidente sa official countdown naton no may nabilin nga anom na lang kaadlaw kag magpangot kita sa July 24, 2023. Lunes ina no. So alas 3 ang takna sa hapon kadungan man sa pagbukas sang siring sesyon no sa both Congress no sa lower kag sa upper house no bunsagon tira sa House of Representatives kag sa bahin sang Senado no sang pungsod Pilipinas. So by joint session nga patigonon ini and then pagpangot sang alas 3 no kag magabukas naman ang ikapila nga Congress ni 19 Congress kita no kag amo na pag alas 3 sugod alas 3 no or alas 4 sang hapon no maga-deliver sa iya sering kadua nga State of the Nation address no aton sir presidente kiti santo sa bahin sang aton sir iyang kuan no nga kasuguan no ngati dapat ang presidente no every kuan gid na no every year no dapat kuan gid no makapatigayon sa siring kuan no makapatigayon sa iyang ulat sa bayan kun sa Tagalog no ang aton o kun ang sitting president no diri sa aton siring pungsod no diri sa bahin sa pungsod Pilipinas no. So para nga ladlad man sang iya sining kuan no magladlad man sang iya nga mga programa no diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. Live na no sabay sa batasan pambansa no mismo no other than our president no every 4th Monday of July pagpregayon sa State of the Nation address. Sa sulod sa anong katuig no ang presidente maga-deliver man ang sitting president maga-deliver man no sang anom ka mga State of the Nation address no, para sa bahin sang sining nasambit iya nga
pagladlad niya sa iyang mga proyekto, plano sa pungsod Pilipinas. Isa sa mga tutuin nato ni karon bulon nato na be, no? Kay probably may mga invited ini diri, no, nga mga public officials, no, hibalon naton diri sa abay sa sudad sa Bacolod, no, si Mayor Albi Benitez ang ginapayag nga close iya sa bahinsang kuana, no, sa presidente, no, sang pungsod Pilipinas. Magatambong bala siya, invited bala siya, no, kay ang gobernador tiya sang Iloilo, Governor Toto Defensor, no, Junior, magakuan niya, no, tambong na to ya kami imbitasyon na diri sa aton sa Negros Occidental, balon ta pa na, no, sa kay Governor Bong Lacson, kay diri siyempre diri sa bahin sang sudad ya sang Bacolod. So ano mapamahayag, siyempre every zona, no, ara gina iya ang aton nga mga cause-oriented groups, no, ang mga posisyon sa oppositors, kag magahatag sa mga komento, no. So hibalon ta man ni karon, no, ang paglantaw man sa ang bayan muna pagi sa ila sining presidente, no, sa bayan muna nga si Attorney Harry Cole Menares, no, kay ti isamen sila niya sa mga petitioners ang kwan, no, sang Maharlika Investment Fund, no, nga schedule gaperman sa ato presidente basi before sang SONA mapermahan ni sa aton sining presidente kami isa na kasuguan. So kag at the same time, no, siyempre ining mainit man karon, no, ang ining ruling grabe gali to, no, last 2016 ang desisyon gali ni sa International Tribunal in the law of the sea or in the law of the sea kwan 422 ka pahina. Kay ina ko nabatian ninyo interview sa kay retired Associate Justice Hardilesa, no, kagi patpat yaman diri. Kay siyempre may right kita tuod ti okay na yung magsiling kang may right kita, pwede tayo pakigbato, no, hindi taman ang pagi sa liwat nga diplomatic protest kay ti may desisyon na gani, no, dito sa bahin sa International Tribunal, no, ang ining namtay to sa The Hague sa Netherlands, no, The Hague Netherlands, no, kadaga pabor sa Pilipinas, no, kag sulod sa territorial waters from seashore, no, ang 200 nautical miles aton gini kag Pilipinas gini nga nagapanag-iya, no, sang West Philippine Sea. Pero ano ginahimo subong sang China, ang batasan nila nga pagpangbuli ti ara man Japon. Ti dako ini nga pagpanghangkat sa presidente, no, kung anong pwede niya mahimo sa sining nasabit yang ruling kung basihan naton way back last 2016 or yes, no, mga 7 years na, no, ang nakaligad 2012, no, so nagwa ining ruling, no, sa pabor sa bahin sa pungsod Pilipinas, pero ang China tinigil bamati. Mugin man basta sarado ng utok nila ya, no, kag ti komunista nga sahi sang paggobyerno bla, no, hindi na niya mamati bisan mo magpathag, no, kay ti kun bisan nga sala pa sila sigihon man Japon. Kaya mo niyo, no, so ti in relations ni lumayo man ni ako ni guro kay President Bongbong Marcos, himuon niya nga advisor si former President Rodrigo Duterte bilang advisor sa bahin sang conflict bala naton, no, between sa sa China kag sa Pilipinas, no, kay si President Rodrigo Duterte, no, nag-met to sa iya sa kay President Xi Jinping, no, sang China, no, so very close di daw grabe tong dayaw sang China sa iya kay sang time sa administrasyon, no, ni former President Rodrigo Duterte, no, gipakita yato ya kuno ang maayong relasyon, no, sang Pilipinas kag sang China. Di base pa lang man mati, no, ang China o himuon nga advisor abi, no, ni President Bongbong Marcos, si President Duterte sa kuan abi sa aspect kading sabay sa claim naton abi, no, sa West Philippine Sea, no, sa ngalan pa lang nga nato na base pa man lang no, so ti ano to kung mapinsaran ini sang nagapungko nga administrasyon subong. Sige so in relation man sa nakaroon dugangan naton, no, kuha ma reaksyon sa mga lawyers naton, no, diri sa bahin sang sudad sa Bacolod. Kay mismo nga aton sining Senate President, no, si
Senator Mig Zubiri, Senate President Mig Zubiri, no, ang pahayag na nga it's time nga magkuan ng presidente ta magiho, no, angot sa sining siyempre do hindi na magwantahan no, pagpangbuli sang Chinese Coast Guard sang pungsod Pilipinas. So, spektaron ta nga madala ini sabay sa State of the Nation Address, no, ni Presidente Bongbong Marcos ang issue sabay sa West Philippine Sea. Samtang dito ka sa nga balita, no, sa aton sa nga pagpalagad ang aton nga mga balita lokal man nga aton nga pagtutukan, no, diri sa aton nga pagpalagad sa adlaw sa Martes, no. So may pila kita ka manaset nga interview sa balikan naton, no, ang General Manager sang Central Negros Electric Cooperative, no, to confirm, no, sang sining ginsuspend nilang empleyado, no, sang Central Negros Electric Cooperative bagod man sa sining nangin kabahin to sila ho, no, sang sining nasambit iyang pagpasulod, no, pagpanugot sa pagpasulod sa mga piki nga mga board of directors sa claim nila interim kuno nga board of directors, no, sa pagpamuno ni Mr. Ernie Pineda dito sa boardroom or sa opisina sang mga board of directors sa third floor, no, sa tatapan sang Negros Occidental, Negros Electric Cooperative, no, Central Negros Electric Cooperative o Seneco. May duha kuno ka empleyado nga pinang suspend, no, because nga ti babakod gi kuno ang ebidensya against sa ila. Isa na dira ang CCTV nga sila ginto ang nag-facilitate, no, sang sining nasambit iya nga nasambit nga pagpasulod sa mga piki nga mga board of directors. Sa bulot na ko ka Attorney Anel Rapore ka ma-update kita, no, tinano natapos ng cleansing, no, natapos na bala ang cleansing sa bahin sa master list, no, sang Central Negros Electric Cooperative. Ang mapatay to nga may mga pangalan until now napanguha na. So kung matapos kuno ini daw may rason nga ti ubuson gito abing 60 days, no, nga suspension sang pagparigan sang plebisito, no, whether nga ti masugot ang yes to joint venture agreement o kon ang no, no, nga ang mga desisyon ang aton sini nga mga member consumer owners ang mga desisyon. So ibaloon na naton karon, ano, sa kay Attorney Arnel Lapore ba sa aton sa pagpalagad. Kag samtang dugang pwede sa diri nga mga balita atong kuan naton kahapon, no, gintalakay kay ti siyempre, no, do kalaway man isang imahe karon para sa syudad sa Bacolod, no, kag ginatawag dira ti kag of course ti magtagsiling kabi nga public, no, ginatumod naton public CR, no, naton dira sa Bacolod City Public Plaza kay may nagareklamo, no, nga presidente, especially ining mga nagasalimba bla, no, kung Domingo ti sa bahin sang katedral may raman na CR pero ti hindi man na maka-accommodate gid sang madamo nga mga tumuluod every Sunday. Ti iba nagakadto dira sabay sa Bacolod City Public Plaza para nga mag pangihi, no, o mag kuan ka da, no, kung ano man obrahon mo da, no, basta magkadto ka sa CR, no, natulupang dan nga hindi na kuno mintinado o ang siya tinano may mga GO man kita nga assign da nano way gidro limpyo o nano bisan basya na lang sang tubig da kag butangan sang habon nga powder na okay na mahamot na, no, titibla daw aircon man na dang CR da, tembot ko nang andar parang aircon sang CR da sa kwan, no, sabay sang Bacolod City Public Plaza, pero para sa akon daw gid worth siguro butangan mo aircon na, no, ang CR kati sa pasensya sa mga nagkakalanaon subungan aton nga makoton sa kwan pa lang sa baho pa lang sang tawag sa gani, no, sang CR. Butangan pa sang aircon. Tikuti kung ano nga mga ang hangin da nga naga circulate bala sa kwan sa bahin sa sulod sang CR. Suyupon man na sang aircon tapos ibugaman ti daw naglibot-libot na na karon ang kwan no, naglibot-libot lang na karon ang kwan ang ining baho o ini mayo nga baho.
So that's why nga ti patso na lang ko butangan na lang sa mga kuan abida no, mga ventilation bala no. Kag ti ang CR sin pwede na magbaho ya kun may nagasunod, may naga-maintain, may naga-limpyo. Hindi nagay ko mapuslan. Pero ti base balipat ka mo, nagpagtuligan si Mayor Albi Benitez sa 16 million pesos to bla no, ka renovation sa iya sa ding opisina sa Mayor's Office. Kundi ginako yan na to, no? Ang 16 million pesos niya, ako na lang kwarta para renovate ko niya. Kaya ang 16 million pesos nga ginaman nga budget sang syudad para sa renovation sa akong opisina, no? Nang kwanon ko na lang ini, nang i-divert sa ibang proyekto pareho sa pagpakayo sa mga public CRs o kaba comfort rooms, no? Tiambot ko na nalabutan na ini. So may pahayag dire karon ang alkalde sa syudad sa Bacolod, si Mayor Albi Benitez sa report ni Bombo Sir Grace Santillan, no? Kag syempre ti balaon ta man ni, no, ang maplano pagit kay di ba daw kapila ni ka beses nga renovate ang CR dati kuno ang mga lighting sa kayohon naman. Tuman toliga sa paag ni Councilor Vladimir Gonzales, no? Ti kayohon naman kuno ang mga ang mga lightings dira no sang sang Bacolod City Public Plaza, no? So ti nami giguro ko nahon tanay ko kay ong comfort rooms da, no? Para ka daw kanami man ko magsulod kada, no? So ti daw ala kwan bla, no? Daw mall bla, no, nga CR, no? Kapag sulod mo hamot-hamot kus daw ay kabasa nga makita. Sige be, no? Kag of course ti duga pa nga mabalita na to ma-follow ups diri sa atong sariga para tuntunan karon upon sa kay Bombo Cherigay sa Santillan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 19 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga, no, diriban sa atong sariga para tuntunan. Ang pinaka-latest na nga balita, no, sa pulis nga nagpangastigo to napasakaan na sang kaso, no, sa bahin sa City Prosecutor's Office sa pagpastigo sa duha ka mga kabataan sa tilikdan nga Hunyo o kon Hulyo koligan Sibana lang to, no, dira sa Barangay 30 Hulyo Jess, no, tuig 2023. Mismo ang hepe sa Police Station number 6, no, Police Captain Dax Santillan, no, nagkonfirmar gati na pasaka na kasang kaso, no, kaso nga physical injury in relation to Republic Act 7610, no. So depende pa ni kay ang kwan ko, no, ang prosecutor ipatawag na pa ning pulis, no, sa Jagidi. So ti ang WCPD naghambal na tuligan niya posible madutlan gin mo sang kaso ini si Police Staff Sergeant Harry Gonzaga, no, bagod sa pagpanapat isang kamotya sa mga minor de edad. Na kwan gid ano na pasakaan gid sa iya sang kaso. Ti magkutob pa siya sa prosecutor ka evaluate pa ni siya, no, sa prosecutor, no, kung bala ti ginhimo ni kung wala, no, kag ti kung ma-evaluate kag makitaan nga may probable cause ati proceed sa hearings, preliminary hearings, no, na kung makadesisyon na dayon ang prosecutor kag i-raffle na ang kaso sa mga judges daw dira sa bahin sang City Prosecutor's Office, no, sang syudad sa Bacolod angon sa kaso ni Police Staff Sergeant Harry Gonzaga. Kag of course, no, kagab ito lang nga report naton man, no, ato blato atong sa bahin sang kwan bala sang human trafficking, atong mga ginikanan something new, atong mga ginikanan nga ginbaligya niya sa internet ang ilang mga kabataan ay nano niti amo ni ang kwan, no, isa man sa mga ginapanumdom to ni kay Kapitan Didigles Gonzales Palen kay ti taga-Takuling to, no, sa mga ginikanan nga ti gikakibot yaman to kay mudos ang illegal nga obra nila, no, kag makaagwanta bala sila, no, nga muning himuon nila sa ila sila nga mga kabataan. Sige, no, kag of course ti karon toy basi palabutan man karon sa aton nga pagpanagad aliton kita na sa kaso sang mga digamo, no, gin-submit na ang findings sang preliminary hearings sa pagpatay kay Negros Oriental Ruel Gamo, no, kag siyam
kay ban pa sa bahin sang prosecutors, no, sa mga matumod ang ining mga ebidensya sa nagakaigo para sa pagpasaka sa kaso kriminal. Tiya mo na ni Gorong ginahulat ni Juan, ginahulat ni Teves, no? Niya ti why man kaso? Niya ano? O sagad sa kabalandrada sa iyang Facebook page, no? Nga mambal sa nga niya ti ano na ti why man kaso hasta subong. O why gani kaso, no? Why gani kaso pero ti hulata lang. Kay dugay-dugay ara nati ari na ho. Oh, Congressman Arnie Teves, no? Suspended Congressman Teves. Ginsabit ng findings ang preliminary hearings. Na itatlo nimo, no? Ka preliminary hearings. Papatay ka Negros Oriental Roel Digamo kag siyam kay ban pa sa prosecutors nga magatumod kon ano ang mga ebidensya nagakaigo para sa pagpasaka sang kaso kriminal. Ti Nosyo, no? Si Teves sa sini nga hearings kag mga abogado niya ang nagatambong na sini kay siyang ginatudlo nga mastermind. No? So wala na sila nag-file sa counter affidavit nga i-refute, no? Kay Digamo to. Nga i-refute ang allegation, no? Sang kampo ni Teves apang sa baylo, nagpasa lang mainis ang motion to dismiss, no? Kay ti una gininyo sa kampo ni Teves ang DOJ ma-inhibit kuno diri sa preliminary investigation. Ano mo kay mo na ang gobyerno nga mag-ugyat sang preliminary investigation, no? Tibalaan mo gid basta may pila siya kay giriak gidayon, no? Nga palangga guilty gid sa dayon, no? So nagkuan lang sila no? Ang kampo nila, no? Patigayon lang sang kuan kapag hinyo diri nga timang inhibit bangod suno sa baligasyon sang legal counsel sa malidha nga gin prejudge na, no? Ang kaso santo sa payag sang publiko ni Justice Secretary Jesus Rimulya. No, so ti atoman to, no, ang balo ni Governor Roel Digamo, no, ang asawa nga si Mayor Janice Digamo sa Banwa sang Pamplona, no, sabay sa Negros Negros Oriental, no. So kag of course, no, araman, no, ang nagapamuno sa security sang HDG, no, Bayawan Agri Ventures Corporation, ginapargian sang pamilya Teves. Sige, ibalaon nato na kag mismo ang driver sang piloto sa helicopter Captain Lloyd Garcia ngayon payag gati amo ang nagamaniho sang chopper o helicopter sa nagplagyo ang masuspetsado matapos pag-ambo sa kay Digamo sang Marso 4, no? So sa nasilingta na ti amo na ni Congressman Teves ang ginapangayo mo. Hindi ka magdali kay madali na lang. Sa jagid ni, no, kagati hasta nga mapailan sa kaso kag madiin sa kaso mapapanaugan sa warrant of arrest kag madakop dagid ka makapauli dis Pilipinas. Kamo man ang solusyon mo kung hindi sa magpauli di sa bahin sang pungsod Pilipinas, no? Ti laban-laban kay hindi matakapersa sa magpauli, wa man sa nagmatomato pauli di. O pagwa sa warrant of arrest bisan diin ka pangalopalop sang kalibutan, no? Madakop gid siya kag madala diri sa Pilipinas or else di mapriso. Subo nga pwede mo pababatuan ang kaso mo kana nagpuli di kag ariglohon ang kaso mo, walaton mo pang isuhan ka sang warrant of arrest, no? Kag madakop ka bisan diin ka pa nga buho sa kalibutan, bisan manago ka pa tamburong dakpon ka gid. Sige, no, so muning pinakalayto sa pati ang kuan karon na, no, kung may tsansa kita kuan interaction, no, ang balo, no, ni Mayor ni the late Governor Roel Digamo, Mayor Janice Digamo sa Banwa sang Pamplona, no, sa Negros Oriental. Kag syempre, no, sa bahin sa ato sa nga maayong balita. No, congratulations kid sa aton bag-o nga millionaire kay nabaton niya na dugang nga millionaire ini, no, sa Millionaires Club sa Bombo Radio Philippines sa Bacolod tapos gabi naman ang Salvo Year 17 promo. Kahapon ang aton sa nga awarding nabato na sang 1 million na winner nga si Ebenezer Milindo nagikan sa Pulmolok South Cotabato. Ti ang asawa nga si Raquelin Milindo amo ang nagbaton. Kay ti na-stroke ni siya tapos hindi pa sa kahambal bayo, no, kay gapukol ng ihambal kay na-stroke sa so upod sa asawa Raquelin Milindo ang nagbaton sini, no, dito sa aton nga sister station ang Bombo Radio Jansan. So tuman giding ila sini nga kalipay, no, sa nabaton ang ini nga premyo. Ti amo gina, no, mapuslan gid kay ti because nga isa ka stroke victim or stroke patient
no, ti magamit gid niya ang kwarta nga 1 million pesos iti tagdaog sa ato sa nga promo. No, kanang kabahin naman sa Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines. So diri sa aton sa bansang lokal, teraman, no, nabaton man na William Prito sa Pro Greenfield, Barangay Tangob, ang 15,000 pesos ng cash nga iya sa didagaan bilang first prize winner, no, sa local prize per area naton. Subong man si Napoleon Española, ang second prize naton nga nagbaton sang 10,000 pesos. Kag si Nona Decena, no, aton sa ring 5,000 pesos winner, no, nga si Nona Decena, no. So congratulations gid, no, Proc Santol ni sa Braga Bandalaga. Congratulations gid sa inyo. Kay kamo gid ang nagdao. Kag di may 100,000 pesos man kada area, no. 500,000 ini, no, special prize from Silver Swan. Kamagluwas na ang 50,000 pesos man nga dululungan nga gimpangbaton man kahapon ini pagi sa aton nga awarding simultaneous nationwide, no. So isa sa mga 100,000 nga nakabaton amo si Maria Tapaw sa Ngalangob, Asturias sa Cebu, no. So amo ni sang kabayan sang 8.5 million pesos, no, nga kuan no, nga papremyo, no, sa the whole nga duration sang Buena Salmo Year 17 promo. Sa liwata, congratulations sa inyo tanan-tanan sa mga winners. Sa mga wala, pati better luck next time. Okay, pantay naman, kay may sulod naman kita nga promo subong. Ano ini? Tutok lang ka po diri sa Bombo Radio Bacolod. Kay magapanghatag sa gihapon kita sang mga papremyo. 29 minutos sa kaligad sa tak nga alas 8 sa aga. Hatag tanay sa pila ka mga pahanumdom. Unahon naton, no? Ang linya ni Atty. Arnel Rapore, ang General Manager sa Center Negros Electric Cooperative, kay makapagiginon ano lagi kita sa siring duha ka empleyado, no, gagin suspend, no, pila ka adlaw, pila ka bulan ang suspension sa ila bago sa kunay basin himo nila to. Kadaw sila gid ang nagfacilitate to sa mga piki nga mga board of directors nga nagpakuno-kuno ka nagsaka dito sa opisina sang BOD sang Seneco. Ang limpyo anay sa master list, kamusta na? Balikan naton ang pila ka mga importante nga mga talakayan pagkatapos ginamang series. Standby! Congratulations sa nakatanggap na ng kaniyang premyo sa Grand Draw ng Buena Mano Salvo 2023. Si Ma'am Nona Dicena. Mami, handa na? Handa na, ma'am. Magaisip na kita sa imo premyo. Una nga hatag! 1,000 pesos. Una nga hatag. Sa kalibo pala na. Ikaduha! 2,000 pesos ang ikaduhang hatag. Yes. Ikatatlo! 3,000 pesos ang ikatatlong hatag. Grabe ka na, isag ginong mo din. Mami Dicena, ikaapat! 4,000 ang ikaapat nga ginhatag. Kagaulihin nga hatag! 5,000 na tanan ang nabaton ko sa Bombo Radio Philippines, Bacolod. Yes, Mami Nona, congratulations. Ano ang imo sila nga mahambal sa itong mga kulturan? Ako si Nona Dicena, taga Purok Santol, Mandalagan, Bacolod City. Nagdaog sang 5,000 pesos sa Buena Mano Salvo. Ang 5,000 pesos ibakal ko maintenance ko sa akon masakit. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio, sa Prof of Purchase. Surf, naging padala ko. Kamo, gina-invite ko kamo mamati, kag bukod sa promo kung may ara na sila. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Number 1, Star FM, it's all for you. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Atong sa ring pagpalagan oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 50 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Paraga pamati diri sa aton sa ring palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Kahapon ginpanawagan sa isa ka mamnadha sa gobyerno sa Pilipinas nga report na ang parayon nga pagbaylar sa China sa The Hague ruling sa West Philippine Sea. Pito na ka tuig ang nakaligad no sang ini ang nahuman. So way back 2016, kaya nagdesisyon diri
no, ang International Tribunal sa bahin sang sining paagi sa ila arbitral ruling sa The Hague sa West Philippine Sea nga issue, no, nga ti na tuon gid ina dira sa bahin sang pungsod Pilipinas. Mismo ang Senate President, no, Senator Juan Miguel Zubiri, no, ang nagapanawagan diri, no, nga dapat nga i-report na naton, no, ang ining pila ka mga pila ka mga ginahimo nga pangharas sang Coast Guard sang pungsod China. Ti isa sa mapwedeng dalaganan naton ang United Nations. May mga incursions, no, kag violations ang China sa arbitral ruling. So binikot sa tinuway gini sila nga pamati. Kaya hambal ko yung gani, no, basta komunista kayang pungsod, no, kag ginapungnahan dira sang ilang nga leader, President Xi Jinping, no, sarado na ng mga utok nila iya, no, doon na sila mahambalan, doon na sila masuhestyonan, no, sang sining nasambit iya nga desisyon, no. So bisan pa kasi UN pagurong ambal ni sa ila, tebot ko mamati ning China. Pero may lusot pa gid na di parang mapauntat guro na di ang incursion sang China, no, sa aton sa Philippine Coast Guard. Ti mayo to ya ang pag-meeting yan ni President Duterte sa kay Chinese President Xi Jinping. Kasi lingwa ni pwede gini sa guro himuon bilang advisor, no, sa Marcos administration para lang ti bisan paano mapakalma bala ang sitwasyon, no, sa West Philippine Sea. Kaya siyempre, Restaurant Tamandugang, pagtapos ang preliminary investigation, ano na matabo sini sa petar sa isa ka abogado, no? Respect linya, kilalang political analyst, no, Attorney Joe Maxartis. Attorney, mayong aga sa imo, si Bombo Ponce ni live, ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Pon sa aton dira maukon nga tagpalamat ni Kamala Harris. Yes, attorney, salamat gid, no, sa sining tirion. So ti daw nagagahod naman, no, ang pila ka elected officials nato di sa pungsod Pilipinas kag timing man nagahilapit ang sona ni President Bongbong Marcos, no, angot diri sa bahin sang incursion sang China sa Coast Guard, sa Philippine Coast Guard, no, dira sa West Philippine Sea. Si Senate President Juan Miguel Zubiri nagpanawagan na, no, nga ti-report na naton ini sa ruling kay daw ay giga pamati ang China o kagway nagarespeto, no, sa ruling sa International Tribunal angot sa bahin sang sining territorial waters nga tuon kag mismo sakop pwede sa pusod Pilipinas sa 200 nautical miles, no. So mismo kay nati si former Associate Justice Hardelesa gin-interview man sa Ombudsman Center angot sinidri sa sining issue. Pero sa imo, so okay lang para nga himuon naton nga report ini sa UN and mapati ka ba lang ang UN may kapasidad nga magsaway sa China kung mamati man ang China angot sinidri? Actually, mas mayugin nga temprano pa, nagagamot pa lang ang konflikto, kinanglan maagapan, no? Kay kung that's why nga kumo nakapatindog na sa mga floating nga teritoryo sa West Philippine Sea, mabudlay na bukason. Kay ti iagi mo na diplomasiya. Amo na yang ginatawag nga international law. While it is true nga may international law kita, pero ang international law, mangin layi lang ini kung ang duha ka pungsod mag-agrihan ay ka magpati. Karon ka hindi magpati ang China sang 2016 nga arbitral ruling sang Hague, no? Ang matabo sinada, kita mapati kay pabor sa aton, pero ang China, gusto nila, tumanon ang ginatawag nila nga 9-9 nga yang proposal man. Inaya ila lang na iya. So, ita sang kantuan. Kung magkonflikto karon sino ang ma-resolver sini, kung mo hindi magpati ang China, why tas ang choice, magluwas magadto kita sa United Nations, okay? Kay mismo ang China, membro man sang United Nations. Hindi taman ni madala, why naman ta iban nga kadtuan korte. Kay bisan atoy ang Hague to, hindi man siya magpati. Idala ini sa United Nations General Assembly, okay? Kay why na sang remedy. Now, in the meantime, ining si former President Digong, halaya sige sang entertainer si Xi Jinping, na hindi naman siya presidente. So ginahimo man na ni Xi Jinping understandably because nga gapangayo siya manugapin, okay? Manugapin. But silingon, kung mo nagsulod na sa picture ang United States of America nga nagaapin sa aton,
As a matter of fact, kadamon sang IDCA sites nga ginapatindog da. Ang interes ng Amerika, masulod man sa sini. Because wala ni sang base militar mo. Ang pungsod Amerika dire sa aton nga riyon. Kaya nga aton ilang nga base nga rad sa una sa Olongapo, ginukas man sa 1992. Nag-pull out sila. Tungod sa 1991, ang Senado ta nagbutuhay sa tiyempo ni Iraq nga kukso na kang hindi na pag-i-renew ang base militar. And that is why, sa 1992, nag-pull out sila. Subong wala na iya sang ginatawag nga security, abing ang base ang pungsod Amerika. Kay sa hampang ni sang Amerika ya, ang interest niya man, iya man nga proteksyonan. Ti karon kay sa time ni Digong, ginalaw yang China yang sulod dira sa West Philippine Sea. Sa una, wala man na sila gasulod. Subong niya nagapatindog na yan sa mga floating niya nga mga isla. That is why nga initanan kung sa nagtanom kita sang seed of conflict when we allowed China nga magpatindog sa sine because nagbigway si Digong Duterte kag si presidente sang China. So ang Amerika naman kung mo affected man niya ang iyang security, no? Kay sa gusto ta kasi hindi, ang Amerika nagaproteksyon sa Taiwan, okay? Kag mayo sina kay may alliances ang aton nga ang Amerika sa Japan, sa Australia, subong may nagsulod naman dira, no? Nga nag-aapin man sa aton pati ang Italy. That is why nga initanan balance of power ini nga ginatawag, inabalanse bila ang power sang China nga hindi siya mangin superpower because one superpower ya maang China na makumpetensya na siya sa Amerika kag with that ang halinan sang ginatawag nga Third World War magahimo ina siya just like what happened during the Second World War. That is why as early as now ang Amerika nagsulod sa picture because affected na iya nga interests dire sa Southeast Asia. So the only way nga mabalance mo ang poder sa China is to convince the President Marcos na dapat may mga base man dire ang pungsod Amerika di sa Pilipinas. Kaya mo ina siya mabalance ang power sang China. Just like what happened sa tiyempo sa una ni John F. Kennedy dira sa Cuba. Now, superpower ang Russia. Imagine mabutang sa sang nuclear yang sang iyang base dira iya sa Cuba. So ang ginimo ni John F. Kennedy, blockade ya, why sang tanan nga mga barko makakadto sa Cuba. Jutayan lang to, kaperte ka delikado na to because that might be the start of the Third World War. Incidentally, tungod sang kaisog ni John F. Kennedy, nga magpamalabag, magsulod, kag magpatindog ang Cuba sang missile, kalapit na lang sa Amerika, why mahimo ang Russia? So kinalan, i-assert ginato niya. Kaya kung hindi ka mag-assert, just like what John F. Kennedy did in 1962, ma-assert siya nga hukson gidya sang Russia ang iyang missile nga ginaplano nga ipatindog sa Cuba. Yutayan lang to magilinaway. So sa subong, applying this by analogy diri sa pungsod Pilipinas, dapat gid as early as now punggan na ya sa pungsod Pilipinas nga magsigi ang China mag-okupar. Imagine sa una ang ginamang isda ta sa West Philippine Sea. Dra sa China Sea na yun. Nga ato na gid kagang gistar sa mga Islam, mga Pinoy man. Sa subong hindi ka na makapangisda. That is why magbakal ka galunggong subong, nagmahal-mahal na. Kaya ang galunggong subong, mismo ang China pa yan nagabaligya sa pungsod Pilipinas. So inata na nagkalatabo because we allowed them during the time of Duterte. It's good nga sa subong, ara kay President Marcos, na balance ang ina nga natabo. Otherwise, kung wala ang Amerika, ang matabo sina, pati ang Taiwan, kwaon ni na iya sa China. Because once upon a time, ang Formosa o kung ang Taiwan, kabahin ni na sang teritoryo sang Amerika. That is why nga si Putin, si Vladimir Putin, gusto i-agawon ang Ukraine because once upon a time, ang Ukraine, probinsya lang ina sang Russia. So amo nang ginatawag nga international law kag ang intereses sang kada pungsod, ginaproteksyonan niya. So, ini siya balantayan, ini siya mumupons. It's because nga once magpalso ini ang lakat, no? Especially nga dapat hugton gini ni President Marcos kag Amerika ang ila alliance. That is why sige subong sang training perme ang kano kag ang Pinoy to show to China
minsahe para sa China nga hindi na kamo di magsulod. Pero galing kay ang punto si President Digong niya sali pa sa international kay Xi Jinping nga hindi naman siya presidente. Bumupons. Di silingkuan, di ba pwede man nagarohang yun ni President Marcos nga maging advisor na lang siya ni President Marcos sa China? Si former President Hindi siya Digong? pwede nga mag-advisor na. Na klaro na nabaligyan na ang interest sa pungsod China kung ano pa siya advisor. So I think pahuway na gilang na iya si President Digong kag atubangon na lang iya kaso da sa ICC. Kaya nga ICC subong bumbupons, klaro naman ang apelasyon sa Amerika nga hindi pwede nga mag-intervener ang ICC diri sa aton nga justice system. Hindi deny ina siya. We expect that will be denied. That is why si Rimulya nagapagawa ng nga statement na hindi man ko na magpati. Hindi na magpati sina nga. Once upon a time, membro kita ya sang pirmahan na ito sa convention na kuning kaso may mga genocide. Pwede ka investigar ang ICC. Karon ang imo withdrawal does not mean na hindi ka na mag-comply sina because ang krimen nga na-committer na gina-investigar sa ICC natabo antes pa ya magpungko si Digong kag after sina tungod drug war ini siya no ang imo nga withdrawal sina will not affect sa investigasyon sa ICC bumbupons. Okay, sige. Lain naman ang issue. But going back, attorney, kung papalabot na nato abi ini sa UN, anong matabo kay ti sila mo member mo sa UN ng China, mamati bala ning China o kung hindi? Why poder ang UN General Assembly nga mag-imponer sini. However, pwede siya kahimo sa mga sanctions, no? Pareho na tabo, historically, damo na ninahimo ang General Assembly. Okay? Ang UN General Assembly. As a matter of fact, dito sa Busya, ang UN nag-intraman. Kundi daya nga may konflikto, may poder ang United Nations General Assembly nga magpagwa sang ilang policy. Para nga China will be guided nga kay kun hindi ni dalon sa UN General Assembly. Sino pa? Wala naman siyang iban nga makakatuan magluwa sa UN General Assembly. Okay? So kung sa UN General Assembly, magtingom na da sila, kag magsiling, kag maghimo sang advisory sa China, nga relax ka danay. Tungod nga resolveron ta, hindi anay da magpatindog sang inyo da ang mga floating nga mga territories da sa West Philippine Sea, samtang ginadiskuter pa ini siya. So that will already limit sang limon sang China da. Otherwise, kung hindi mo ni siya mapunggan, dako ining silinta nga daw lawg-lahog lang, hindi mo ni siya bubupon sa mga lawg-lawgan. Because historically, kung tanahon mo, ang First World War, kag ang Second World War, nagakatabo ini sa waipulos nga rason. Okay? Una, sa First World War, ano ang ginhalinan? Ginpatay lang si Archduke sang Austro-Hungary nga empire. Halinan sa Second World War, ang sa amuto sa First World War. Ano halinan sang Second World War? In-invade lang gid sang Germany ang Poland sang September 1, 1939. So that was the start sang Second World War. Nag-apinay na. Ti karon, kung ang China ni karon okuparon niya ni karon ang West Philippine Sea. Siyempre mag-apinay karon. Ang iban nga nasyon, Italy, Australia, France, kag England maapin sa Amerika against sa China. So kung ang Russia naman maapin man sa China, ang North Korea maapin man sa China. Kundi ang resguta kay nuclear na subong away, hindi na yang siling nga land forces lang, no? Magamitay karon nuclear, kadelikado ang aton nga kalibutan kung amo siya matabo. So as early as now, it is good for the Philippine government to once and for all bring this matter to the United Nations General Assembly. Mr. or Justice Habilisa is correct na dapat iagit ni sa General Assembly. But not ang proposal ni Habilisa nga i-refile ta. Which nga ginupunihan ni Hontiveros nga ma-refile ka nga nagdaog ka na gani. Otherwise, kung ma-file ka tulibat, ginadmitter mo na hindi gusto to ang ruling sang dahig sang 2016. So the best way nga limon sina, ang akon sina yang pagtanaw, dapat i-refer ini sa General Assembly
sang United Nations, Bombo Pons. Okay. So manang mga balantayan naton anyway ti basi masambit man ni sa ato presidente sa naghilapit niya nga State of the Nation address no kun ang sona niya sa Lunes no Hulyo 24. Tony masayday ta kita gamay no ti daw natapos na ning mga preliminary hearings sang DOJ kay sumiter na ni sa bahin sang kuan igasabit ng findings no sa kamatayon ni Governor Waldigamo sa preliminary hearings kag ti siyempre ang siyam kay banto nga gin pamatay man no parang mapasakaan ang kaso no kay ti daw amo ning ginabalandra gid kay ginapadayaw ni suspended Congressman Teves nya ti nano na way man ko kaso ti basi ko na mo na lang ginahulat niya anong mabalantayan ta sa ni pag-submit sige da pwede na ni dayon nga maka-file kaso kay indict na gid niya si Teves bilang mastermind. Dapat Bombo Pons i-resolver na ni isang DOJ no kung way man kasamit counter affidavit si Juan ti on the basis ang evidence na nga available wala man na sila nga padamo-damo niya sang testigo gid kay ang pulo ka testigo gani nag-execute naman sang affidavit of recantation. So long as may isa dira ka credible witness sa Bombo Pons, ang kaso pwede ma-resolver. So i-file ini sang DOJ sa Regional Trial Court. Pag once ma-file ini dira sa Dumaguete, ang Dumaguete Court will now issue the warrant of arrest, okay? Against sa kay Teves. Kung may warrant of arrest Bombo Pons, implementary na, the problem is kung hindi mo siya matawag nga ipa-extradite kay tungod wala extradition treaty sa pungsod nga kadtuan ni Digamo. That will be the problem now. That is why nga ang gusto ni Remulla nga ipadeklara ni siya nga kon nga terorista because kung terorista siya bisan din siya nga pungsod makadto pwede sa madako pero kung bisan may warrant of arrest ka pa kag sa lugar ka nga wala tas ang extradition nga treaty nga tawag hindi mo madakop si Teves. So that will be the problem now. That will be the next step. But what is important is Bombo Pons i-file lang anay ang kaso kung may probable cause no sa atong Regional Trial Court. Kag ang dason sinaya nga tikang the next step bahala na ang Philippine government so long as nga may warrant of arrest let it be nga kundiin siya, mangita naman pamagi kung paano siya madakpan sa di na nga pungsod. Kay ina nga pungsod Bombo Pons, siyempre, hindi na siya pag-isiwan sa ginatawag nga passport or visa, therefore, cancel iya nga visa. So kung diin siya nga lugar nga wala siya visa, pwede siya madakop sang ina nga lokal nga gobyerno. Declare sa alien? Sa pungsod Pilipinas, Bombo Pons. I-declare sa rin alien? Alien siya, pwede siya madakop. Just like what happened kay Noriega, mo man natabo siya kay Noriega. Amo man natabo sa iban pagid nga ang Amerika, ang problema lang gastos mo si Buloy. May warrant of arrest, hindi ka madakop ang pungsod Amerika, Bombo Pons, kay Pastor Kibuloy. So base mo man matabo sa kay Congressman Teves, Bombo Pons. So isubmit nila sa RTC, dayon DOJ may nang ma-file sang kaso? Ang ano Bombo Pons? I-submit nila sa RTC and then DOJ matindog as para mag-complainan? Yes, ang guaya sina ang fiscal amo na siya nag-represent sa aton nga government. Okay? Ang DOJ. Okay. So ang i-file na siya dira na yun sa pinakalapit ng RTC kung di na natabo nga lugar, no? Dira man na siya nga Regional Trial Court. So within 10 days from the time of filing, mag-issue na ina ang RTC judge ang ginatawag warrant of arrest. So ang next step will be how to enforce sang ginatawag warrant of arrest. Tradisyon na kontrite ang atong pungsod Pilipinas, Bombo Pons. Uling report ato to sa Timor-Leste, no? Ti-way na extradition treaty ang Pilipinas kag ang Timor-Leste? Why, Bombo Pons, why? Ang ara lang ta nga may extradition treaty ta Japan, South Korea, I think Canada, limitado lang Bombo Pons, pero sa I'm sure 100% sa Timor-Leste wala taas ang extradition treaty. Okay, so amo nang bantayan naton. So para makorekta lang no kay ti dumdum ta kung may warrant of arrest anytime pwede siya madakop bisan diin pa sa nga lugar mo sa kalibutan. Hindi ka na kay Bombo Pons wala kun wala unless nga
i-declare mo siya nga terorista. Wala pa man siyang move nga i-declare siya nga terorista. Despite sang hambal ni Secretary Rimulya. Inabumbupot ang inflow mo na will be Pastor Kibuloy. Ato gani nagpa-implementar ganito inang Amerika na gito. And yet, why pa sang request coming from the US government nga nag-request diplomatically sa pungsod Pilipinas nga si Pastor Kibuloy pagadakpon. So wala pa sang request bumbupons. Ang imon sina sang Philippine government is to request sa Timor-Leste sa diplomatically nga i-declare si nga foreigner, and therefore ipag-apresyon siya sa immigration. Kag siyempre kung mo na prison na siya sa immigration, why mahimo si Congressman Tedes kag ibalik din siya sa pungsod Pilipinas. Once ari na siya sa atong teritoryo, that's the time nga pwede kita. Hindi gani endorse siya sa kung mayara embassy abe may consulate abe, pwede na siya bumbupons because the consulate office in Timor-Leste forms part already sang teritoryo sang pungsod Pilipinas, and therefore pwede na siya ma-aristo. Sige, tiyan mo na siya, no? So sakto man to si Chief President sa legal former Senator Juan Ponce Enrile nga i-cancelahon, no, ang iya passport kay na isa na sa mga rason para nga dakop siya dito or mapabalik diri sa Pilipinas, no? Amo na matabo si Bongo Pons. Okay, so sige. ang tanda man si Congressman Teves Bongo Pons, mga legal moves na Bongo Pons, hindi tayo kabaloya. Especially damom sa bugada wara na day Tonito Pasio. That's why as sa una pa ako nga prediction ko hindi ni siya magbalik ya kasi ding loglahog. Kabalo na siya Tonito Pasio kung nangimuon niya para maproteksyonan niya ang iyang kliyente. Bongo Pons, that is why mapatid sa hindi nga pulo ka ang nagtiro mismo. Mismo ang nagtiro sa iya ma-execute sang affidavit of recantation despite sang power sang governmenta, despite sang resources sang governmenta, and yet nakakuha pa si Congressman Teves nga maparikan kaya pa na ang pulo ka testigo. So hindi ni sa loglahog mo bupons nga tao mag-amusin he is powerful already because ang kontraya gobyerno with all the resources and power of the government, yet makasarang pa siya, maparikan niya ang pulo at testigo mo bupon. So that's something already, bupon. Alright, sige. Attorney, salamat gid sa saring mga impormasyon dugang kag siyempre para may mga paatag mita sa mga tagparamati naton subong aga. Salamat mo Pons kag sa tanan na mayong aga. Okay, sa Attorney Jomax Ortiz sa pagkilala nga lagting mga abogado kag siyempre political analyst naton diri. Resident lawyer tanan diri sa bayan sa Bombo Radio sa mga issues, mga legal issues naton. So ti grabe so ti sa recantation niya, that's the power of money. Pati ka mo kwartang dalas na, kung nga naparikan itong pulo ka mga sospechado itong nagpangamot sa pagpatay, sa kay the late Governor Roel Digamo. Pero sa nasaling ko gani, di ko na iya ng tawag sa gani na guba na bala, or makaduluda na. Ang imo sa niyang kaugalingon kay because kati una nag-ako ka tapos bawion mo naman. Ano ba ang espektaron sang tawo sa imo, sa mga suspect ginatumod nato ni sa mga sospechado nga nagsulod tublas puloy ani Governor Roel Digamo. Pero minsan isa man lang na iya kagbabako do ebidensya isa lang na gani ka affidavit para to sa mga witness gito sa sulod tini ba purso man ako no Japon yang kaso. Natapos na mo ning napangayo ni Congressman Teves nga natapos na ang ining preliminary hearings. Dili tawon naton kanong mangin masunod sini di ma-file submit to sa korte kag i-file sa RTC dito sa Dumaguete kag ti balonta kon ano ang evaluation naman na sang kwan sang prosecutor whether nga may probable cause, kung may probable cause ati i-raffle din ang kaso kung sino nga branch ang mag-auyat sa nadra sa Regional Trial Court or pwede man nga request ni sang complainant sa bahin sa Manila para nga dito mas safe kag hindi ma-influensahan. Pwede man na may transfer mo. Pero ang filing diri gini nga di natatabo.
no? So ti amo lang mga balantayan haton, no? Kag ti wala to kun ara man sa Japon sa Timor Leste, wala to extradition treaty ang Pilipinas sa Timor Leste, hindi mo extradite to, no? Sa Tevez kung may warrant of arrest na, hindi mo sa ma-extradite kay mahulog ka man sa violasyon. Oh, so damos nga mo nila, first option nila ti kung wala sa tinir sa pungsod nga wala extradition treaty sa Pilipinas, no? So hindi sila makapwersa papuli, no? Hindi madakop. O, ang second option, plan A, plan B. Ang plan B, kanselahon ng pasaporte niya, kanselahon ng visa niya. O, para i-declare sa ditong alien na kung di sa manago, kung manago pagid abisa to, ano matabo, no? Basi kung dako pagid nga problema, pero ti mas mahapos na no? Kung makasidada o kag illegal imo pagtiner sa isa ka lugar, kaya ka mapapilis mo. Ti nga pwede na sa plan B, guro laban-laban ti pwede gina sa mga kwan, no, madakop da, no, sa plan B. O sige, 17 minutos sa kaligan sa tak na 9 sa aga, kag syempre ti itong mga balatay man sa sining zona, no, sa atong presidente kay ti daw nagainit na gid, no, ang sitwasyon sang incursion sang China sa bahin sa Philippine Coast Guard, no? So ti daw hindi man nakompormihan ni Attorney Ortiz ang ining pagpakig-istorya ni former President si Duterte sa kay Chinese President Xi Jinping, no? Nga nga sagad pa sa tuya ka meeting hindi naman sa opisyal sa pungsod Pilipinas, anong gusto niyang ipagwa, no? Para labugayon. Oh, kay nga ti duda ng tanan yan, binaligya mo na ang Pilipinas sa China. Oh, so ibalon to kano may tikang kay ti dapat presidente gid ang mga ibabaw din, no? Si Juan gid tani, no? Si President Bongbong Marcos gid. O lang taon naton kano mga kuan sa diha, no? Mga masunod nga mga talakayan kay ti ini man guro magpabaya. Si President Bongbong Marcos. Iyan na niya call, iyan na niya desisyon, no? Alang-alang sa claim sang pungsod Pilipinas sa West Philippine Sea. 18 minutos sa kaligan sa takdar 9 sa aga, ma-update lang kita, no? Sa kay Attorney Arnel Laporeng, General Manager sa Center Negros Electric Cooperative o konsang Seneco, no? Ar regards sa sining pag suspender, may duha kuno ka empleyado, sakto ni attorney, may duha ka empleyado nga gin-suspendo because man sang sining pag connive, no? Nga mapasulod to, facilitate nga pasulod to mapiki nga mga board of directors sa opisina sang BOD, no? Sa Seneco. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka Palagang gabi, 21 minutos sa kaligan sa tak na 9 sa agad sa Picalinya. We have Seneco General Manager, Attorney Arnel Lapore. Attorney, si Bomo Ponce ni live ikaw diri sa Bomo Radio Bacolod, mayong aga sa imo.
Okay, sige. Sa mga kabombo na to, no, balikan ta, dugay-dugay, no, ang aton nga bisita, kay gusto tayo confirmar ni, no, kung may duha ka mga empleyado, no, nga ginpaparogan sang 60 days nga suspension. So, para sa mga empleyado, blas ang Seneco, kung nag-against ka muna sa joint venture agreement, kay ginaprotektahan nyo ng mga kayuhan nyo nga babaton, no? So, keep quiet lang ka muna, o ginapasugtan mo kung anong himuon nyo na, basta legal lang. Sige, salamat, welcome na to. Attorney, may aga sa imo, si Bombo Ponce ni live, ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Ponso, legit. Yes, yes. Nalula kita. Sige lang, okay lang, attorney, okay na? Okay na, klaro ka di sa akon. Okay, sige, salamat gid, no? GM, no, i-confirm ta lang, no? Duha gid man ka empleyado ang gin-suspend sa Seneco because natabo blang nga gipasaka to hindi otorisado nga mga BOD to sa opisina sa mga board of directors sa Seneco or premises sa Seneco, GM. Actually, isa lang ang ginatagaan ta sa preventive suspension, no? And that preventive suspension is not even a penalty itself, no? Dinarespeto ta ang proseso ng due process, no? So mag-create kita ng investigating committee who will conduct the investigation, and the respondent will be given his day in court or in the proceedings. Okay, no? So dugay na ni siyang empleyado, ano sa babae or lalaki? He is the president of Rescue, si Leonard Gilaran. Okay. So, sino ang nag-spearhead sa investigation, attorney, until nakakam up sa sining conclusion? Yes. Under the policy, we have within 30 days to resolve the complaint. Okay, there's a formal complaint filed by Director Velasco sa Seneco man. Okay, no? So, we have sufficient abi, no, nga may ebidensya against sa iya nga i-suspend naton sa preventively. Well, a preventive suspension does not pass on the guilt or innocence of the person being complained of. So, proseso lang ni siya, Bombo Pons. Not until matapos ang investigasyon, kag matagaan sa desisyon, magkapabilin ang presumption sa isa ka empleyado innocent sa charge. So, di ini siya assign niya, GM? The president of Rescue is an auditor. Auditor ni siya. Auditor. Sang Seneco? Confidential employee. Sang Seneco mismo. Okay, no? So, bali, amo na siya, suspend mo nito sa hindi siya allowed sa premises ng Seneco for pila to? 60 days? 30 days. So, 1 month? Okay, no? So, nga nakita gid sa abeng? Ano siya gito'y abeng nag-facilitate to? Nagtag-permiso? Hindi tayo pagpangunahan ang investigasyon, Bombo Pods, no? But there is a prima facie evidence that may ara siya kalagtanan. Bago ko kubati ni sang rescue na kaya daong interview mo lang namo da sang una da ang cure man lain manigali. May supervisory and confidential union ni sila. Pero employee gini sa sang Seneco, no? Empleyado sang Seneco. Luwas sa pa auditor sa Semco, di ini siya nga department. Sa audit mismo. Sa audit division. Sa Seneco, no? So anyway, for 1 month, after nga matapos ang 30 days, pwede naman siya makabalik? Whatever decision, kaya mo na panahon ta. Kay there is a process, no? Alright. Sige. Anyway, amo na sabla, no? May mga kuan ni, wake up call or lesson na ni sa mga employees man da, no? GM nga mo na bala, no? Gihula ka mo da asto sa inyo capability da kun diin kada abing assignment sa Seneco, no? So that nga tido hindi ka man bla mamalisyan. Kay sa plano, no, nga joint venture agreement, anyway, tidwa man kaya gani kay kamo da siling gagapos sa ila ako nagapamatok sila din, ba? Basta legal lang gid ang ginihimo, okay gid sa management sa Seneco. Yeah, so wala kita, we've been very tolerant to the maximum
no, because the freedom of speech considered na gina-recognize na as part sa democratic process. Oo. Hindi lang mag-violate ba sa diretso sa kooperatiba at sa mga tao nga nag-composing, especially sa mga directors. Oo, sakto man ano. Anyway, sige lang, no. So another story no naton GM. Kamusta na no? Ano na kadako porsyentong aton nga cleansing sang buzzer list dira sang Seneco? Bombo po si anunsyo ta sa imong programa, no, may ara kita subong napatigayon sa magasugod buwas nga adlaw ang cleansing naton proseso manino nga dira sa Ayala Mall may ara kita da area sa daw sa may one-stop shop bambalada ang usual ginahimuan sa mga business permit, no. May ara kita ginapatigayon da during mall hours from July 19 to 27. Now, nga sa diin ang mga member consumers ni Luyag i-update nila records, pwede nila i-proseso nila, no? Ara din butang na sa Facebook page naton subong ang anunsyo, no? Ang gusto mong i-update ang imong records kung tatay na ang tagiya sa Metro, ang sa imong account, kung asawa o bana kinahanglan nga magtigayon sa joint membership. Atong mga na-transfer na wala pa makambyo ang ilang mga Metro, no, ngalan na-transfer na ang tagiya sang balay or na donate or gintanuble, no, pwede i-proseso nila da subong. So makadto sila, so ano, office hours man ni? Mall hours, so 10 o'clock to 8 o'clock in the evening. Halin sugod buwas hasta sa Domingo sunod nga semana. Oo. So was masugod ano. So galing kay basing iban niya bala, no? Layo kay iban ato po to sa DSB, no? Bago makadto pa kami para malang mag-update GM. May ara man kita parallel na activity sa mga offices, area offices, no? Ang sabihin makadito man sila makaproseso. Simultaneous sa diri sa Bacolod. Kung matabuan niya ang taga doon sa Balor, diri sa Bacolod, pwede na nadaan nila i-proseso man. Sabihin ka lang, hindi ka lang kung nato ka sa Silay, of course, you don't have to come to Bacolod, ang natin sila i-process mo. Oo, ati diri Bacolod ya, pwede sila kagwa ka makalagaw-lagaw sa mall. Magpa-update daw. Dala na lang, layho na lang. Yes, pagbiginte para sa tanan. Tagaan taman sang atensyon lang Seneco, atong mga pinalangga ang mga consumers dira, no. It's high time for you to participate. Kag magpa-update sa inyong records. No? So since nga may 60 days nga suspension sa plebisito, amo paling ni so far ang activities ninyo? Di man aton subong process sa aton nga IT. Boss, maubos sa ihan GM ang 60 days para nga matapos ani or sobra pa? Sige, ito andalan din. Best effort lang importante nga tagaan ta opportunity aton nga mga kauturan sa pagpartisipar sining dako o kahiwatan sa aton nga Seneco. So importante gid ang papel ni nila whether ko ano man ang desisyon nila, yes or no, basta pa-update lang kamo na, wala gid problema. Yes. Sige. So GM, salamat gid sa sininga tiyempo and mayong aga. Thank you man, bumbons kag may agas lang. Okay, sige. Si Soti mayonig ay daka timely man kay buwas, no? July 19 hasta sa 28, no? May aradra, no? Para sa Bacolod lang yang mga member consumer owners, ano? MCOs sang Seneco magpa-update sa ginyo nga mga records. Dati air condition, no? Makalagaw-lagaw pa kamo da, no? Makakaon-kaon, no? Kapaliwaliwa, kapabugnaw sang ulo nyo. Dira sa mall, no, sa Ayala, sa likod sa provincial capital. Manina sa Bacolod, no, iban nga mga officers or area of coverage sang Seneco, may ara man sila iya. No, so ara naka-post sa Facebook page sang Central Negros Electric Cooperative. Amo na siya, no, so leksyon na sa mga utod bala naton nga ti daw naga-hara-haragi kag nagahururo gid bla. No, with regards sining pamatok, no, sa bahin sa joint venture agreement, imo lang tado mga bagay nga hindi bala makapa-apekto sang dira, no, sa operasyon sang Seneco. Pwede man na niya nga
Dito na sa Lodi, claim sila, tiyan na sila daw, o sa gwa. No? Hindi lang pagpasudlon, tapos kitaon, gid nga nagasaga, di ka muda ka giya sa ilada, no? So, anong authority, abi nila na sinada? So, muna bala, so, question legal, kwanon mo na, why gid sang kwan? Wala gid sang mga nagakaigo nga balasihan. Si Mr. Gilaran assign sa Audit Division no sang Center Negros Electric Cooperative. Balanta, mga bonuses yung grabe ba na. May 13th month, may 14th month, may year end pa nga bonus nga 50,000. Hindi ka na mo kita. 100% pa. Free hospitalization. Sa mga dependents hospitalization benefits may 10K. May uniform allowance ka mo nga 10K. No, may assigned vehicle with the gasoline. Hindi ka po kita ka daw haya. Sobra pa sa kwan, no? Ang pagsagod sa inyo sang Center Negros Electric Cooperative, pero ang member consumers yang hindi lang kabayad isa ka bill. Ang balayran kayo ko sa gatos-gatos lang. Utdan mo. Di ba? So, sino nga pa nag-iasag siniko? Kamu nga mga empleyado o mga members? Nga kami ang ginahutotan nyo, di kami ang insakto nga nagabayad sang ginagamit namon nga kurente. Amo nang pamangkot na sinadra. Anyway, amo na sa no ang latest update nga may mga suspension na sa mga empleyado da ngati sabotahe. No, sang sining nasambit iya nga kwanda no ng operasyon sang Center Negros Electric Cooperative. 33 minutos sa kaligan sa takda alas 9 sa agad sa ato sa ringa palatuntunan pabalik naton report ni Bombo Cherry Grace sa Santillan ibalontan diri sa ato sa ringa pagalagad. Ano ning magic mushroom? Nga kung kaunon mo ko ni simbog mo lang sa kanon daw hallucinate ka na dayon. Daw nagahay ka na ko dayon. Sa balonta kay may operasyon di ang aton yung mga kapulisanda sa police station number 8 no with regards sa bahin sang siring mga hitabo no sa balonta no diri sa aton siring pagpalagan report ni Bombo Cherry Grace Santillan diri sa aton siring palatunta ang CRW sa Bacolod City Public Plaza nga nga reklamo nga daw ay dagi kuno ginamintenar. Makabalik kita pagkatapos gidamang sini. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang Radio Bacolod Philippines Standard Time 43 minutos sa kaligad sa taktak alas 9 sa aga sa Bombo Haray Big Time. Ongoing na subong ang demolisyon dira sa bahin sang Bambulo Creek sa Barangay 2 diri sa bayong syudad sang Bacolod, no? So ibulon naton sa kay Bombo Sergey Santillan ang latest nga update, no? Sang demolition team. Kung sa bagay wala namang gikunos ang kuana sang may nagprotesta pa kay ti na insendihan naman, no? Sang tanan kag ti ining mga pila ni 32, no, ka mga occupants o kon pumuluyo, no, nablang may balay gid blang ipatindog da while abot na yung mga sharers kag mga renters. 32 lang gid, no, ang gitagan sang duta, no, sa sudad sa Bacolod dito sa Barangay Vista Alegre, no, kag may ma-update pa si Bombo Cheng sa sining Magic Mushroom operation sang mga kapulisan sa police station number 5, no. So I'm sorry daw 8 ginambal ko, no. Alin gali sa station 8 si Major Jory Puerto gin transfer na sa bahin sang area sang police station number 5. So check naton ani ma-report sa patrol pa sa kay Bombo Sergey Santillan. Cheng, sa report, please come in. Sa live kita diri subong sa Maya Purok, Lampirong, Barangay 2 kung sa diin ginapatigayon diri subong ang demolish sa pader nga ginapanagiyahan sang bread ko. Bombo po sagud nga tiya magalapad-lapad ini nga area. So tiya ini ka bread ko, so nag-coordinate naman ang syudad sa Bacolod sa DPWH kag tiya mo man na DPWH sa may area sa bread ko. Bombo po kung sa diin tiya mo na nga nagsugod din sila sa pagbakla so kasi pagguba sa ini nga pader kay tiso madumduman Bombo po 32 diri ka mga panimalay ang ginapalaugan o kung tigin serbihan sa notice to vacate Bombo po sa bangod nga ini sila
dalahig o kung dalahig yun sila sa proyekto sa DPWH nga dredging kag clearing o kung dredging kag widening sa Mambulok Creek Bombopon. So far no nangin matawhay kag malinaw man ang pag-demolish diri sa mga panimalay sa Mambulok Creek kag ang pila diri ka mga pumuluyes naga voluntarily demolish sa ilang mga panimalay diri subong nga aga Bombopon. Kaya ang iban is preparado naman sa ilang mga tagsa ka mga sailuhan sa may araw o kunti sa may barangay Vista Alegre nga relocation site Bombopon. Cheng? Yes, Bombopon. Actually ka Mambulok Purok Lampirong na pasulod sa sa reclamation? Yes, insakto gid Bombopon. Sa amo ni nga bangga is sa may Capitol. I'm sorry. Manaog ka sa Capitol and then ma-right turn ka Barangay 6 na. Yes, correct gid Bombopon. Then ma-left turn ka naman pasulod to sa Bredco reclamation nga area. Rekta-rektaon mo ni Bombopon sa munisya nga inisuna na nga area. So diri na di nga area ang Mambulok Creek Bombopon. Kay tiko sa madumduman amo ni nga area ang gin clearing man bala atong massive cleaning man nga ginapatigayon bangod nga perti kagamo sa nga basura ka nga gakaanod man gikan man sa iban nga mga barangay. So diri naga tumpok ang mga basura Bombopon. So sa diin amo ni siya ang rason kung nagabaha sa may area sa nga downtown kag ato bala nga pagbubog ito bala sa mabaskog nga ulan matapos ang init tapos nagdungal man sa high tide. So mo to nagabaha sa may plaza nga area o sa downtown area Bombopon. So far no kaluyan nga nangin matawhay kag malino kag nagakooperar gid ang mga tagsa-tagsa ka mga pumuluyo diri sa may Purok Lampirong Barangay 2. So far ginaulat diri nila ang truck agud nga mayara sila sa nga kargahan sa ilang mga pulian nga ginaamat-amat diri nila pangbaklas o demolish kag isaylo dito ang ilang mga panimalay kung na pwede pa nila nga magamit sa may barangay Vista Alegre. Mamapos ka po diri naton gali subong ang punong barangay sa barangay 2 nga si mayara sa punong barangay Emelda Bangwanga. Sa good morning. Live kita diri subong sa Bombo Radio Bacolod ka po si Bombopon. Mayong aga no sa liwat mayong aga. Kamusta diri subong kap nga ginapatigayon nga demolish? So ang aton nga gitistorya namon so with the city legal sa naglikat nga naulat namon ang mga financial nga amo na usaron sa mga tao kung magkain sila. So amo man ang amon sa for the meantime ang truck ang pader ang unahon sa ang nakabaton sa sang financial assistance nga last May pa nga mo ang unahon. So may-ari man niya nga willing nga bisa wala sila financial assistance, willing sila nga mag-silo. So ganyan tawag ako naman si Atty. nga padalaan ng kami di, kaya sila yung maamat-amat. Kaya ang iba naka-amat-amat naman sa silo. Kaya sila lang yung maguba sa ina pala. Kaya papuslan pa man bala ang ina. Mga siyempre kung iba nga tao ang maguba, hindi nila ma-control ang inang pagdinulis. So out of 32 cup, pila nakabilog ang nag-amat-amat diri bisang silo. Ang iba nag-aarkila naman, ang iba ato naman to iban sa araw. So ang ilan na lang ginano is ang kwarta, tag ang atop nila nga masaylo gusto nila. Ato na sila sa 10,000 pesos. Wala pa. Amo panambal na ako sa kay sir nga kung pwede within this day, Tuesday or Wednesday. So willing na sila mag-demolish ang willing na mag-alag. Sumabalanta na sila ang na-disqualified nga na-decuse sila sa ilang mga palay. So far, makitaan din natin kap nag-amat-amat naman sila karga sa ilang mga palay. Nakita ko man daw sila man kabalay. Nasakuti kagapon, isplika naman sa ila. So wala man kami may memo kay development din sa Bacolod. Kaga kinanglan din ang check nga atong tigaan na tension para sa uli sa ang bahabla sa Bacolod. Paano matigaan yung solusyon. Kaya kung di mo niya pag-imuon, hasta na lang tani sa istorya, pinangan niya, may development kitang sila sa bawah. Ang nilinis ng tao, yati, wala ta may mag-develop kitang ato ng sila. Andiri naton, Kap, nga mayari diri sa nga pader nga ginabakbak, sino nang kapanagiya, Kap? Ayan na sang gad po, sa nagbigyan, kay ilan niya sa punta.
So, iyan isang syudad. Ngayon, with willing yung syudad. Yan, sila mga takbig din agad. So far ka nami man no ka smooth man sang smooth ka nami man ko kay ispikaran man sila tag. Kaya lang ga reklamo isa ibubunot man na nila normal na ibubunot. Wala naman may nagpapilit pabi nga nagboluntaryo na lang i-demolish ang ilang palayan sila. Sa volunteer sila ka makuha na nilang 10,000 nila mamatamat ang nila. Hindi nga si Mana, ginapaabot ang 10,000 pesos ang aton nga financial assistance na dito sa dyan. So kapil lang ko sa mga taga-LGU na pwede sigiraan kita dugang nila nga budig para sa aton nga pumuluyo nga wala na nadulaan sa pala kiti kung tanawon mo ang 10,000 kung lang. So thank you again. Thank you again. Maraming. So Mama Pons na nabatian natin si Cap Bangwanga. So Mama Pons, yari man diri subong ang presensya ni Sir Ray Di Masana. Sir Ray, good morning. Live kita gali subong sa may Bombo Radio Bacolod. Sir, kamusta diri subong sa ang pagdemolish? Good morning. No? Ang aton subong activity ay ang pagguba sang wall kay hindi kalabay ang aton nga enforcement team. So wala sang demolisyon anay subong sa mga structures. Buwas, kung maayo ang panahon, naman ang siling ko nga on good weather condition. Was ang tanan nga nakabato nasa May pa unahon naton kaka. May iba na sir nga nag-voluntaryo sang demolish sila mga puluyan. Pasalamat po gani kay aktibo man si Kapitan Imelda sang Barangay 2. Hanggang ginahulat sang iban financial assistance naman lang nila. Why man gid so far sang opposition. Ang ila man lang nga makabaton sila sang financial assistance. On the other hand, may ara man nga sang May pa nakabaton, why sila nag-move out. So I think was on Mayo ang panahon sila ang unahon na mo. Palibuligan nyo na lang din sila sir sa pagbaklas sa sila mga panimanay. Kaya ang kondisyon sa itong tagaan sila sang financial assistance, identify sila para nga sila na mismo mag-move out pero wala gid. So kami na buwas ang kuha pakakasay. Pila ka bilog na panimalay buwas nga adlaw sir? Pulo ini sila. Ang 22 siya kabilog, sir? Masobra pa siguro 22. Ulaton ta ang ilang financial assistance. Kaka-ara naman ready naman gani. Gamay na lang gid nga mga rekisito ang kinahanglan. Mga pila ni Bika adlaw, sir, agud nga ma-clear ang area? Depende, no? Kung mayo ang panahon, basi until Friday. Pero kung hindi mayo ang panahon, hindi kami diri maguntat kung hindi tanan clear. So matapos ining clearing, sir, amo na dayon i-turnover na ni sa DPWH ang project. Yes, ma-proceed na sila. Kay ongoing na untat lang ang reaching dire kag pag-expand sang creek. Tungod nga hindi sila kahimo sa ilang proyekto, kapit pang pika-pika, ay ara ang mga pamalay. Aha. So, Mama Pons, no? Pinapatian natin. Yes, Mama Pons. Daw ka taas magkakadako na sang pader, kadamol pa, no? Ano na gamitan, bako na para dasig? Ano ang gamit nila daw? Mano-mano, ini ang pader. Ara na sa rules, no? Na hindi man kita pwede ka usar diri heavy equipment unless nga tapos na ang demolition sang pamalay. Kaya man kaya sang enforcement team. Tigma, pila na ka mo di ka oras, sir, nga nagabakbak? Wala pa man galing sa ka-oras, no? Himuon tayo ni pursuant to the mandate sang Republic Act 7279 and DILG Circular 2008-143. Namo na siyang mandate sang rules sa pagdemolish. So, hindi na pwede kausar na. So, na sana, diri subong ang ginapangabay mo sa mga pumuluyo sa ginapatigayon nga clearing o pati sa patigayon nga demolition, sir? Kooperasyon lang nila. In fact, daw halos tanan. Gamay lang may ara lang man gamay nga may mga pamangkot. Kagamo gina ang paggulat nila sa ilang financial assistance. So, yung tayo nga pasensya. Ara na ina. Mabot gid na sa ina. Thank you, sir. So, Mama Pons na nabatian nato ng inadlaw nga obra na kay ti martilyo lakag masong uyat mo. Yes, correct. Yun Mama Pons mo kay ti bawal gali ang mga heavy equipment diri sa area once nga wala pa na demolish ang mga panimalay o kuti ang 32 ka mga panimalay nga apektado sa ining proyekto sang
isang syudad kag DPWH sa Bombopon. Oo. So di na ding away, let's say makatubang kada no, maliko ka pagadto sa reclamation, ang diri sa right side na no? Yes, Ang may pader. Ti ang left side. area no gay nakalawig da kahit sa piyak nga side to sa wala to pagadto naman to sa kwanto sa barangay 8 to subject for demolition man sa damo man na balay pagid. Yes, correct. Yan labang bapos, no? Ang maagyan, hindi pala sa Mambulo Creek, kami aragid sa mga informal settlers nga nagatiner, siya mo ni sila ang subject to demolish. Ti abang bapos, ang iban, ang area siniya galibang bapos, iyan ni ka barangay 2, apang mayara sa mga residente nga akong taga barangay 6, barangay 8, bangod gati nakadepende ya ang mga pumuluyo sa ila balang registration, kung diin sila na-register, hindi naman sila nag-focus o kung di naman sila bala sang ilang address gid mismo ba mapos. Ati oy, why man sa kasuguan ta nga kun sa barangay 2 kaya maga-star dira ka ma-register, pwede kay ka register to sa barangay Mandalagan. Yes, correct gid abang mapos. So amo na dirigid sila subong ako na gid sila sa barangay adto sa Bombopon. Alright, sige lang ate. Anyway, ti ongoing man na da, kag okay man lang, no? Way mga resistance sa kunano, kay insindihan naman sang tanan, no? Ining mga proseso, no? So, ang ato lang sa nadara, ti at least, no? Natigayon, kag ti mabutang taman sa safe nga lugar ang mapumuluyo ta. Yes, correct gid abang bapon kay wala man sa pero sabi o kung wala man bisang nang hindi sa ini nga demolition bangod giti mera mas nagaulat nga 10,000 pesos kag relocation site sa ilang mga kunang pagasaylohan nila nga nalapan ni Malay bang bapon. Alright, sige. Salamat kay Bombo Cheng. Pangapon sa live diri subong sa Kaya Barangay 2 sa ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Sige, no? So salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan, live report dira sa bayan sa area sang Mambulo Creek, no? Sa Proclampirong, Barangay 2 diri sa sudad sang Bacolod. So natigayon na gid no ang demolasyon subong adlaw sa kadugay-dugay ng mga plano pa no sa syudad dia sang Bacolod. Isa pa pumuluyo no. So congratulations sa bago nga malugar dito sa bahin sa Barangay Vista Alegre. Parang nga makatukod man liwat hindi man selebrasyon ngini kada magbiya kay way kahulagon no ara tag 10,000 pesos sa ginatag no sang syudad giniya tedo to sa barangay kumero to mapaklaro gina kay kap Bangwanga no Melda no kung may ginhatag man ang barangay no nga bisan pa paano gamay-gamay lang daw na assistance para sa aton sa nga mga illegal settlers. Sa 8 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa aga medyo lang alang naman to sa nga tiyempo subong edisyon Martes petsa 18 sa bulan sang Hulyo 2023. Standby na sa mamatawang mga drama. Ini si Bombo Pod Espino para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Congratulations sa nakatanggap na ng kaniyang premyo sa Grand Draw ng Buena Mano Salvo 2023. Sir na yun? Unang hatag! 1,000 pesos. Dugangan. Duha! 2,000 pesos. Dugangan ko pagid. 3,000 pesos. Ari pagid. 4,000 pesos. Dugangan katugnaw. 5,000 pesos. Ika? 6,000 pesos. Ika pito kong hatag. 7,000 pesos. Ika 8. 8. Ika 9,000 pesos. Ika 10,000 pesos. Sige, pakita mo sila. No, kuya pala. Ako si Napoleon S. Espanyola nga taga Barangay Rizal, Silay City. Malipayon nga nakagbaton sa akong premyo subong bilang second prize winner sang promo sang Bombo Radio Binamano Salvo Year 17 Grand Draw. Amit nga proof of purchase amo ang Silver Swan Soy Sauce.
ining 10,000 pesos nga ako nabaton subong, may pain sinading nga ibayad ko sa akon utang. Ang iban inugbakal naman sobre para pulaw-pulawan naman. Kag ang iban diri bakal sa akon maintenance, kag ang bilin para sa akon galawion adlaw-adlaw para mabtan ka naman kuliwat sa akon ginapaabot nga bulanan nga pensyon nga hindi na ko mangutang kay ti may-ari na ko inog tabono kagamiton hasta mag-abot ina. Madabong nga salamat sa promo sang Bombo Radio kag Star FM. Kag kamuman nga nakakilala sa akon kag kilala ko dira sa bilog nga Silay kag diri sa Sagwa kag taga Bacolod, mag-intraman kamo sa papromo sang Bombo Radio. Kay hindi lamang kwarta ang magamit nyo, kundi makabulig ini sa inyo stresses. Kay kung may ginalingawan kamo, malipatan yung problema, hindi kamo makabatsyag sang katakasang lakat sang oras. Ari na ang akon 10,000 pesos nga premyo sang Bombo Radio sa ila grand draw. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Paradyo Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro.
o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sa katon pag-ong nga suginanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Meg? Nakapiyar ka, Meg? Sa ano, Meg? Inali lang nga nagaguom ang kalangitan, ho? Daw naghahana nga magtupang mabaskog nga ulan. Ay, oo no? Ay, kinahanglan naton nga magdali-dali, Meg. Kay base kung hinali lang nga magdako ang tubig sa suba nga ginatabukan naton. Ay, may mo man kita nga makalikaw Sa piyak magtamagi Ate, sige Meg, padalaganan na ng karabaw mo bala para nga madali kita. Ate, Meg Meg, ano man? Nga panulo ko, daw nagalayo ang bukid samtang nagatabo kita sa patay nga subaaw. Ha? Dapat ani, ato na kita sa piyak sang pangpang antes magsirom. Nagaadalagan man ang karabaw pero do kahinay sang iyala ka tao. Ay, Meg, malapit na lang kita sa tupa sang dako nga kahoy nga lunok, ho? Uy, Meg, nagtupang mabaskog nga ulan. Nagbaskog sa hilali ang huyog sa kagil, Meg. Ato, Meg, may balay sa unhan, no? Mapasilong nga na kita dira. Pero, wala ko siyang nakita nga lagyan padulong sa among nga balay, Meg. Uno? How? Ay, paano kita makapalapit sa balay ng inaman? Basa na kita, Meg, ho? Mahalin na lang kita diri, Kinatunglawan ako, ho? Mangita na lang kita sang lain nga mapasilungan, Ay, madali lang, Meg. Ha? Nga, Meg? May nakita ko nga babae nga nagapungko sa bintana, oh. Pang nagatalikod siya ugaling. Hindi ba nag-agi ang babae nga ina? Kung magwa siya sa balay niya? Tawagon ko siya, Blamig. Di sige, Mig, tawag. Mig, ang iyang mga buhok, kinaling ang nagtilindog. Ara, nagatubang siya. Hey, Diyos ko! Kalain sang dagway niya, Meg! Ang iya mga mata, nagabaga sa kapula. Kag palang lisik pa, ho! Kag ginapagwa niya iya malaba kag mataliwis ka mga bangkel, Meg! Hindi. Kagang iya malaba nga dila. Nagatunton. Aswang! Uy, palaktang karabaw, Meg! Nasiga! Ate, ho! Ha! Hindi! Huni sang aswang, Meg! Huni matuos ang aswang! Bah, hindi! Hinali na nga nagligom dulong ang palibot.
Uy, kahimuan bala ini sang maligno, Meg? Bahala na, Mega. Padayo na magpadalagan sa karabaw. Ang importante nga makapanaog kita sa ubos. Kag maluwas kita sa kataragman. Uy, hindi! Uy! Nakatipalo ang karabaw! Kag nahulog kita sa iyalikod! Amo matuod. Kag nagbalik kita diri sa aton ginhalinan kay ina. Hindi. Meg. Kakalahin sa pamatsiyag ko. Nagapalang dulo mang panulo ko, Meg. Amuman ko, Meg. Amuman ako. Bah, ano ining nahamtangan ko? Si Migo Hiner. Sa diin bala siya? Nakabati ako sa mga manok nga nagapanok turook. Buot silingon. May pamalay na malapit diri sa nahamtangan ko. Apang nga ako lang isa. Sa diin na si Migo Hiner. Mabangon ko bala. Mangayo ako sang bulig. Kinahanglan nga makita ko si Migo Hiner. Kinahanglan, kid. Nakita na si Migo Hiner. Mapalapit ako sa ila. Migo Hiner! Meg! Wala siyang pangalibutan. Ay nga, ano lang natabo? Nga nalipong ini. Eh, magpamati ka mo. Kay sugiran ko kamo sang tanan. Balay sang aswang? Abuhin ang pagpati namon, Choy. Mga kasilingan, mahanda kita. Usisao naton ang bahin sa ginsugid niya sa aton. Pero madulong pa man, Choy. Madala kami sang sulo kag mga binangon. Ay, may dala ko nga talibaw. May dala kami na. Kuna mo, kali. Ray, dali na kamo. Matabok kita sa patay nga suba. Amo ini siguro ang ginasugid ni Pilo nga balay sang aswang. Pero daw wasak naman eh. Kag wala man sang tawo. Mangusisa kita sa palibot. Ate, sige. Ang iban dito sa piyak. Ang iban diri naman sa likod. Ate, daw wala man sang tao. Kag daw wala man sang patimahan nga may naga-star sa balay nga ini. Kuna mo, dali na. Mahali na kita dire. Ate, sige. Dali na ka mo. Oh, ba? May nagsinggit. May nagsinggit. Daw dira naghalin sa sulod sang balay? Ba? Si Bitoy manina. Nagbuhat siya sa balay nga pilason. Hindi. Wawa ang iyadughan. Bitoy! Bitoy! Anong natabo, ha? Nano ka? Nga pilason ka? Nga magwa sa balay ngayon na? Nagsulod ako.
Lason, may hinali lang nga nagdakop sa akon. Kag, impacto! May impacto rin sa sulod! May impacto! Bitoy! Ay, natumba siya? Natumba si Bitoy! Wala! Nawala naman yung ginawa! Daw patay naman siya! Hindi! Matuluoy man siya, no? Ginpatay siya sa aswang! Itimalos naton siya! Sunugon naton ang balay ngayon na! Sunugon ang balay ngayon na! Gamiton naton ang aton mga sulo! Tutdan naton ang balay sang aswang! May babatian ako nga daw nag-augayon sa sulod. Sang nagakasunog na balay. Abang wala man kita sa may nakita nga tao sa sulod. Naguyap ko ng hangin. Daw gusto sinipatyon ang galayong nga nagalamon sa balay. Mapangulihin na. Tungod madasig ini nga naupos. Gagmangin abong rin na sa hindi madugay. Pila na katuig ang nakaligad. Matapos ang natabo sa hamon ni Mighinder, nga gintunaan sang iya pagkapiang, kag ang amo nga duog, ginatawag nga pugad sang mga maligno. Gani ginadilian na ang tanan nga magsaboy dito. Kag ginapatihan man sang tanan, agud malayo sila sa peligro. Lolo Hiner, mapalab ako sa aton karabawa. Dino, apo ko. Tandaan mo kita. Hindi ka maglambot dito sa tiilan sang bukid. Kag hindi ka magkadto sa patay nga suba. Kaglabaw sa tanan. Hindi ka magpalapit sa nagatupad nga dako nga puno sang kahoy nga lunok. Wala kuya madlok siya ginasiling ni Lolo Hinerya. Wala kuya madlok nga magkadto sa tilan sa bukid. Kag dito magpahalap sang karbaw. Kag mas nga wala ko madlok sa kahoy nga lunok. Bisan, pinapakabisis nga sulit-sulito ni Lolo Hiner ang bayan sa mga dog. Wala kuya madlok. Kay siling niya ko no, amo tong ginbangdan ko nga napiang siya. Kakunadlok siya sa aswang, nakita niya. Ako ya, wala ko madlok. Kakun makakita, gid man ko sa aswang. O kon bisan ano nga sahi siyang malignaw. Hindi ko ya madlok. Sa baylo gani, amigohon ko sila. Bah, Dino? Nga nagbangon ka na. Kaagahon pa lang ini Kag wala ka man sang klase. Aga pa ko mapalap siyang karbaw, tanaya. Ano?
Apang madulom pa ho. Ang maayo pa, mag-inom ka anay sang taho para nga mainitan ang tiyan mo. Igo lang ina nga magsanag na, kag among paglakat mo. Ba? Ano to? How? Nga do may balay sa ibabaw sa bungyo daw? Daw wala man dira balay? Pero sa bungyo nga hinaliin nga nagtuhaw dira man? Anay ka bala? Kay palaktong ko liwat ng karbaw? Makadto ako dira? Mataklad kami sa bungyot? Madali na lang maghawa ng palibot. Nahagbas ko ng mga matag-as nga hilamon. Ba? May nagapadulong diri nga bata? Nagasakay siya sa karbaw? Choy Waneng! Choy! Ba? Si Dino man ina? Sugataon ko siya. Choy Waneng? Nga dire ka nagpatindog, singin mo payagaw? Manami dire, hindi bala? Makita mo ang bugos nga palibot. Kag nason, nakahibalo ka na bala? Yang duta nga ini halin sa mataas nga bukid nga ina, kagasta sa nagakros nga suba. Ginapanag-iyahan ina sang akon mga katigulangan. Ha? Matuod ka, Choy? Oo. Tuman kalapad sang kadutahan niya ini. Apang napabayaan ko na ini sa sulod sang malawig nga panahon. Mayo lang gani. Kay buhi pang mga kahoy nga ginpananom namon sadto ni tatay. Pero subong, nga ari na ako. At ipanon ko liwat ang kadutaan nga ini. Magabian sa Dagrinyos pagtumati ang batarumang sukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan mag-misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man.
Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga tagpalamati. Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag gininaghalin sa isa man naton ka maukod nga tagpalamati, nga nagapatawag lang sa ngalan, Tiara. May nobyo siya nga tawgon lang naton kay Bastian. First year college sadto si Tiara, sanggin bato niya ang paghigugman ni Bastian. Mabuot ini kag maalam pa, gani sikat ini sa ila eskwelahan. Tungod sini, inspired katama si Tiara kung nagaupod sila nga duha. Tubtubi sa kadlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Tiara, ngayagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Sulay kag tentasyon. As my life goes on, I know I will love someone new. O ano, gets mo na? Ay, Nangalot ka naman sa ulo mo. hindi ko gihapon mag-gets. Kung nga nag-amo sinang answer eh. Basta gani math, wala gidya nag-aandar sang maayong utok ko. Ay, sige lang. Liwaton ko pagid para nga maintindihan mo. Okay ka lang, Bastian? Basi ko natakaan ka na sa ako na. Wala gani ako matakan sa imo sadto sa nagapangaluyag pa lang ako. Subong panganobyo mo na ako. How sweet naman. Tandaan mo, basta para sa imo, himuon kong tanan. Uy, ala, bell na gali. Gusto mo, masitin ako sa klase mo? Ay, hindi na no. Sulod ka na lang sa klase mo ah. Kitain na lang takaron. Ate, okay. Halong ka ha? Gusto ni Aya na answer ko. Si Miss sabi mo. Ako gid ang ginpasulat niya sa blackboard. Are you done, Tiara? Yes, Miss. Class? Did you get the same answer?
Yes, miss. Very good. That's correct, Chara. You may take your seat. Ay, yes! Maayo lang kay manatunan man ako kay Bastian ba? Kasagad na subong sa imo sa math, Chara ba? Ano sikreto mo man? Nagpa-tutor ko kay Bastian, no? Maayo ka pa kami tutor kaya? Nabudlayan ko yung daan sang math. Duha kita mapa-tutor sa iya eh. Okay lang sa imo, how? Hindi ka maakig. Para ano nga close friends kita? Ay, salamat. Kung tani, makapasar na ko sa math sa finals ba? Okay na ka mga duha? Okay na ah. Very clear ang pagtudlo mo. Maayo, kinaka-advance study kita sa iban nga lessons naton. Hindi na kita sila mabudlayan, Chara. Pasalamat kita kay Bastian, no? Para mo gid lang na. Ay, anong gusto mo nga pamahaw? Pamahawan ka namon, Bastian? Magasto pa ka mo. Laway man lang ng kapital ko. Kagutom gidya bala magwakal. Gani baklan ta ka sang hamburger kag french fries ah. Para hindi kami bala mabudlayan, kinahanglan may pangtulak ka. Baklan ta ka soft drink ka. Ati bahala ka mga duha. Tapos ka na answer sa aton assignment sa math? Oo, tapos na. I-compare tabing aton answer kung pareho? Ay, aring papel ko. Bibi. Ate, okay ah. Para yung answer naton nga duha. Kabalo na kutsara. Ay, salamat sa bulig ni Bastian. Pasado na kita sini sa finals. Kanugon kay Bastian, no? Amo nag-iya ka alam. Nagtiyaga lang siya sa isang slow learner. Ay, amugit! Mas bagay tali ka mo ni Bastian yan, no? Kung wala lang siya nagsala! Chara, may napatian ka? Ay, nagsalagin siya, day! Tulog istoryahan na yung duha ka kampon ni sa panas, ho? Dali ka! Mahalin ka di. Iba si bala kung maposes kita diri. Buang! Ay, ang butla! Ay, salamat. Pasensyosa gid ako nga klase sang tawo. Kadamo sang nagasuya sa akon diri sa eskwelahan. Tungod luyag nila nga gubo na relasyon namo ni Bastian. Pero ginapasensyahan ko lang ah. Kagkapay pa nga malampuwasan namon ang mga pagtilaw nga ini sa amo ni Bastian.
Char, okay lang sa imo kung mapadalagan ako senator sa student government? Okay, gid eh. Kabalogig ko nga daas ang kapasidad mo, no? Suportahan mo man bala ako? Siyempre, ikaw pa. Akong imo campaign manager, ha? Salamat, Chara. I love you so much, Chara. I love you too, Bastian. Butuhon ko gid ikaw ya Bastian. Basta ko magdaog ka. Kiss mo ako ha. Oo Din mo gusto nga halukanaw? Ay! Anywhere will do. Hoy, kung magdaog ka, busy ka na sina. Baka tutor ka pa ayhan sa nobya mo? Tutor? Yeah. Wala ko siya ginatuturan Sinong nagsiling sinasimo Well, nabatian ko lang. Nga, hindi ha. Kaalam sa nobya ko no, tuturan ko pa. Ako yung ganing nagapatudlo sa iya. Ay, hala. Ginpakigbato gid niya ako. Doon nagdugang pagit ang kaluyag ko sa iya Basti, congrats ha. Number 2 ka nga senator. Salamat, Riba. Tungod din na sa suporta ninyo ni Chara. Bao tuod ka? Kabalogid kami nga maayo ka nga tao, Basti. Salamat gid sa pagsalig ninyo sa ako na. I-blow out ko kamo. Yehey! Ara? Adali ka mo. Magupag mo sa akon. Hoy, Senator Bastian, maayo ka na kita. Sukton ta ka sa gin-promise mo sa akon nga kiss. Ginapanagtag mo lang gali ang kiss mo, Bastian? Pwede ka pa ngayo? Ano ang panulok ninyo sa nobyo ko? Halukan ko lang ang promisahan ko. Ay, kanami! Ay, heaven ang feelings ko! Bastian, ay, ang nagpadala ka man sa agi nga ina? Kanami! Gintuman ko lang ang promise ko. Hindi na masulit pa. Paano ako? Senator, kiss na lang bala sa iyo? Once man lang Okay. Ay! Ara na. Thank you, Bastian, ha? Oh, how sweet! Hoy, mga sisters! Hoy! May libre din nga kiss! Come here, sisters! Come here! Bastian, halina kita diri Chara, hindi ka lang pala mangakig. Pasensyosa gid ko yung klase sang tao, Bastian. Apang kung ginahilabtan ang para sa akon, nag-init man ang ulo ko. Para matapos ng gamo, ginhimo ko na lang ato. Para lang yan sa akon ang kiss mo, no? Ngagin panagtag mo lang, bisan kay sino? Kanami sa imo ba? Sorry na, ha? Sino gito sila para halukan mo, ha? Hindi na pala mag-ibi. Nag-init pa nga daan ang ulo ko sa mga tao nga to. Kinapunggan ko lang gani
Next time, likawan mo na sila. Promise. Hindi ka na naman gibi. Please. Ate, okay ka na? Ay, okay na ako Abi ko anay kung pabayaan mo na akong agawan sa imo sang iban. Na-approve ko na, nga importante manggali ako sa imo. Nga nagadumdum ka bala? Natungod lang sa kaalam mo kung nga gusto ko ikaw. Ano abi kay puro ka lang pasensya eh. Gina-spoiled mo ako. Gusto ko man makita nga nagapangakig ka. Amo gali. Gusto ko man lang maglikaw sa conflict eh. Hindi na to masulit liwat. Para nagid lang ako sa imo. Kabudlay gali mo kung mangakig. Sa masunod, mahalong nagid ako. Balas ka ng klase naton nga ini sa PE. Classmate ang agi nga ribal mo sa kay Bastian. Perme lang gani ako ginapabati-batian sang bruha ngay na eh. May oras kinin na siya sa akon. Bantay lang bala dugay-dugay. Pagkatapos naton ilis ang PE uniform. Ladies, nakita niyong bra ko? Ay, nadula! Nag-shower na ako, wala na dayon sa bag ko. Hoy, sino nga bro ang nagkawat sa to? Mahal pa naman ato. Ibalik niyo sa ako ng bra ko, mga bro, ha? Kaya sa basurahan para makita mo. Iman! Salamat. Malipayon kami gihapon ni Bastian sa relasyon namon. Sa piyak sa mga pagtilaw nga nagaabot sa amon nga kabuhi. Ay, kabay pa nga si Bastian ang lalaki nga para sa akon. Kag hindi na siya madala pa sa mga sulay kag tentasyon nga ginabuhat sa mga karibal ko. Nga wala sang handom kundi ang gubon ang relasyon namon. Natapos ang kasaysayan ni Tiara, nga iyagin pasakop, kagaton man kinhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan,
Once, there was a love sa kasaysayan. Sulay kag tentasyon. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pay kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibin man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibi man ang anghel. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hindi na mo magproblema pa, mami. Makaibala ko magpangita sa babae nga para sa akon? Kag diin ang babae nga inangagin pili mo. Diin na siya. Ferdinand, ang ginabuhat mo, ginapalagyuhan mo sila. Kag kung diin ka nagapanago nga wala ako makahibalo. Madamo na ako sang gipamangkutan kung diin ka na. Diin ka pala nagakadto, Ferdinand. Sa diin ka nagapanago. Nga hindi ka makita. Kag ang cellphone mo, off man permi. Ano ba na ginabuhat mo? Ha? Ba wala? Wala, mami. Sa diin ka nagapanago. Sugiri ako. Aral ako sa palibot-libot. Karon sa gabi, magpauli ka diri sang temprano, ha? Imbitado si daddy mo sang iya kilala. Kag opdo nila ang ila anak. Kag para nga makilala mo man. Kag Ferdinand, patod nga magustuhan mo ang babae nga ina. Bangod mabuot siya kag matahom pa. Sino siya, mami? Basta, magpauli ka lang sang temprano. Hulaton ka namon. Nakabati ako sang lagabong. Ani ka, kadtuan ko. Diyos ko, si Silmar, ara sa idalam sa nagdanan. O Diyos ko, ano natabo sa iya? Naglumpat pala siya? Naglumpat pala si sagdanan? O Diyos ko, kadtuan ko siya. O Diyos ko, basi patay na ini siya? Day! Hipos! Hindi. Day? Buhay ka pa? Gaga!
Day na ano ka? Nga ka dyan sa idalom sa hagdanan? Nahulog ka? Nakadanlog ako. Kay man, ginlampasuhan mo ang salog na gaga ka. Karon, masakit ka. Day? Buligya ko nga makatindog. Dali oo. Mag-uyat ka sa ako, Day. Nakatindogin man ako. Dali. Dala ko sa kwarto ko. Oo, Day. Nagpahulog-hulog ako sa hagdanan. Apang wala gihapon ako na ano. Kag wala man gihapon ako nakabatsyag sang pagbago sa lawas ko. Buiset! Ano pagid balang buhaton ko? Sa bintana pagid bala ako malumpat? Para nga mahulog na lang gining bata ngayon eh. Pero hindi ako maguntat. Sa madason, siguruhon ko na gid nga hindi ako matuntuhan sang isa ka lalaki nga pareho kay Ferdinand. Nga lang nagsalig pa ako sa iya. Ano kay kanami man siya magpakuno-kuno mo? Kag wala man ako naghuna-huna nga ginapalapaw lang niya ako. Mami, may naisipan ako nga pagi. Hagara si Daddy nga magtor ka mo sa bugos niya kalibutan. Mator kami ni Daddy mo? Ferdinand, hindi siya magpasugot. Kung hindi siya magpasugot buot silingon, wala na siya sang love sa imo. Amoy na ko nga nagpangita pa sa sang iban nga babae. Gani, hambalas siya, pahugas siya. Nga kung hindi siya mag-upod sa imo, mahikog ka. Ano? Nagbuang ka na bala, Ferdinand? Kaga nga mahikog ako. Mami, wala ko magsiling nga matuuron mo ang paghikog, Ano gid bala ang gusto mo nga mata? Pahugon mo lang si Daddy. Nga daw nabudlayan ka na magginawa. Kag pamatsyag mo daw mapatay ka na. Ano? Oo, Mami. Amoy ng buhaton mo. Mag-inartista ka. Ito lang daw hindi ka makaginawa sa Mayo. Kag kung matuod nga palangga ka ni Daddy, mapasugot siya. Sigano nga mapatay ka. Kag paano kung madayunan ako nga mapatay, ha? Magpangawat ka lang sa paginawa eh. Mag-inartista ka lang. Ferdinand, hindi ako sina nga pamaagi. Nga paantuson ko ang kaugalingon ko. Tungod na sa mga babae ni Daddy mo. Kung makahibalo ako nga nangita naman siya sang iban nga babae, mangita na ako sang hired killer kag ipapatay ang babae ngay na. Aba, hindi. Hindi, Mami. Nakaibalo ako nga hindi mo inamahimo. Hindi ka makasarang magpapatay sa tao. Diputada ka iha ni Virgin Mary. Kag nagabuli kaya sa mga tao nga dapat buligan. Kag ano na lang isiling sa mga kilala mo. Sang kilala naton. Kung makaibalo sila nga ginbuhat mo ina, masiling sila na karon nga murderer ka. Oo, matuod, no? Kung sa bagay, hindi ako makahimo sina Ferdinand. Oh, Lord, patawara ako.
Sige. Sugot ako sa plano mo nga ina. Pahugon ko si daddy mo nga ma-suicide ako. Base pa lang kung magpati siya. Mapati siya, mami. Kag kung makator na kamo, makapayo ina sa imo. Kagamo man kay daddy. Malingaw kamo sa pagtanaw sa mga matahom nga talanawon dito sa ibang niya pungsod. Kag ang mga babae nga nagalagas-lagas kay daddy, malimtan na niya ina. Sige. Tilawan ko ina, Ferdinand. Pag sa pamatsyag ko, daw hindi gid magpasugot si daddy mo. Bisan mapatay pa ako. Mami, hindi ka maghambal sina. Pati ako. Kalimtan ni daddy ang mga babae ni Adri. Nakaibalo ako sina. Paano abi kung may matabo kay mami mo? Kung madayon na nabi siya mapatay. Hindi matabo na Tisoy. Bantayan ko siya. Pero matuod gid lang may babae si daddy mo. Wala Ginbutigan ko lang si mami. Para nga si daddy ang yabantayan kag hindi ako. Kag kung magpasugot si daddy sa gusto matabo ni mami, nga maglagaw sila sa ibang niya pungsod, di kundi makapagusto ako sa paglagaw, nga ikaw ang akong amo kag ako ang driver mo. Maayo matuod ang plano mo inabusing. Di kung matabo na, wala na sa Manilag sa aton Hindi ayan magsinabad si mo si Shalimar Boseng. Hindi na Tisoy. Akig siya sa akon Pero hatagan ko pagit siya sang isa ka kagayunan. Matawag ako sa iya. Nga manawag ka pa siya. Tanawon ko lang kung wala nagbago ang iya pagkilala sa akon. Hello, Shalimar? Ako ini si Ferdinand. Wala ko sang kilala nga balasubas. Agay! Aragoy! Abo, kasakit sang dulugan ko ba? Akig sa gihapon sa akon. Kagaron sigurado na ako, madula na siya sa akong kabuhi. Dad, may ihambal ako sa imo. Ano balay na, mami, ha? May pangabayla ako sa imo. Nakahibalo ka gid. Nga hindi ako makabalibad basta ikaw. Luyag ko nga bayaan mo ang kirida mo once and for all. Ba,
Mami, makapila na bala ko maghambal sa imo nga wala ako sang kirida. Nagabutig ka, Dad. Nakapiho na ako sina. Bulagi lang siya nga daan. Bay, sa ano ako makabulag? Kay wala man ako sang dapat bulagan. Gusto ko nga magtor kita nga duha sa bugos ka kalibutan. Ano? Kaya nga maturgid kita. Masako ako kaayo. Maayo kung tani kung magpasugot si Ferdinand nga magbulos sa akon. Kay mapasugot ako nga matur kita. Apang hindi pa siya kuno handa. Pabay ilang ana ang aton anak nga magpangabuhi nga wala sang responsibilidad. Ang parte sa aton nga duha among hambalanta. Kagusto ko nga matur kita nga duha. Kag kung hindi ka magpasugot, mahinulsol ka gid. Nga, ano balang buhaton mo kung hindi ako magpasugot? Mahikog ako. Bay, ano? Mahikog ka? Ay, let's see. Ano nga mahikog? Maano ka? Mapagutom? Mainom sang hilo? O kung maglumpat sa pilas? Hindi ako paglanguha, ha? Wala ako nagalahog. Kung magamos na, makuha ko sang security nga babantay sa imo sa tanan nga oras. Abi mo nagalahog ako? Wala ako nagalahog. Subunggid, mahikog ako sa atubang mo. Bay. Punggan ko ang ginhawa ko. Tob-tob mapatay ako. Bay, hindi. Nag-untat siya matuod sa pagyunawa. Hala. Wala na siya nagaginhawa. Hindi. Nagapalanggit na siya. Mami. Mami, maguntat ka na, ha? Uho, nagapalanggit ka na. Ay, hindi. Kalaway na sang iya guya. Nagapalanggit na ang iya mga bibig. Hoy, mami! Husto na ina! Husto na! Oh, sige na! Mapasugot na ako nga maturo kita! Hoy, bay, naginawa ka na liwat? Nga gusto mo nga tapuson ko ng kabuhi ko? Luyag mo nga hindi na ako makaginhawa sa bugos ko nga kabuhi? Luyag mo nga mapatay ako? Sugot, nagani ako. Maupol na ako sa imo sa pagtur. Sige, himuson ko dayon ang aton mga papeles. Kay malakat kita dayon. Oo, mami. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kon kaisa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast
sa radyo.